patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod. Philippine Standard Time, 21 minuto sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Udtopit sa 4 sa bulan sang Oktubre 2022. Martes karon nga daw, Martes edisyon sa ito na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upon sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga alauna imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong udto pagabdan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subuman sa aton nga mga Bombo correspondents ginasahin na sila tag sa mga areas of responsibility. Ina-welcome na nato ang aton nga matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton nga matag palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kaga pinagiman sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita ka mabatihan kita pagi sa Facebook Live, kaga YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Sukot sa rinta sa Madukan Country, pasakaan sa masulod nga tuig. Brato gid man ang rintanan nila, sobra lang 2,000 o 2022 na kita subong. Samtang augmentation sa mga kapulisan gikan sa Nukpo, ginapanubuan ang numero. Trapiko sa may Bangga Metal nagsinambunot kag inasang aga bangod sa ginpatigayon nga asphalt overlaying. So patigayon ang asphalt overlaying sa Chimpuya nga ras awar. Ina balang gasinakbuay. Usually kada gabi na ya ginaubra. Nga way sang mga madamong salakyan. Baw na, man yung kontraktor yang daw ginasabotahin nyo ng syudad daw. Di pa yung nagasinamburot ang sa lakyan. Subong dito man yung kagina sa aga yung sige kamuya ka pang overlay sa mga asfalto sa may Bangga Metal. ang linya sa salakyan mo yung sa pagkalaba-laba mo. Hindi makalusot kay anto yan nagapakanto pakari ang ilang pison nga nagatapan sa asfalto. Samtang sa ato o kung samtang sa kabahin, biker nga nagpainom sang tubig sa kaangay man nga biker gikan sa suba, wala pa mapatubang sang organizer. Tala kayo nato na karon hindi kita gusto nga palampaso ng ini nga kaso. Kay kabudlay ini, lahog-lahog man lang inyo ni kag tripping man lang pero masyado ni kadelikado. Subong pa nga may kaso kita nga kulira sa Bacolod. Nagtulo tinunto kamo ya kag naghimo kamo sa mga bagay nga wala nyo ginapaminsaran. Talaga kayo na to nagkaroon upod sa committee chairman sa nga Committee on Health sa nga sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod. Samtang sa balita nasyonal, ang aton nga kwarta nagnubo na gid ang balor ikumparar sa dolyar. Ang isa ka dollar mga kabyanan, ang kambyo naton 59 pesos na. Nagligad 58.9, subong 59 na gid. Ang mga kultura naton nga damo dollars kay mga OFW ti ilipay sila. Pero ang inyong kalipay panandalian lang na kay nga ang epekto sining pagsaka sang balor sang dolyar kag pagnubo sang balor sang piso kuan ini siya makapapugday ini sang aton ekonomiya.
ang ato na pungsod nga depende kita sa importasyon, makaluluoy gini sa pagkambyo sang dolyar. Imbis nga isa lang ka milyon ka dolyar, ang kambyo niya 50 milyones, may mo na 59 milyones, may 9 milyones kaya nga diferensya. Istoryanta na karon, no? Lakip naman ang pinapagi ka mga nagapanguna karon mga kabyanan nga mga balita gikan sa luwas nga pungsod. Samtang ang aton karon nga mangin kaupod sa pagtalakay sa pila ka mga isyu kag topiko, muni ang sabahin sa traffic situation sa siyudad sa Bacolod. Mangin kaupod naton karon si Police Major John G. Liba. Kay siya tugini isa man sa na high blood kag nagsige pinangakig tugina, suya gid siya sa kontraktor. Igos lagi pa balo nga may asphalt overlaying aga na. Aga sila man mismo nagabirada sila sang pagbubo sa asfalto. Kag interview man naton karon si mga kabyanan si Councilor Calao Puentevilla, no, sa sininya biker nga nagapainom sang tubig gikan sa Suba sa isa man ka biker. Amo na ato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Ato ni kapangalagad karon sa pang Martes edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Antes natong kuhaon ang report ni Bumbo Carla May Defensor, may kantanan ini mga kabinan sa augmentation sa aton nga mga kapulisan gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ang bala naton anay ining sabahin sang problema sa Manukan Country. Ang mga tenant sa Manukan Country daw sila pa karon ang isog kag sila pa yung nagalalain. Kaya kuno ginkubiran sa media, kaya kuno nakuyan sila kay ginpasirad ang ilang pwesto. Ang pamangkot karon sa mga tenants dira, sino nagimo sa sini nga kuyanan? Kung nakuyan kamo ginpasira kamo dira, nga sa sulod sang napulo ka tuig, 20 ka tuig, kag 30 ka tuig. Kay sobra 3 ka dekada hindi ya siling binulan na o kung tinuig lang inyo nga utang sa syudad. 3 ka dekada banwa. Mga tenants sila, way kamuya makuya sa kugalingon nyo nga 3 ka dekada wala kamo kabayad. Meron na pwesto nga ang nga balayran sobra 600,000 o sa syudad sa Bacolod. Tapos magsige pa wigit-wigit istorya siya, ti kamo nga media kabalik-balik kamo diri. Way man kamo sumay mabulig. Tinga anong ibulig sa media sa inyo? Problema nyo na ipalukdo nyo sa media? Mga taga Manukan, ay sobra na kamo. Sa nagligad ng administrasyon ni Mayor Bing Leonardia daw, ginapakamayon nyo pa si Mayor Bing kay way kamugin tandog. Ti ano na, nakabulig si Mayor Bing kay way kamugin tandog? Kundi nakatag pa sa inyo sa kulanan? Hingalitan ninyo ang sa nagligad ng administrasyon nga gin bibi-baby kamo dira, kagin pabayaan kamo ay kamo gin presyon nga sukton. Kay karon kay way kamo gin presyon nga sukton way man kamo magbalayad. Na-accumulate, nagtingob, nagpundo, nagdako, naglubo, naghabok ang inyong balayran. Naglabot na sa tuwa sa milyon balayran nyo daw. Tapos basulo nyo karon ang syudad sa Bacolod, ang bagong administrasyon. Basulo nyo karon ang media, kay ang media kuno lang sa may mabulig. Ano karon ang ibulig na mundra? Matipon, mga manawagan kami di sang mga pumuluyo nga mag-amot-amot para bayaran ninyong utang. Tabi kung kami manda makaon kag hindi magbayad, abi kag bayaran namon pagkatapos pa sang 30 ka tuig, okay lang sa inyo? Do sobra-sobra naman kamo iyaya nga. Kamo na gani nakasala sa syudad sa Bacolod, do kamo pa yang isog. Do kada mo pa sang wigit-wigit kamong istorya, kami mga reporter to nga nagakadto sa Manukan Country ka naga-report sa kung ano natabo. Tanong gusto nyo? Dayawon kamo? Kung gusto nyo dayawon, tisumong dayawon ko kamo. Mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod, ginapakamaayon naton ini mga tenant sa Manukan Country. Kagway ni naton sila ginapakahuyan, kag ginaintindi gini sila naton. So gani, kay ginaintindi sila naton, hindi ta na lang pagpabayaron. Kay man mga maayo nga tao ni sila, kay sugod sang nag-arkilada sila sang pwesto, sugod yang nagganar sila sang dagko, nga nakabakal sa sang ilang mga maayo nga propiedad, kay naganansya sila sang ginakaon nga mga manok dira sa mga customer.
Wala sila yung nagabayad sa syudad sa Bacolod. So mga maayo ni nga mga citizen, no? Amo ning tularan naton kay mga maayo ni sila. Ini sila naton pagpakamalauton. Administration ni Albi Benitez, Mayor Albi, oy pakamayuhon tani sila. Kay imagine mo na, ihambal pa nila nga mayo man to sa nagligad kay way sila yagin tandog ni Mayor Bing. Di mayo bla na, mayo na kay way sila gitandog, hindi taman sila pagtandugon subong. Pagkamayuhon tani sila, pananggaon tani sila kay man samtang nagadako ang ilaganan siya, wala sila yung nagabayad sa syudad sa Bacolod sa Arkila. Sa ilang nga pwesto. May mga nagasiling gani nga, kung ikaw gani ka pangarkila sang kwarto da, kung balay da, kag pila ka bulan hindi ka bayad, palayason kayo sa tagiya mo. Wala sa kung ano pa yung compromise. O hindi sila kitagaan pa sang chance nga mag-compromise, oh. Sa ilang nga balayran nga mga sobra sa tunga sa milyon, kada ang isa ka pwesto sobra tunga sa milyon, gintagaan pa ini sila chance mga kabyanan nga makabayad sa amat-amat. 25,000 ang nga kada bulan nga bayaran nila. Wala labot sa sobra 2,000 nga monthly nila nga balayran sa renta. Tubdob nga mabayaran nila amat-amat ang ilang nga kautangan. Deno pag hindi abi nga pagpaubos, pagtatap sa inyo sa syudad sa Bacolod ang kinalanon nyo. Kamu na yung nakasala sa syudad sa Bacolod, ang syudad sa Bacolod pamalod sa inyo? Amo nang gusto nyo nga matabo? Hindi man kamo makasiling nga way kamo kahibalo, way kamo ginapahibalo nga may balayran kamo, kay dugan nyo na naibalaan. Kada isa sa inyo na kahibalo yan nga may obligasyon kamo kada bulan nga pagabayaran sa syudad. Pero wala nyo ginbayaran. Kaya nahulat pa kamo yang maglupok, kag dismiss kamo magiho. Kaya why nyo ginatigadaan ini, kaya man nagasalig-salig kamo, kaya sa nagligad, why gin sa may nagatandog sa inyo da? Paagyan nyo lang sa inisog da, paagyan nyo lang sa dama-dama da, pagkadugay-dugay, pasugot ang syudad, titanawan ang natabo da. Daw pareho kamo mga tenants na sa Manukan Country, daw pareho kamo kung sa pinamilya bala nga sugilanon, daw pareho kamo sa kabataan, nga why ginakigan sa ginikanan. Daw pareho kamo sa kabataan nga ginakonsinti sa ginikanan. Ang mga kabataan nga ginakonsinti sa ginikanan, wala ginakigan, wala ginadisiplina, pagdako sina barumbado, ang guwa niya. Pagkadako nga sina mga kabataan nga ina, basulon pa ng ginikanan sa ulihi siya, way nyo gin ko gin-disiplina, way nyo gin ko gintuliran nyo lang ko, ginakonsinti nyo lang ko, ano na yung tabo sa akong subungo, wala ko sa may namangan. Pareho na ang sistema nyo, mga tenants, no? Ini nagakulugan nga pressure ka mo sumong sa syudad, wala kaluoy ang syudad sa inyo. Kung sumahon ganin naton, may kaluoy ang administrasyon subong. Ikumpara sa nagligad, kaya sa nagligad, daw pareho na sa ginikanan, nga ginkonsinti ka mo. Ginkonsinti. Imagine niya may balayran ka mo iya sa syudad kada bulan. Okay lang, bisan napulo na katuig way ka mo bayad-bayad. Okay lang, bisan 20 katuig na wala ka mo bayad-bayad. Okay lang, bisan 30 na katuig na wala ka mo bayad-bayad. Ginkonsinti ka mo sa nagligad nga administrasyon. That's why, kung ano man ang nadangtan nyo subong, nga nagkaramaal ka mo subong, kay ipasirang inyo nga pwesto, kay kinalan magbayad, gig ka mo sandako, kung nagkaramaal ka mo subong, ang basulon sino. Ang inyo kagalingon ang basulon, kag basulon nyo man ang nagligad nga administrasyon. Nga ginkonsinti ka mo. Ginkonsinti. Siling pa sa Hurubaton, sang gamay pa ko nabatian ko na ni elementary pa lang ko, sa ikaunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Disiplina ang kailangan. Tiyang pamangkot ka rin sa taga Manukan Country. May ara ka mo disiplina sa kugalingon nyo, wala. Kung masiling ka mo nga may disiplina ka mo sa inyo kugalingon, ti palakpakan tayo. Maayo na yung mga tenants kay disiplinado. Kaya ang disiplinado, gali subong suli na. Kaya isang una yang naibaluan ko nga disiplinado, kung may ara kaya sang balayran kada bulan, kung may ara ka obligasyon kada bulan, obligaw mo gid ako galingon mo, nga tumano man ang obligasyon mo. Kung may balayran kada bulan, bayaran mo gid ang obligasyon mo na, kay disiplinado ka nga tawo. Pero subong ya, suli na. Ini sila mga maayo nga tawo, mga disiplinado gani, mga sobra 30 ka tuig, wala bayad-bayad sila pwesto.
Di ba? Di kagkaroon nga ginasukot na, kag may mga media nga nagakadto, nagaputak-putak pang ibanda. Kaya nga ako nung nagabalik-balik ang media, why man sa may mabulig. Anong gusto nyo nga bulig sa media? Manawagan kami di, kag matipon sang kwarta para ibayad sa inyong kakulangan da, sa inyong utang sa Bacolod. Amo na gusto nyo nga bulig? Ha? At manawagan tadi, buligan tatong kwan. Buligan tatong taga-manukan nga saka pila na katuig, pila ka dekada nga nagganatsar sila nga ganansya. Kag nag-enjoy gid sila sa pamalaklon sang ginaganansya nila dira, subong kay ginsukot na sila, kay wala gali sila bayad-bayad. Ti maluoy kita sila, maamot-amot kita diri, bayaran ta ni sila, o bayaran ta ila utang amo na. Daw tinunto naman ito, hindi naman ni amo. Kung ang inyong nga utang, sa pribado nyo na nga tao ginutang halimbawa, ang inang Manukan Country, pribado inabi nga atensyon sa aton nga mga tenants nila sa Manukan Country. Kung ang Manukan Country, pribado nga pwesto, pribado nga lugar, nga nagabayad kamo sa isa ka pribado nga tawo, sa inyo nga rinta, kagway kamo nagbayad sa sulod sa 30 ka tuig, gani ay nang pribado nga tawo, nagpasira sa inyo nga pwesto, hindi ko yan magsapak sinada, hindi kami magsapak sa inyo na, inyo na yung problema, sulbaron nyo na. O galing, kaya ang kinalain lang sinadiri, ang Manukan Country Banwa, ginapanagihan sa syudad sa Bacolod. Why niya ginapanagihan ni Mayor Bing Lunardia? Ginapanagihan niya sa syudad sa Bacolod. Therefore, kung wala ka mo nakabayad, kag ginapasira ka mo dira, kag ginaobligan ka mo nga magbayad, kag may media nga magkadto dira, obligasyon ginamon niya nga kubiran nila siya. Kay ini, ang nga problema, hindi lang yan na nagatiyog-tiyog sa tenant, kag sa pribado nga tao nga nagaparkila sa pwesto. Kundi, nagtiyog ang ini nga problema sa tenant kag sa syudad sa Bacolod. Nga sa diin, kita, tanan nga pumuluyo, kabahin sa syudad sa Bacolod. Therefore, kang ina nga pwesto, iya ka syudad sa Bacolod, makonsider naton nga mga katauhan, mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kita nagapanag-iya sini. Gani, kay kita nagapanag-iya sini, kung may problema dira kag manukot ang syudad sa Bacolod, sa mga tenants, sa nag-arkila dira, may kinamatarong gikita yung magyaw-yaw sa mga wala nagbayad, kaya aton iniya propiedad, Banwa. Aton iniya propiedad. Hindi niya propiedad sa pribado nga tao. Amo na gani ginapensin, di ko sa inyo dira, naturalmente, may mga media, hindi lang bumbo, tanan nga mga media nga rin sa Bacolod, makadtugila na bakuber ka mag-report. Kaya ang i-report sang media, dira sa inyo, i-report niya sa mga tao, kaya ang tao may kinamatarong nga hibaluon kung anong nagakalatabo dira. Kaya ang mga tao sa syudad sa Bacolod, may kinamatarong nga presyuron ka mo magbayad, kaya ang ina nga propiedad sa mga pumuluyo. Propiedad sa mga tao sa syudad sa Bacolod. Di klaro na kita da? Klaro na? Di pero kung nga lalain pagid kamo ya, kay nahuyan kamo, nga ang inyo nga kahuyanan, kamo man ang may kahimuan, tidayawon ko kamo subong, mga listeners sa Bumbo, kag ang mga nagatutok sa Facebook Live, dayawon tadi sila? Anong sa inyo be? Sa inyo be, sa mga Facebook viewers subong, dayawon tayo ning mga tenants ang Manukan Country, nga sa ila pagbaligyasan mahamot nga manok, nga nagatulo-tulo ang mantika, nga kung magkaong ka lana-lanang imo nga bibig, naga-enjoy ka sa kanamit, pero sa pagbayad ikaw nagakuriit. Okay, masyado man kamahal. Sila nagaganar. Ti karon kay wise na nagbayad sa renta, dayawon ta sila. Congratulations kay ginadayaw kamo. Kay sa sulod sa 30 ka tuig natigayon nyo na natingwaan nyo yang makapalagyo sa inyong balayran. Sa sulod sa nga 3 ka dekada, tida sa ano ba lang, sino lang yang tao may abilidad nga kangay sina. Nga hindi kaya magdayaw, ti madayaw kita sa ilang abilidad. Imagine nyo na Banwa, 3 ka dekada wala sa naglibad ba sa syudad sa Bacolod? Hindi ba? Kundi nalayaw sila may abilidad.
May abilidad. Hindi man sila gusto yang kuan mo, hindi sila gusto yang mahuyan ko no. Hindi ka mo gusto mahuyan kaya himo ko mo sa mga bagay nga makatuga sa iyo ko anan sa ulihi. May ari gid yang mga Facebook viewer yang hindi yan mapasugo dyan, hindi dakutan nila ka pumuluyo. Dapat sukton gid sila. Kaya kita bayad man sa sang insakto na. Kita nagabayad sa insakto, mga pumuluyo, mga customer nagabayad sa insakto da. Why makita gani nag-aayo ang magsilinga ang inasal tagpila na subong ang sukot nila sa inasal dang paa kag mga pitso pak na kag pitso pakpak batikulon mga tinaida pila sukot nila. Di why matagani nagasilinga niya pwede makabawi discount. Why ganito nagapahayo discount. Nagabayad kita sa insakto pagkatapos atong kaon bayad kita kaya mo ng regulasyon. Pagkatapos kaon bayad. Sila pagkatapos nila operate sa isang gabi, pagkatapos nila operate sa isang kabulan, wala siya kabayad. Hindi na justisya sa nalabi. So sa mga tenants sila sa Manukan Country, di pasensya na kita. Kahit mo ni ang inyo nadangtan, tungkol sa inyo kapabayaan, why na kamo isa dapat basulon? Hindi na kamo yung magwigit sa istorya, dang magsilinga, di naman mga media ho, why man sa may mabulig? Anong mabulig nyo nga sakit kamo di kadto-kadto? Ay, nga obligasyon namon magbulig sa inyo na. Ang obligasyon namon i-report sa katawhan sa mga pumuluyo. Kaya mo na silang boss namon, ang mga katawhan, ang mga taxpayer, kamo yang amon nga boss. Sa mga taxpayer kami yang ma-report. I-report namon sa mga katawhan sa Bacolod nga mga tinan sa Manukan Country wala kabayad. Hindi lang isa katuig, dinikadang wala siya kabayad sa syudad sa Bacolod. Amo na nga ang basulon ko dire, hindi lamang ang mga tenants nga wala nagbayad, kundi mismo ang nagligad ng administrasyon nga wala ni sila ginpilit, wala ni sila ma-pressure nga magbayad. Do you think kung hindi maskara season subong, hindi maskara festival, ang bulan sa Oktubre, masala ni sila kaludluhod sa government center kaya mag-compromise? Magimo sa isa ka compromise agreement? No, hindi. That's why nga insakto ni ginimo subong sa syudad sa Bacolod. Gin timing gin subong tanawa. Kay sira sila gihapon. Kundi sala sila, ti ara magalina. Naka-compromise man, come up man sa isa ka win-win solusyon. Nakapirmahan na man upon sa abogado nga sila magabayad sang a certain amount, mga something pila to? 25,000. 25,000 sa ilang arrears. Kag wala labot sang 25,000 kada bulan sila nga arrears, mabayad man sila kada bulan sa ila gid nga regular nga renta dira sa Manukan. Ti ara magalina. Pwede man lang gali. Subo nagapakita banwa nga ngaton gobyerno kung may ara lang sang unto, may ara sang unto sa pagpatuman sa kasuguan, why man sa problema? Sino gidyabi mga tao kag bisan ano pa na nga klase sang grupo na kun ang kasuguan ang maging kwentro sa ila? Wala man gyapon sa may mahimo bisan ano ka pagkapudiroso kung ang imo inkwentro kasuguan. Ang problema lang nga nagakapalso kung gisa nga hindi matuman ang kasuguan, nga way gina respeto sang iban nga mga tawo, kaya man og patuman wala unto. Anon mo mayang pulo ka tigre, nga wala man sang bangkil. Ikumparar sa 5 ka kure nga perti katalom sa mga bangkil kag kuko. Di ba? Bisan ano pa kadamo nga aton kasuguan banwa kung ang aton yang tao nga magpatuman sa kasuguan way man sang unto ni nagatupling-tupling man nga duway man sang panindugan kag way man ya sang wala man yan sa itlog sa pagpatuman sa kasuguan hindi kanya matuman yote ano ni dayawon ka mo sige dayawon ta mga kabyanan dayawon nato na mga tenants sa Manukan Country. Hindi ni sila dapat nga siradaan bisan pa nga 3 ka dekada nga wala kabayad sa utang. Kaya mo nang gusto nila dayawon. Sige, okay na kamo da. Nugay lang kamo wigit-wigit istorya. Kaya ginatrabaho lang sang media ang trabaho. Nga magsagad pa kamo ka istorya nga waara naman mga media balik-balik sila diri wala man sa may mabulig. Hindi na namon yung obligasyon nga bayaran utang nyo, nga ibuligan ka mo da.
45 minutos sa kiligan sa tagna ng alas 11. This time mga kabiyanan ko ang report ni Bumbo Carla Megia Defensor. May kantanan sa augmentation sa mga kapulisan. Gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ginpanubuan ang numero, ang kadamuon. Ginbuhin-buhinan, pero okay lang no? Ambot ko na sining reaction kung okay lang ni sa kay Colonel Martir ang pagabuhin sa augmentation para sa Mascara Celebration. Sa piyakili niya, Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bombodan, sumayara na lamang sa 181 ka mga NOCO personnel ang iga-augment sa syudad sa Bacolod, Bombodan. So, gimpahayag ni Police Lieutenant Joe Deces Catalogo, mayara sa bago nga augmentation ang Bacolod City, ako lang LGU, through BCPO nga ang NOCO, amo ang irresponsable nga mag-maintain sa public safety and order sa panaad sa Negros Park kay tungod nga isa ini ka venue sang mga aktibidades sa October 10, sumugod October 10 to October 16 Bombodan. So mayara sa coordination meeting ang NOCO upon request sang regional office nga iga-deploy 150 ka mga PNCO ang kinanglanon kag 31 ka mga PCO ang mga mag-supervise sa implementasyon akon implementation sang security plan nga ginhimo sang NOPO Bombodan. So ang security plan dire sa area sa Panaad Park Bombodan, amo ang patigayonon kaangay sa Panaad sa Negros Celebration Bombodan. So sundon na lang ini nila kung anong ila sining security plan during Panaad sa Negros Celebration. So ang ining 150 nga ni Bombodan, kung tani ka mga personnel local personnel, kung tani hasta lang ini sila sa October 16. Ug galing kitigin ayo liwat nga amo ni ang bag-o nga augmentation nga until October 23 ini sila kag kung sino ang ginbutang sa Panaad Park amo man ang ibutang diri sa may syudad sang Bacolod kon diri na mismo during sa highlights na Bombodan amo ini sila ang mag-augment tungod nga gimbuhinan ini Bombodan kay ti dapat may mabilin man sa mga stasyon sa Negros Occidental Police Provincial Office. Dapat may mga kapulisan man kagin na bilin Bombodan. So wala pa lang yung October 1 Bombodan nag-implementar na ang NOPO sa border control. So sa area ng Talisay, more siya sa may Bago City kay tungod sa may lapit dira sa may barangay Sukag. So dira ini sila nagutang sa ila sining border control Bombodan. Okay. So Bombodan, pamatian nato ng pakayagi kan kay Police Lieutenant Joneses Catalogo. Bali, initially, ma'am, ang information na receive natin, di Bacolod LGU through Bacolod City Police Office. So, ginatawag niya coordination meeting regarding sa pag-celebrate sa Mascara 2022. Okay. Bali, on the request, ma'am, is that the Negros Occidental Police Provincial Office will responsible for public safety and order sa Panaad sa Negros Park. Because one of the venue sa October 10 to 16 na mga activities dito. So, sa major event security framework ang aton nga gamiton, bali ang standard naton nga observation kag implementation sa security plan daw nagkakaangay sa iya sang Panaad sa Negros Celebration naton, ma'am. So ang this another meeting was also presided by our DRDO as the presiding officer at the same time the overall supervisor sa pagkandak sang security plan and order sang Mascara 2022. It was approved through that coordinating meeting na ang Negros Occidental Police Provincial Office upon the request ng regional office that there will be 150 PNCOs na kinalanon and 31 PCOs to supervise the implementation sang security plan nga ginhimo sa Negros Occidental Police Provincial Office, ma'am. Yes, sir. So, amo lang ni tanan ang mag-augment, sir? Or andira lang mismo ibutang sa may Panaad? Understandably nga may bago naman sila mga gin-request ang BCPO na may augmentation naman sila nga gin-request naman all over celebration sa Mascara until October 23. Until the Mascara Festival will be concluded sa muna nga tawag sina nga aton nga preparation security plan. So assistably
tungod na depleted man ang atong nga tao diri sa Negros Occidental Police Provincial Office, ang aton yung 150 PCOs, probably amo man ang ating i-augment sa upon another request by BCPO na i-augment sa pag-conduct or paghiwat sa Mascara 2022. So amo naman mga ato nga ginalantaw pa kung specifically ang atong contingent sa Mascara sa October 10 to 16, it will be the same person nga i-augment naton sa request sa BCPO, ma'am. Okay. Coach, sir, kung sino ito nga to sa may panaad, amo man ang among i-augment yun dire sa Mascara. Mag-highlight ko. So, amo na nga ito yung ginalantaw, ma'am, but so upon the approval sa regional office, because, ma'am, ang mga order nato may coming from regional office, we will wait for the finality of the order. But eventually, amo nang i-prepare natin, ma'am. The PRO6 asked for 150 PCOs for the augmentation for Mascara 2022. Upo dira ang 31 natin sa mga police, mga commission officers natin. Those supervised as considered as team leader and supervisor in the implementation of public safety and order sa Panaan sa Negros and Mascara 2022, ma'am. Okay, so bali 181 lang ni tanan, sir? Oo, ma'am, muna yung ginano. Kaya because we also having a depleted when ang ato nga trawo. Kaya supposed to be nag-originate siya ni Mayara nga una nga request nga 100 nga mga contingent naton nga i-augment sa Panaan sa Negros sa Mascara. Fortunately, may mga problema kag man-depleted ang ato nga tao because of the continuous operation naton. Di bang gusto nga magkakose na tawag ka vacuum of services nato nga ginihimo as usual nga ginihimo sa atong kapulisan. So, due to the natawag na series of meeting and interpretation and identification of needed men naton, so it cuts down, it boils down into 181 including mga officers natin, ma'am, sa NOPO. Yes, sir. So, from Muton 300 plus, sir, nagpanaog sa 181. Yes, po mo. Kanalagtaw natin, mga ito, kung amo na katamuon na nga ito, yung mga police officers ngayon mo, kayang i-provide natin, but eventually it will cause delay, vacuum, and eventually depende na nga itong tao sa ground kung i-maximize natin na muna. So that is why, about the series of meeting and in the regional office requested only for that number sa mga personnel nga augment sa Bacolod City is 180. Sa may panaad nga area, yes, sir. Hindi kita tantong mga aktibidades, sir, sa maabot nga panaad festival. Exactly. Our first request is supposed to be dira lang sa October 10 to 16. Nga aton nga responsibility is that nga ang Negros Occidental Police Provincial Office na responsible for maintaining the peace and order sa Mascara. Yes. What it was Panaan sa Negros Park because one of the videos sa Mascara 2022. Yes. But so happened na may another request sila nga ang DCPO nag-request naman another contingent for the whole duration of the Mascara 2022. So understandably, amo na matapusa doon the personnel will be augmented on the tawag i-augment natin sa may sa Panaan sa Negros. Most likely, amo man nga ito i-augment natin sa Mascara duration of the activities na matapos. Hindi man nga the whole duration sa Mascara Festival sa matapos. So, sir, expect na, sir, sa aton sini nga mga kapulisan nga nabutang sa Panaan, ibutang diri sila mismo sa city, diri sa may plaza, sir? Logically, amo na nga ito kay wala naman kita source sa mga tao pa. Hopefully nga may ara augmentation from other provinces, no? And there's ang mga previous undertakings natin sa mga celebrations, sa mga major events natin din sa Negros Occidental on its festivity natin nga ginahiwat. May ara kita augmentation sa iba nga provinces kag iba nga mga forces like mobile forces. So probably it will change later on. Subject for change pa man it is subject also upon the invitation and approval of the regional office based on their apprehension kung paano pag-ipapamaintain natin ang katawahayan sa 2022, ma'am. Yes, sir. So, nakafocus si Jagalitan, sir, sa may Mascara Festival 2022, sir.
Yes, mama. Muna nga aton nga because understandably amo ni ang isa ka mga dako naton nga tawag sina major events naton after the pandemic. So ina-understand naton nga damo pa ni mga changes kumatabo because we are conforming and also this is subject to change man because of the situation. Maybe one to arise during the celebration, so probably subject to change this naman. So mula ni ang aton initial preparation, there is a Negros Occidental Police Commercial Office that we are preparing this kind of numbers that we're going to augment sa Mascara 2022. Yes, sir. So, inayang nga request, sir, di ka gina sa PRO6 na dapat mo mayara agad sa tao nga igabutang, pero mayara ka mo sang tao nga igadilin madyapon sa inyo sining sir, stations. Exactly, ma'am. Amo naman mga aton, ma'am. That's correct, ma'am. Kamo na nga aton nga gina-prepare. So we will wait for the final order and also depende sa pag-interpreta sa higher office, and that will be implemented also at first down at kag-implement natin according sa ilang the recommendation. Sige, sir. Pero subong, sir, nagasugod na to dito na nakadeploy na to ang 181 sa Panaan or wala pa? Wala pa, ma'am. Bali ang nagsugod pala, ma'am, mga ato nga border control. Okay. Nag-start pa yan sa September 30, nag-conduct na tayo sa border control natin. So our border controls dira sa Talisay, nag-implement na tayo previously ahead of time. And also the border control din ngayon sa Bago na nag-break going to Sumag. Meron na tayo border control. And somewhere din sa parts of Morsha, was augmented also by the PCP on the Morsha PNP, na nagsugod na tayo, ma'am, sa September 30 pa. So nag-advance kita yan. May araw na tayo contingent with the Mascara Festival, specifically for the border controls. Oo. Usually, mag-ahead kita sa mga implementation, not only for the specific time nga muna. So usually, ahead kita 2 days before, nag-augment na kita because understandably, haton nga mga personal nga kwaon layo pa sa ibang mga station. So eventually, gasugod na tatuwid of time o 1 day before the actual event, may araw na tayo ginalata ng security contingent natin. Kaya hindi man usually amo niya ang aton nga standard operating procedure natin sa PNP that we are ahead of time in our preparation. Yes, sir. So, posible sining a week maka-deploy na kamo dito, sir? Yes, ma'am. Probably may araw kita nga simultaneous na or nga may araw na nga deployment ceremony for the Mascara 2022, specifically for the Panaan sa Negros Park activity. Bumbo Carla. Mambadan. Yes, Mambadan. So, Ang importante may ara i-augment Yes, ang magiging Mambadan, no? Kahit mayara man ini sila nga pag-abuton, nga palabuton, hindi ka sa Bureau 6 ito, wala pa dire sa subong Mambadan. So, maninga, ano man natin sa BCPO Mambadan, ikaw apan ini natin. Okay, Yes, by the way, Bumbo Carla, kagina do ikaw man to nagkanto dito sa may Manukan country daw, nagbalik naman normal ang ilang operations bong? Yes, sa Mambadan, no? So, 15 ang gimpasirado kagapon. So, sa subong 15 nag-operate naman subong. Nag-operate na sila matapos nga nag-angkon sa compromise agreement kagapon. Yes. Do kadasig mo lang gani dayon sa compromise agreement, damo mo lang nang ginahulat sa syudad. Hindi man nila mabasol ang syudad sa Bacolod kag ati dra nagapakita nga ginapamatian ang ilang kun ano man nga mga compromise nga ilang ay muon. Dra nagapakita nga sincero yang syudad nga magbulig sa ila nga hindi sila madak-an sang ilang pagbayad sa dako nga utangan kay ginbaton ang compromise agreement mo. Kabay pa sa sining compromise agreement di Bumbo Carla matuman gid nila kay masiling katuod nga sobra-sobra man niya ka pamigos ang syudad sa Bacolod pero sa pagkamatuod niya bulig ni sila kay imaginable kung sa nagligad ng administration amo na ni sila kung itali subong ay nasla problema. Amo gid sakto ginaabaw mo no? Kasi kung buligan man ini sila sa syudad para every month makabayad ini sila. Diskarte bombadan. Sige. Salamat gid Bumbo Carla. Bombadan na may nag-report ikila sa patrol ni si Bumbo Carla may defensor para sa pamansang radyo ng Pilipinas consistent ng mga naman sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla may defensor. Mangin ko po na naton ang Bumbo News Center. Standby.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or Tanghali Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Oktubre 4, 2022 sa Christmas Countdown. 82 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Good news para sa mga healthcare workers dahil tiniyak na ang budget department na mababayaran na rin ang kanilang special risk allowance. Samantala naman, iba't ibang grupo ng mga healthcare workers nagprotesta sa harap ng tanggapan ng Department of Health para muling kalampagin ang kanilang naantalang mga benepisyo. Ang mga government teachers naman nakatakdang tumanggap ng 1,000 pesos bilang bahagi ng World Teachers Day Incentive Benefit. Samantala, ang Pangulong Marcos pinangunahan kanina ang panunumpa ng ilang miyembro ng gabinete na binigyan muli ng reappointment matapos mabigong makalusot sa makapangyarihan Commission on Appointments. Norwegian pedophile naman at Sino Pyramid scammer nadakip ng Bureau of Immigration. Sa international news naman, bansang Japan maring kinundi na ang panibago na namang pagpapakaula kanina ng ballistic missiles ng North Korea. At sa ating sports balita, US Women's Soccer nilabas ang findings sa aligasyon na abuse and sexual misconduct ng kanilang coaches. At sa ating namang entertainment news, kinatawan ng Pilipinas sa Mrs. Tourism Universe sa Thailand na tubong Pangasinan ay kinoronahan bilang Mrs. Tourism Ambassadress. Ang Hollywood star naman na si Paris Hilton, itinaas pa ang reward money para sa kanyang nawawalang alagang aso. Nagpatulong pa sa manghuhula. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, good news para sa ating mga healthcare workers dahil sa aprobado na po ng Department of Budget and Management yung pagpapalabas ng Special Allotment Release Order o SARO na nagkakalagayan ng 1.04 billion pesos para naman sa Department of Health sa kanilang Special Risk Allowance and eligible public at maging yung mga private health workers na kabahagi naman o direkta sa pag-aalaga sa mga pasyente ng COVID-19. Sinabi naman ng DBM na ang 1.04 billion pesos ay para naman sa 55,211 na mga healthcare workers sa bansa na hindi pa nababayaran ang kanilang special risk allowance. Makakakuha ang mga ito ng tig 5,000 pesos kada buwan na kanilang pagsiservisyo sa panahon ng State of National Emergency. Ayon dito kay Budget Secretary Amina Pangandaman, may tuturing na kwalipikadong health workers at medical, allied medical at iba pang mga personnel na nakatalaga naman sa mga ospital at healthcare facilities at direkta nag-aalaga sa mga pasyenteng tinamaan ng COVID-19, maging yung persons under investigation at persons under monitoring. Ang pagpapalabas ng pondo ng Department of Budget para naman sa COVID-19 ay alinsunod na rin sa Republic Act No. 11494 o naging kilala noon bilang Bayanihan to Recover as One Act. Sa ngayon, sinabi pa ng departamento na umaabot na sa 11.8 billion pesos ang kabuang halagang naipalabas na para naman sa allotment ng Special Risk Allowance. Samantala dyan sa Malacanang, ang Pangulong Marcos muling pinanumpa ang ilang miyembro ng kanyang gabinete at mga opisyal matapos ma-bypass nga doon sa Senado ng Kamara ng tinaguriang makapangyarihang Commission Appointments. May mga detalye pa niyan si Bombo Dennis Samito. Mismong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang siyang nanguna sa panunumpa ng kanyang mga miyembro ng gabinete na hindi naaprubahan ng makapangyarihang Commission on Appointments. Bagamat hindi naman tuluyang ibinasura yung kanilang ad interim appointment ay hindi na inabot ng panahon para sila ay maisalang hanggang sa maaprubahan ang kanilang ad interim appointment. At ginawa ito nitong umaga lamang sa Palasyo Malacanang at
kabilang nga dyan sa mga reappointed officials ay sina Secretary Manuel Bunoan ng Department of Public Works and Highways, Renato Solidum Jr. ng Department of Science and Technology, Erwin Tulpo ng Department of Social Welfare and Development, Alfredo Pascual ng Department of Trade and Industry at Jaime Bautista ng Department of Transportation. Una na ngang nangako ang Pangulo na pagkakasyahin sa loob ng 6 na taon yung mga kinakailangan sa kanyang panunungkulan sa tulong ng kanyang mga napili na mga mapagkakatiwalaan para sa kanyang gabinete. Kaya naniniwala umano siya na magagawa ang mga hakbang na kinakailangan sa tulong ng naturang mga personalidad at paulit-ulit niyang pipiliin ang mga ito dahil naniniwala siya sa kapasidad, kakayahan ng bawat isa sa kanila. Narito ang minsang naging bahagi ng pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. We will continue to build. I will complete on schedule the projects that have been started. I'm not interested in taking credit. I want to build on success that's already happening. We will be presenting the public with a comprehensive infrastructure plan. Bahagi yan ng mensahe ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. At kaugnay nga nito, ang Pangulo ay may tagubilin doon sa kanyang mga reappointed officials na gampanan lamang yung kanilang mga trabaho at aagapay at tutulong naman siya para dun sa mga pangangailangan ng iba't ibang departamento ng pamahalaan. At present na rin sa mga nanumpa yung bagong Executive Secretary na si Lucas Bersamin, dati itong punong maestrado ng kataas-taasang hukuman. Kaya't marami yung present dito, kaya lang may mga personalidad tayong hinahanap, Bombo Elmar, pero hindi natin nakita dahil nga sa ilang konsiderasyon na hindi pa binabanggit o isinasa publiko ngayon ng Palasyo Malacanang. Bombo Elmar? Bombo Dennis, balikan ko lamang yung nababanggit mo si Press Secretary Trixie Angeles. Anong paliwanag dyan? Wala ba siyang mismong statement din kung bakit hindi siya nabigyan ng reappointment ng Pangulong Bongbong Marcos sa Bombo Dennis? Well, si Secretary Trixie Angeles ay kahit sa amin dito sa Malacanang Press Corps hindi nagpakita, hindi sumasagot doon sa mga katanungan, may kinalaman sa iba't ibang issue, pati na yung tungkol sa appointment. Pero hinihintay pa rin natin, nibigyan natin ng pagkakataon sa kabuuan ng maghapon, baka sakali may ilabas na official statement hinggil doon sa kanyang appointment at kung anong plano niya. Kasi may mga lumabas dati tungkol sa pagbibitiw down nitong si Secretary Angeles, bagay na kanya namang itinatanggi dahil nga wala naman siyang ganong hakbang nung araw na tinanong namin siya tungkol sa naturang issue. Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan ng Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, nais daw ng Department of Health na makipag-ugnayan pa rin sa Department of Migrant Workers at Department of Labor and Employment o DOLE kaugnay sa deployment cap o limit lamang sa pagpapaintulot na makapagtrabaho sa ibang bansa ang mga healthcare workers. Sa ginanap naman na pagdinig sa Senado, iniyag ng Department of Health Officer in Charge, Maria Rosario Vergere, na hindi na konsulta ang Department of Health sa pagpapatupad ng 7,000 deployment cap para sa mga healthcare workers kung saan ang Department of Labor and Employment ang nagtakda naman na naturang limitasyon. Inamin pa ni Undersecretary Vergere na hamon talaga sa kanilang kagawaran ang pangimang bansa ng mga healthcare workers, kaya naman nais nilang makipagtulungan sa ibang mga ahensya ng gobyerno para magkaroon pa ng rasyonal na direksyon sa deployment ng mga healthcare personnel ng Pilipinas. Makipagpulong din naman ang opisyal sa mga kinaukulang ahensya para talakayin pang nasabing suliranin. Nais nilang talakayin din yung mga insentibong maaring ibigay sa mga local health workers upang may kayat pa silang manatili na lamang dito sa ating bansa. Iba't ibang grupo ng mga healthcare workers nagprotesta sa harap ng tanggapan ng Department of Health para muling kalampagin ang kanilang naantalang mga benepisyo na may kaugnayan sa COVID-19. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Jane, Bombo Elmar, sanib puwersa nga nagtipon-tipon itong mga kababayan natin, mga healthcare workers, iba't ibang grupo ng mga healthcare workers dito sa tanggapan ng Department of Health dito sa kahabaan ng Rizal Avenue sa Manila.
Kung makikita dito sa kalikuran, dito kanina nakapwesto yung mga nagprotestang mga grupo ng mga healthcare workers para manawagan nga dito sa DOH at sa pamahalaan na ibigay na yung kanilang mga naantalang benepisyo na may kaugnayan sa COVID-19 pandemic, katulad na lang ng one COVID-19 allowance, yung health emergency allowance at yung special risk allowance at marami pang iba. Bukod dito, Bomba Elmar, Bomba Jane, kabilang din sa mga naging panawagan ng mga medical workers ay yung itaas yung kanilang mga sahod at kayo din yung dagdag na puwersa sa mga nurses at mga health workers dito sa ating bansa. Dahil alam naman natin na nagkakaroon nga ng kakulangan ng mga nurses dito sa Pilipinas. Ayon kay National President ng grupong Alliance of Health Workers si Robert Mendoza, sa ngayon daw kasi nasa 40% pa lang ng kabuang bilang ng healthcare workers sa bansa ang nakakatanggap na kanilang mga benepisyo mula sa pamahalaan. Habang yung ilan naman ay isang beses pa lang nakakatanggap ng mga benefits. Pero may mga iba-iba rin, Bomba Elmar, Bomba Jane, na wala talaga natatanggap na benefits simula nang maipatupad itong mga sinasabing benepisyo para sa mga healthcare workers. Kanina, Bomba Elmar, Bomba Jane, bukod dito sa mga nagprotestang mga healthcare workers sa labas ng mismong tanggapan ng DOH, may ilan din na nakapasok ng mga nagpoprotesta doon sa loob mismo ng compound ng DOH. So, ang sinasabi dyan, yan daw ay surprise attack. So, ang layunin nila sa pagpasok doon sa compound ng nasabing kagawaran ay ang makapag-usap nga dito sa mga opisyal ng Department of Health para mapag-usapan itong mga suliranin kanilang gustong ihain doon sa kagawaran para naman mapag-usapan yung magiging solusyon yan. Kaugnay niyan, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag nitong si National President ng Grupong Alliance of Health Workers na si Robert Mendoza. Alam po natin mga utang po yun. Maraming utang pang Department of Health doon sa usapin ng special risk allowance dahil sa accommodation and transportation. Kaya dapat, kung sinasabi niya na dapat magbigay na ng pondo, yung 42 billion for OCA dapat i-release na yon para makumpleto na yung OCA. And then, yung ating retroactive for HEA from July 21 up to December 21 na almost 35,000 billion. Dapat yun ang ibigay na. Kasi alam natin, wala pa pong nire-release sa budget ang DBM. Nakakalungkot pumunta kami sa loob para sana kausapin kami ni Joseph Ferrere. Subalit wala mang kahit isang official ang lumabas. So alam natin na talagang nakita natin kung ano talaga ngayon ang mukha ng Department of Health. Takot makiusap sa mga health workers, takot magbigay ng mga benepisyo. Karamihan po halos 40% pa lang ang nakakatanggap talaga ng mga benepisyo. Kasama yung regions, kasama yung mga local government units. Kaya nakakalungkot na sinasabi nila na i-release naman. Imagine kahit nga GOCC, Philippine Heart Center, January pa lang ang nabibigay sa kanila ng one COVID allowance. Kaya nagsisinungaling si Joseph Ferrere at marami pang mga health workers talaga na dapat talaga bigyan ng benepisyong ito. Yung bahagi ng pahayag nitong National President ng grupo ni AHW, si Robert Mendoza. So yan na rin ito yun ang kanya naging pahayag. Yan yun naging tugon niya. Sige. Babalikan na lang kita mamaya kung medyo okay na yung mas maganda yung signal. Bomba, may tatanong pa sana ako dyan. Bomba Marlin, ano yung reaction nila dahil sa naglabas na nga na mahigit 1 bilyong piso ang Department of Health kasama na ang Department of Budget and Management. Sa iba pang balita sa oras na ito, hawak na ngayon ng Bureau of Immigration ang naarestong Norwegian pedophile na akusado ng pangmumulistiya sa mga minoridad sa kanilang mga bansa. Naaresto rin ang isang Chinese national na sangkot sa pyramid investment scam. Ayon pa kay Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansenko, ang 50-year-old na si Karstine Vernvik alias Croca Karstine Gunnar na naaresto sa kanilang bahay sa may Samera Subdivision, Angeles City, Pampanga na mga operatiba ng Fugitive Search Unit. Samantala, ang Chinese fugitive naman ay kinilala lamang si Fu Shihao, 44 anyos, na naaresto naman sa Malate, Manila.
Isang arrest warrant ang inisyu ng Public Security Bureau ng Shanghai, China laban sa suspect dahil umano sa pagpapatakbo nito ng pyramid scam. Nabiktima raw ng mga ito ang marami nilang mga kababayan. Sinabi naman ni Tansenko na ipa-deport na ang mga suspect na sina Kernvik at Fu dahil sa pagiging undesirable at undocumented aliens na mga ito dahil ni-revoke na ang kanilang mga pasaporte ng kanilang mga gobyerno. Samantala naman sa ibang balita, nababahala ang ilang mga senador sa pagsasagawa ng seniority na pag-deploy ng mga doktor sa ilang lugar sa kabila ng malaking bilang ng mga hindi pa napupuntahan sa mga government hospital at healthcare facilities. Ito ang kanilang naging reaksyon ng ibunyag nitong si Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, ang officer in charge ng Department of Health, yung tungkol pa rin sa seniority practice sa pagdinig ng Senate Committee sa panukalang budget. Nababahala raw ang ilang mga mambabatas kaugnay sa 21,000 na hindi pa napupunan ng mga posisyon sa Department of Health at sa mga pampublikong pasilidad sa kalusugan. Sumang-ayon din naman ang opisyal ng Department of Health at inamin na talagang maraming hamon ang inaharap ng Department of Health sa pagpuno sa mga bakanting posisyon. Ang isa sa mga pangunahing issue na matagal nang hinahamon sa kagawaran, yung akreditasyon ng mga espesyalidad na lipunan na naglilimita sa bilang ng mga partikular na kaalyadong profesional sa kalusugan o mga doktor na maaaring magsanay sa isang partikular na lokalidad. Ang Specialty Society ay isang organisasyon ng mga lisensyadong manggagamot na may kinikilalang pambansang programa sa pagsasanay at isang espesyalidad na lupon na nagpapatunay sa mga individual na miyembro nito sa pagsasanay at kakayahan sa pagsasagawa ng kanilang disiplina na nakasaad naman sa Code for Professional Specialization. Ito naman ay kaugnay pa rin sa naging hakbang ng Department of Health. Mamaya kukuha tayo ng detalye dahil ang panukalang mandatory drug test hindi dapat limitado sa mga celebrities at artista ayon yan sa isang senador. Samantala muna, pinalawang bisa na rin ang hold departure order laban kay dating First Gentleman Mike Arroyo. Una rito ay ibinasura nga ng Sandigan Bayan yung kasong graft na sinampa laban sa kanya. Sa tatlong pinangalisyon, nakasaad din na kinukonsidera ng Anti-Graft Court yung ruling ng Korte Suprema na ibinasura ang kaso naman ng dating unang Ginoo. Disyembre ng taong 2021 nang pagbigyan ng Supreme Court ang motion for reconsideration ni dating First Gentleman Arroyo para maabsolto ito sa kaso. Tinukoy kasi ng korte na hindi sapat naman ang ebidensya para mapatunayang nagkaroon nga ng conspiracy dun sa tinaguriang chopper deal sa PNP. Ang dating First Gentleman ay naugnay sa questionabling pagbili ng Philippine National Police ng 2 second-hand na helicopters noong taong 2019 na noong ipinalabas na bago o brand new. Natanggap naman daw ng Sandigan Bayan ang certified true copy ng Supreme Court resolution noong nakalipas namang buwan. Dumistansya muna si Commission on Higher Education Chairperson Prospero Popoy de Vera III sa panukalang ibalik muli ang Mandatory Reserve Officer Training Course sa senior high school. Ayon pa kay de Vera, ipapaubayan na lamang nila sa Kongreso kung ano ang maipapasang batas. Hiling pa ng kagawaran, mas maganda raw sana na magkasundo muna ang mga pangunahing nagsusulog na natura mapanukala o may akda para magkaroon ng iisang posisyon. Nauna nang lumabas sa isang survey na 69% umano ang pabor na ibalik ang ROTC program. Maging si Pangulong Marcos Jr. ay nauna nang inilatag na ang ROTC program ay kabilang sa kanyang 19-point priority agenda. Samantala, good news naman sa ating mga teachers, abay, 1,000 pesos ang kanilang matatanggap naman bilang bagay ng World Teachers Day, yung insentibo. At agad na rin ay may update din tayo naman dito po naman sa budget ng Department of Agriculture at agad na rin dito sa panukalang batas ng Marcos Administration. Mga detalye ng balitang yan mula kay Bombo Annalise Soberano. Tumanggap ng tig 1,000 pesos ang mahigit 900,000 mga government teachers sa buong bansa. Ayon kay Quezon City Representative Marvin Rillo, ang 925 million pesos na pondo para sa World Teachers Day Incentive Benefit ay nakapaloob sa pambansang pondo ngayong taon. Siniguro ni Rillo sa mga guro na ang taunang pondo para sa nabanggit na benepisyo ay patuloy na isinusulong ng mababang kapulungan. Sinabi
pa ng mambabatas ang Republic Act number 10743 na nagdedeklara sa ikalima ng Oktubre kada taon ay World Teachers Day ay pagkilala sa mga nasa teaching profession. Dagdag pa ng mambabatas, mismo ang UNESCO ang nagtakda sa October 5 ng bawat taon bilang World Teachers Day upang ipagdiriwang ang mahalagang papel ng mga guro sa paggabay sa mga kabataan sa pamamagitan ng edukasyon. Samantala, pinuri naman at sinaluduhan ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro ang mga guro na patuloy na nagsasakripisyo matupad lamang ang kanilang mandato. Pakinggan natin ang pahayag o mensahe ni Representative Franz Castro para sa mga guro. Saludo ko dun sa inyong ginawang paghihirap at ginawang sakripisyo para sa ating bayan, para sa ating mga kabataan. Ngayon ay hindi pa naman tayo ligtas sa pandemya. Ngayon nga, nag-face-to-face na kayo, alam ko, kaya parang doble, triple pa rin yung trabaho na ginagawa ninyo para lang dun sa inyong pagsusulong ng inyong mandato bilang mga kaguruan. Hindi lang pagtuturong ginagawa niyo, may mga non-teaching job din kayo na ginagawa na tingin natin ay labis o sobra ito doon sa inyong mga ginagawa. Sobra yung pagod ng ating mga kaguruan. Kaya nga sa kalagayan ng mga guro, ilan sa ating mga panukala ay pataasin ang sweldo, salary grade 15 para sa ating. Samantala, hiniling naman ni Agri Party List Representative Wilbert Lee sa pamunuan ng Kamara na dagdagan ng 521 million pesos ang kabuuang pondo ng Department of Agriculture para sa susunod na taon. Sa ulat na ipinadala ng mambabatas sa House Committee on Appropriations, layon kasi nito na mapabilis ang pag-upgrade at maging digitalize ang data registration ng mga magsasaka at mangingisda sa buong bansa. Ayon kay Lee, ang nasabing halaga ay gagamitin para sa maayos at mahusay na pagpapatupad ng registry system for basic sectors in agriculture na proyekto ng Department of Agriculture. Nakapaloob sa naturang proyekto ang kumpletong profiling ng mga farmers at fisherfolk, maging ang mga geofencing ng 846,000 hektaryang sakahan at ang upgrading ng Information and Communications Technology Network ng DA. Diin pa ni Lee, bukod sa pag-update ay maisa sa katuparan din ang full integration ng RSBSA data sa iba pang government programs gaya ng Philippine Identification System ng PSA at ang Agrarian Reform Beneficiaries Master Listing ng Department of Agrarian Reform. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, reaksyon pa rin ng ilang mga senador sa panukalang magkaroon ng mandatory drug test doon naman sa mga artista o mga celebrities. At may follow pa dyan si Momo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, sa mga sandali ito ay nagpapatuloy pa rin yung mga budget hearings dito sa Senado at ito nga, live tayo ngayon dito. At sa ngayon, ang isasalang o isinasalang ngayon sa pagdinig ng Senate Committee on Finance ay yung budget ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA at ng National Security Council. So ito yung aabangan natin. Nagkaroon lamang ng suspension ng pagdinig dahil nga daw ay sensitibo yung pag-uusapan. Pero magbabalik pa rin naman mamaya yung naturang pagdinig at meron lamang silang mga sensitibo may kagnayan sa intelligence community. Samantala sa ibang dako ng mga balita, ito at binigyan din ni Senator Jingo Estrada na hindi dapat limitado lamang sa mga celebrities at mga artista ang pagpapadrug test bago magtrabaho. Sinabi ng senador na isa ring artista bago naging senador, hindi dapat maging discriminatory. Ang panukala dapat saklaw nito ang lahat ng work engagements para matiyak ang drug-free workplace. Ayon sa senador, malinaw sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na minamandato nito ang lahat ng opisyal at empleyado ng public offices na sumailalim sa random drug testing habang batay sa 2017 resolution ng Civil Service Commission. Iniutos nito ang random drug testing sa lahat ng national government at local government units para matiyak na matiling drug-free ang mga government employees.
Live mula rito sa Senado, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, magimusta naman tayo sa mga publikong mga sasakyan o mga jeepneys na pumapasada sa Metro Manila kung sapat na nga ba. May detalye pa si Bombo Gerald Ulipa. Bombo Elmar, Bombo Jane, aminado ang grupo ng mga tsuper na mayroon pa rin kakulangan dito nga sa mga bumabiyahing jeepney dito sa bansa. Kasunod na rin ang pagbubukas ng klase ng buwan ng Agosto. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines President Ricardo Boy Rebaño, maliban daw kasi sa mga estudyante, dumami na rin itong mga commuters na nagbalik sa kanilang mga trabaho. Ito ngayon ang tinutugunan ng kanilang grupo, lalo na sa pagbuhos ng mga pasahero tuwing rush hour. Pero sa kabila nito, wala pa rin naman daw natatanggap ang kanilang grupo na reklamo kaugnay ng kakulangan ng mga jeep sa iba't ibang dako ng bansa. Kaugnay niyan, narito ang ating panayam kay FEDJODA President Ricardo Boy Rebaño. Meron ba kung kakulangan? Naman po yung katotohanan. Tandaan po natin, kung naaalala po natin, 2 years po yung nakalipas. Nagkaroon po tayo ng malupit na pandemya, yan po yung COVID-19. Kaya maraming mga unit naming na stock. Ngayon inaayos naman po nila yung mga rehistro po nila, yung mga dokumento para naman po makapagbayad sila at makatulong din po sa pag-serbisyo sa ating mga Yan nga ang ating panayam kay FEDJODA President Ricardo Boy Rebaño. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo Sports News. Ang US Women's Soccer ay minilabas po ng findings kaugnay po naman sa sexual misconduct ng kanilang coaches at sa rankings na rin ng tennis world. May mga detalye pa ng balitang yan si Bombo Eliza Eclarinal. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, namayagpag ang mga players mula sa bansang Spain sa men's tennis matapos na masungkit ni Carlos Alcaraz ang world number 1 spot sa Association of Tennis Professionals o ATP rankings, habang pumangalawa naman sa nasabing listahan ang legend na si Rafael Nadal. Si Alcaraz ay naging youngest world's number 1 tennis player nang magwagi ito sa US Open game, habang si Nadal naman na 22-time Grand Slam winner ay nakaakyat sa ikalawang pwesto sa ATP rankings nang maungusan niya si Norwegian player Casper Ruud na natalo ni Yoshihito Nishoka ng Japan sa quarterfinals sa Korea Open. Una rito, ang magkababayan na si Alcaraz at Nadal ay ang player na muling nakakuha ng pinakamataas na rankings sa ATP, kasunod ni Pete Sampras at Andre Agassi noon pang taong 2000. Samantala, sa larangan naman ng football, iniimbestigahan ngayon ang aligasyon sa US Women's Soccer coaches matapos na mapag-alaman na may nangyaring systemic abuse and sexual conduct sa mga players. Siniyasat umano ni Acting Attorney General Sally Yates at inilabas ang nangyaring abuse and sexual misconduct na kung saan kabilang na dito ang sexually charged comments, unwanted sexual advances and touching, and coercive sexual intercourse. Narito ang kanyang pahayag. Not between a player and a coach. There is such a power differential in that relationship. It is by definition not consensual. At yan si Acting Attorney General Sally Yates.
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Abay, ang controversial na si Paris Hilton doon sa Hollywood nagpahula pa kaugnay ng kanyang nawawalang alaga at may tinaas pa siyang reward money at iba pang local showbiz mula sa mga balita mula kay Bombo Chill Imprido. That's right mga kabombo ka-Star Nation, dinagdagan pa ng model actress na si Paris Hilton ang reward money para sa engganyo ng mga tao nakakita at may impormasyon kay Diamond Baby o sa alaga niyang chihuahua, kung saan nag-hire pa ang artist ng psychic o pet communicator at sabi umano nito ay ligtas si Diamond Baby kung saan man siya naroroon. Matatandaan na halos 3 weeks nang nawawala ang kanyang alaga, pero malaki pa rin ang tiwala niya na magkakasama pang muli sila nito. Samantala, sa nag-sentimental throwback naman si megastar Sharon Cuneta sa social media sa pamamagitan ng pagbabahagi ng ilang behind-the-scenes photos mula sa kanyang debut movie na Dear Heart, kung saan 41 years na nga ang nakaraan at tumatak talaga sa mga fans at solid supporters ng artist ang nasabing movie. Matatandaan na ang Dear Heart rin umano ang naging daan para makilala ni Sharon ang kanyang unang asawa na si Gabby Concepcion at ikinasal nga sila noong 1984, ngunit naanal ang kanilang kasal noong 1993 at ngayon nga ay masayang ikinasal ulit si megastar Sharon Cuneta kay Senator Francis Kiko Pangilinan. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka-Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chill Imprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating trivia, alam niyo ba na doon sa Bangladesh, naging kaugalian na ng kanilang mamamayan na magdiwang ng Pasko sa kanilang simbahan? Yes, isinasagawa ng mga residente ang kanilang salo-salo sa Noche Buena sa kanilang simbahan ng sama-sama. Ito ang kanilang tinatawag na Pretty Budge, na ibig sabihin ay Love Feast. Kadalasan kasama sa pagkain ng mga pagkain tulad ng mga chicken at vegetable curries na inihain naman kasama ng kanin at gulay. Ang saya-saya dun sa Bangladesh. Sa ating Christmas countdown, 82 days to go bago ang Pasko. Mga kabombo ka-Star Nation, yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News. At mula rito sa Bombo News Center, dito sa lungsod ng Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa 31 minuto sa nakaligad sa tag ng alas 12. Sa ito na pagbalik, Banwa, mangin kaupod naton ang Bitaw Head, Bacolod Traffic Authority Office Head, Police Major Junji Liba. Na pag-istorya nato din ng traffic, natabugin ang traffic congestion sa Bangga Metal. No, nga sa diin damo nagkala-late kagina. Kay ano man imo yang utok sang kontraktor nga rush hour. Imagine mo alas 6, pasado alas 6, alas 5, alas 6, naga-asphalt overlaying sila iya sa may intersection sang Bangga Metal. So kundi ang isa ka lane sang alagyan hindi magihan kay tuhod nga may mga heavy equipment kagya pagkatapos may mga nag-aso-aso pa yung aspalto. Magi ka na sa nag-aso-aso aspalto. Kundi na nga utok sa kontraktor man. Kung timpo yung ginapadalian kamo sa mga obra nyo, kahinay mag-ubra. Anay sumungaway kamo yung ginapadalian da kay okay pa man dagyan ang Bangga Metal da no. Nagahuro-huro kamo magbutang sa aspalto. Balikan nato nila pagalikan kita magsang pinaka-importante nga mapanumdum. Stand by.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ngano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makali. Pabalik mga kabyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay Soto, 45 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12 sa piyakalinya. Mangin kaupod na naton ang head sa Bacolod Traffic Authority Office, si Police Major John G. Liba. Sir, mayong udto. Hello sir, mayong udto. Okay, nautod si Major John G. Liba. Sige, balikan nato na dugay-dugay. Daw kay istoryahan tani ang parte sa natabog nga traffic congestion dito sa May Bangga Metal. Kag kung ano ang naistoryahan nila sa kontraktor. Kay sa initial report nga sa initial na pag-istorya na namang gina ni Police Major John G. Liba, igo siya gid-inform sa kontraktor nga may obrahon sila nga asphalt overlaying. Aga na kag sa sila mismo nga aga amo man nagaobra na sang mag-coordinate. Insakto bala na nga coordination, mag-coordinate kay mo ya antes. Hindi nga ma-coordinate ka ara na. Do pa rin na karon nagpangdakop ka tuya sang may dakpon ka nga kawatan to sa area sa lain nga police station nga nag-coordinate ka tapos na dakop. Diyan sa piyakalinya si Police Major John G. Liba. Sir, mayong udto. Hello, sir. Hello. Hello, sir. Mayong udto. Live ka karon mabatian diri sa Bumbu Radio Bacolod kag sumuman sa Facebook Live kag YouTube channel. Mayong udto sa liwat, sir.
Bumudan daw may ugto pero daw pigaw gid ang quality sang background ko di kay grabeng ulan. So hindi ko mabatihan mo pigaw ginaway. Pwede ko maka-call back dali lang kay mangita ko na pisto bumudan. Ate, sige, grabe galing na. Gulpya lang nagbubo ang ulan. Sige lang, sige sir. Hulaton ko dugay-dugay, no? At ganda na isang jutay nga ligwa si Police Major Junji Liba. Kaya daw pigaw gito subong ang iyang location, no? Kag nagabubo ang madamol nga ulan. Kag nag-apiktar ini isang signal, no? Ang ining pagbubo sang madamol nga ulan. Madamol nga ulan equals baha. Ang bahaya normal lang niya nga magbaha kun madamol ang ulan. Ang hindi lang normal kun ang pagbaha tag-sinimana para mag-subside. Na mo na ginambal ko permis ang una. Kay permi lang ni do mo na ginarason sang tagsa ka mga politiko nga basulon ang amuni kay nagabinaha kay kun siya na ang magkuan way na baha hindi bisan sino pa man magpungko nga politiko ang baha nagaluntad ginaiya. Kapin pa kung nabaskog ang pagbubo sang ulan. Pero kung maayo ang pag-manage sang baha, halimbawa maayo nga itong drainage system, mga 30 minutos isa ka ulas, ma-subside na madula na ng baha. So, hindi kita magsiling nga, kaya nagbaha naman, sa nagligat to pagbaha, basulon natin si Mayor Bing, subong nga nagbaha, basulon ta naman si Mayor Albe, mo na. Kung isa gani, makasiling pa kita nga balasulon, kita man mismo mo, mga katawahan, nga nagapinagusto sa panghaboy sa mga basura sa kundindiin mga plastic nga naman nagapuron-puron sa aton nga drainage system sa aton nga drainage canal sa mga manhole bara amo na nga tunaan ko nga ang hindi makapanaog din ng tubig. Okay, balikan naton si Police Major Junji Liba sa piya kaninya sir. Please come back. Yes, Bombodan, mayong hapon sa imotag palamati subong. Aha. Kagay na sir na eksperyensya, ako mismo personal na eksperyensya perti kalawig sang linya sa mga salakyan da sa may purok kung bangga metal. Pinsan ko gani kung may aras ang aksidente sa unahan. Pero gali kay may ginaobra to nga asphalt overlaying. Ano ni tabo sir ano ni way sang coordination ang contractor sa bitaw sir? Yes, sa mo ganito problema naton gina Bombodan kay aga pa na instruction tag kita instruction sa aton nga mga briefing balo ka ang aton nga mga enforcers actually alas 6 ma-briefing na sila ma-form then 6:30 ma-briefing kadali and then before 7 ma-deploy na sila before 7 so while conducting ina sa briefing kag balumanta nga aton subong nga division sa aton nga manpower medyo gamay aton nga manpower sa morning shift Bombodan. So amo na nga ginaideaan ta lang. Well, inang mga construction tani ang aton simple man lang na akong ginayo sa ila. Every time nga obra magit sila, i-coordinate na sa aton opisina kay ginatanaw ta na kung apektado ina sa aton nga mga ruta. Kagang ikaduha gina-consider ta ang aton nga peak hours. So imagine kagina bulyada sa aton nga mga motorista nga biyahe kay office hour. So ato man sila nag-overlaying and then may sala pagid ni isa dito nakita ta nga ang ilang nga pagplastar sang ilang nga mga equipment naggasto sila sa tudo sang ilang nga mga lane nga ginbutangan nila ka mga equipment. So ang resulta naging gamay-gamay lang gid ang na-provide naton nga dalan para sa mga umulagi. So imagine nga daan circumferential road kag dako ang volume sang gagi dira Bombodan. Oo. Amo gani may ara nga lane nga wise sang nagaagi nga salakyan kay ang sa piya ka linya damo sa piya ka lane na nagaginutok kag ang lane gito nga sa circumferential road ang ila gina-aspalto ang hindi man magyan may ara sang may magyan nga isa ka lane nagaperti naman kalawig sang linyada sang salakyan. Ang akong punto sir amo ni ano ang rason sang kontraktor nga amo na nga oras sila nag-asphalt overlaying kay usually ang asphalt overlaying ginapatigayon niya sa gabi na gid tubtob magkagahon nga wala pa sa mga salakyan nga nagabiyahe. Yes, correct kagid Bombodan ang gina-arrange na sila usually gabi na. Like sang ilaman nga giobra diri sa Granada going Locos East
during Granada nga dalan nag-overlaying na sila pero ato ya wala ta problema kay di coordinate nila gin-advisean sila nga himuon nila gabi so nag-start sila mga 9 o'clock na between 9 to 10 hasta magaga so walang problema kag dira ya nga dalan daw medyo hindi gid man bulyom ang salakyan whereas iniya wala kita nakabaton sa ila coordination bumbudan so mo na nga daw na dispayaman ta so until now gin-advisean ko to nga pakontakon sa akon kag ang aton nga supervisor ginambalang ko kadtuan kag kung pwede pakontakon sa akon para at least may istoryahan namon galing kay T so far subong da sa ako man tari ko sa gatin sa seminar man namon sa DILG so base karon sa hapon makatigayon makaistorya kami. Okay, so bali halin ka gina wa gid maka-istorya sa imo galing kontraktor kung anong natabo nga ang ginhingagaw nila sa peak hour sabi nga imagine mo na mga 6 o'clock to 7 o'clock pwerte na da kasako sa dalan mo kag ining kontraktor na kay balo man sila kag daw kapila naman sila nag-asphalt overlay kag nibaluan man nila nga ginahimo niyang asphalt overlaying gabi kagas na magkagahon ano ni hindi man sa Malaysia nga ako nga pamisaron sir ano ni basi ginhungod o natabuan lang daw akon pag-assist da basi natabuan lamang uro basi na kulang lang no na video gamay lang ang negligence ay dapat nag-hospital sila basi nalipat lang sila nga mayara sila dapat i-coordinatean bla bombodan. Amo gani kay aton man lang tiya mo to kagina pag to gina wala babi ang ano gid ang taga-opisina or siyempre usually ang ara da isang foreman man lang na. Bali ano hasta no oras to nag-untat sila gina sa ilang asphalt overlaying sir. Tang ginano na to, gin-clear na to sila kagina mga past 7, mga 7:30 I think. Hindi ko lang ma-memorize ang oras but sang pagpakadto ko na to, gin pa try ko na nga pauntat. So galing ilalang ginbo lang nila ang nabilin and then gin pamalamala jotay ang nabutang na. So amo ta nag-pull out man sila dayon, sige da. Okay. So basi giningagaw man lang nila guro to kay basi sang kagahon pa man sila nagasigi ka obra hasta nalabutan sila alas 6. Pero kung malisyahan mo basi makasilingkab lang siya na ni ginasabotay si Sir Liba. Di man guro basi amo pa nang tono si saon lang na bumuda na kay amo na gani nga daw may aragin man tao nga sa disregard bala for their benefit lang ilang na paminsar. Wala blaga consider generally kung ang public maapektuhan. Amo gani man ang ilan na yang personal nga gain ang ila ginapaminsar. Amo na gani siling ko kagina nga sa tion nga na ginapadali ang obra nila daw ay mas lagadali. Anay subong nga way magipadalian na kay pwede pa man makaagi mga salakyan daw maano gi sila kay ngagaw obra. Kaga damo oras sa bumudan akong gustoon lang gid mahimo lang gid. Kung ambal mo nga basi kagahon pa wala to sila sa kagahon kay ti mabalanta na kay kung kagahon na sila may number of hours na sila bumudan nga kung saan sila ma-start maguntat. So meaning kung naguntat amo to nga oras na naguntat sila basi wala to ya bago lang ito siguro naka-plaster man kay sa manner o makita tang kalabaon sa ilang na human daw hindi pa gid man supisente nga halin sang kagahon sila nag-obra. Kung tinuntong opisyo dapat ginasiguro ipatawag ang atensyon sang kwan ipatawag ang concern nga contractor sir kag pasabton gid nga ang sa kadamo sang oras sang kagabihon nga pwede nila obrahon nga mo gito oras sila gid obra. Imagine mo na pag naglabay ko to kagina inaso pa ya ang asfalto mo. Yes, mo gani hindi laman ikaw to bombodan gina ang nag-call sa akon na tension. Medyo aga pa may ara na nagtawag sa akon sa mo to nga gilayon ipakatuan ko to sang mga supervisor. Bisan ako mga supervisor na surprise sila. Iti wala na na-coordinate sa amon. So natingala lang kami. So mo to nga pero da bumudan tingwaan ko gid ini nga nadlaw or buwas mapatawagin naton ang attention nila para at least ma-discuss namon kag tagaan sila man daton warning kay hindi na pwede. May ideya ka sir kung ano ni nga construction firm? Base sang ilang ngalan sang ilang mga equipment Homeworld. Pero ang ini nga project iyan isang DPWH sa national government ni. Posible ka DPWH na sa kay atong nag-coordinate sa amon
amo man na homeworld, I think nagto sa ako ang staff nilang babaye. So gin-explain ko man nang amo ning oras lang kamo pwede para nga wala mataway atong dalan. So amo man agree man sila, galing dili lang na surprise lang ko with the bombodan. Sige. Ipa-check tani sa DPWH para nga makurihiran kay kabudlay nga kadamo gid na nagkalalate sa ilang trabaho kay dugay-dugay lang kay nakalusot sa Bangga Metal tungod sa opisyon ni sang kontraktor nga pwede man nila ginobra na alas 10 sabi kagabi hasta mag alas 4 sang kagahon. Okay na kay alas 4 sa kagahon hindi pa nadamo nagabiyahe dra pagka alas 5 nga nagsanao ng kalibutan gamat-gamat na damo sa lakyan. Di pwede man nila maobra sa munang mga oras nga ginpili gito nilang oras nga alas 6 alas 5, alas 6, alas 7 nga perti kasi nang bunot dira sa area. Anyway, balikan na nato na galing sir. Kumusta na subong ang lakat sa trapiko sa siliyang pila na kadlaw nag-start ang Mascara Festival sir? May mga okay man sa Bumudan no, since pag-start pitsa uno. Nagtinir ta to sa bilog nga gabi, gin panlagan ta man ang flow no sang traffic. Pag-close naton sa area sang plaza daw ka smooth man ang lakat no ang mga aton PO, especially aton mga POG no, naka-start sila Mayo. Except lang gidya Bumudan no sang unang adlaw na no Taranta may ara gidya sa Lawayo no. Naghimo sila sa ilang kaugalingon nga ruta no. Special mention ko na gid lang no offense sa bata gidya kay naglibot pa sila sa downtown, so magutok ta na sa downtown kung maglibot pa sila extra. Supposedly ang Locsin nga street mariktana na sila din magwa sila sa Lacson. Pero ang ginhimo nila pag-abot nila sa Gonzaga naglibot sila isa kalibot sa Central Market kag magwa sa Smith o sa Locsin amo to pagwa nila sa Lacson, so hindi amo no. While base naman sa aton nga mga mga iban mga private sector, medyo may nagpalapit sa aton nangayo sang suggestion o kung anong kay ang na-encounter na wala nilang problema sa aton pag implementa sang closure since nga mga start kit ta 3 amo nang ilang na-encounter nga sila yang ilang offices dira within sa rim sang plaza medyo gaen pa mga alas 5 alas 6. So nabudlayan sila mag-travel pasulod sa area sang plaza kung closure na. So at least kintagaan taman sang solusyon, baligin pa isyuan ta sila sang mga para at least ma-open sila makasulod. Ina depende kung hindi man gutok, so pwede lang sila kapas sa round plaza. So amo man na naton problema daw ang lately ni Bumbudan no, ang may napalagan ko na base sa pamangkot namon sa pasahero. May ara nga natingala ko kay ti gapanugid ang mga pasahero nga tingala sa amo ning ginisakyan niya nga jeep nga dito siya kuno nakapanaog sa somewhere amo to no. So ginlantaw ko sa Codigo ta lingkod na tapat nga jeep. So surprise naman kita. Anyway, i-subject na naman na for validate na kag tanawon ta kaya akon order sa mga bitaw or na mga personnel naton nga na-deploy. Dakpo na lang gid ang nagwa sa ilang ruta kay wala man kami nagkulang sa pagpanumdum sila pagatag sang informasyon kung ano dapat ang ilang ruta. Api amo gid sir parang parang makangkon kita sa disiplina kay disiplina man lang nga kulang sa aton dire. Yes, amo gid ang problema ta ang disiplina gid number 1 kina naton nga dapat part kay kang ginapamangkot ko ang mga driver during first day ginpamangkot ko especially ang bata mangkot ko ti may Codigo ka man nakabaton ka man sang imo nga Codigo sa ruta nyo especially ang bata sige may ara man da sige di na sige ti ari daw di na to daw nadunot wala irresponsible nga mga so siling ko ti boss i-take responsible na kamo kung dakpon kamo so ay natareklamuhay. So at least daw ato ya on the part sang bata daw ay na makikita nga may silabayon although nga way takabalo kung may mga gagabihon na basiga pangawat-kawat pa pero the rest may ara pa kamo na gapon nga nabalaan ta may ara ko nga subject for validation pa sa nambal ko kagina. Okay, sige sir, salamat gid si mga oras kag may ngapon sa liwat. Okay, may ngapon man po, thank you gid. Si Police Major John G. Lima, ang aton nga head sa Bacolod Traffic Authority Office. Dapat mapaka-explicar ning kontraktor nga nag-asphalt overlay sila sa peak hour. Tisa sa naman rin natabo nga matrabaho ka mo magsagad ka mo pa
ula na sa mga asfalto, alas 6 ang aga. Dra pa sa intersection. Na ano nga paminsaro na bisang yung kontraktor na. Nga kung kisa daw makapaminsar ka man yan, ano nigin na sabotahe or galikiti hindi man kita trabaho lang ginin nila siguro. Or basi nalipat lang ang kontraktor or ang foreman or ang project engineer da nga ang oras gali alas 6 na. Or basi naburaw ka tulog. Pagbugtaw niya, igo siya na kamarasmas. May asphalt to brilli kita. Mga tao, let's go. Pinsan niya guro, alas 3 pa lang sa kagahon. Galing alas 6 na yan. Naburaw. Ayo, Banwa, irason na lang na naburaw. 4 minutos, Banwa, ang nabiling kamandangan kita sa tagnang alauna. Ang Task Force Kasanag, upod sa kay silang Task Force Commander, Mr. Jan Chong, doon nagpadala man sa augmentation sa Bitaw. No? May pilaman to ka mga katapos ang Task Force Kasanag, ang mag-augment man mga kabyanan, sa pag-dirihir sa katawhayan sa trapiko direksyon sa Bacolod kag kung gisa gina-deploy man ini sila sa upod sa mga kapulisan sa pag-maintain sa peace and order diri sa siyudad sa Bacolod. Kuha na to na business statement si Mr. Jan Chong sa iya kapag deploy sa pila ka mga volunteers nga mga miyembro man sa Task Force Kasanag. 4 minutos ang nakaligat sa tagnang alauna kag arna sa piyak linya no ang National Commander sa Task Force Kasanag si Mr. Jan Chong. Sir, mayong hapon. Ay, good afternoon, Sir Daniel. Good afternoon. No? Ngayong hapon gisa tanan nga mga listeners sa Bombo Radio. Sir, daw may ginpadala ka man nga mga volunteers nga miyembro sa Task Force Kasanag para sa pag-augment sa mga personnel sang Bitaw, sir? Yes, sir. No? Advice naman ang aton mga officers dira nga mag-coordinate sa aton nga local Filipino. In fact, party na, sir, sang force multiplier naton nga nag-volunteer sa aton nga Philippine National Police. So lalabot nga may mga katapo ka mo nga gin-deploy sa Bitaw, may ara man pagid ka mo dugang augmentation sa bahin sang mga kapulisan na gid mismo nga naga-secure sa peace and order? Yes, sir. No? May ara ta, sir, no, full force na, sir, ang aton nga mga officers sa Bacolod City Chapter. Nag-coordinate na sila, sir, no, sa PCR sang Bacolod City Police Officer. No? In fact, hindi lang dira, no, sa part ng iban nga lugar, sir, nag-aton mga officers, mga members nag-coordinate na, sir, kag nagabulig sa aton mga PNP personnel, Sir Daniel. Okay, pero mga ano ni sila kadamo, sir? In fact, subong siguro more or less, no, mga 30 personnel or more than that, no. Ang records pa lang nag-volunteers mong sa aton ng mga PNP personnel, Sir Daniel. Oo, na-deploy na ginislayatanan. Yes, sir. Yes, sir. Okay, sige. So bilang inikabahin sa inyo man siguro nga mandat, inyo man siguro nga commitment sa sosyedad? Yes, sir, no. Muna ang aton nga commitment, no, continuous na Sir Daniel, no, ang pagbulig sa aton mga volunteers, officers ang Task Force Kasanag sa Bacolod, no, sa ibang mga lugar, Sir Daniel. So ano ni sila, sir, sa pag-deploy sa sila mga miyembro sa Task Force Kasanag, may identification man ni sila? I mean, may mga uniform ni sila. Kag anong plastada sila bali 100% volunteerism ini wa niya sang ginasiling niya nga basi kinalanon pa nila yang allowance? Wala, sir, no. In fact, tanan na sila, sir, pure volunteer. Wala na sila sang may gina-expect nga balikan sila. Ang ila lang gid na iya nga ma-contribute nila ang ila part, no, as bulig nga voluntary, Sir Daniel, voluntary service. So pero paano ni sila ma-identify, sir, nga mga volunteer ini sila nga makabig ini sila nga force multiplier? In fact, may ano na sa, sir, no, naka-uniform man, no, kag may mga identification man sila galin sa aton. Aside from the identification, may mga office order na silang to secured ba lang ang ilang pag-volunteer halingid sa amon nga opisina, Sir Daniel, no? So aside from identification, may mga office order na sila nga ginapanagtag isa-isa. Okay. Magluwas sabi nga gina-briefing man ni sila sa aton nga PNP kag subong sa Bitaw,
may mga proper training man ini sila, sir, sa ginatawag nga loan engagement? Yes sir, no, sa amon pa lang, no, sa especially sa mga force multiplier nga nag-join sa amon, dira sa amon sa opisina sir sa Alihis, no, may ara kita dira na considered na mo central office, no, may mga 7 days na sila nga training sir, no, sa martial arts, no, ina-train man na sila sa self-defense kag pag-perform sa ila part as volunteer, no, aside sa training kag orientation sa aton nga PNP sa amon dira may mga training and seminar na sa sir nga ginakandak para equip man sila bala bisan volunteer sila, equip man sila sa knowledge kag idea, no, on how to defend sa ilang kaugalingon, especially nga may risko man ang pag-volunteer nila, Sir Daniel. Aha. So bali wala man problema sa bahin, no, sa engagement kag kung paano sila makipag-deal sa mga tao? Yes sir, no, kay tiga na sa sir gasunod pa lang na sila kung anong advice ang local police, no, ang police yang may CN authority, the augmentation lang or force multiplier lang sila nga upon the instruction of the in charge ng police, no, sila gyapon naga-rely, Sir Daniel. Magluwas sabi, sir, kumbaga volunteer ini sila, magluwas sabi nga tiyang PNP or kung saan man sila na-assign ang siling ganito sa ako ni Police Major Junji Liba, nga ang iya lang siguro ma-provide sa sila mga volunteers mga pagkaon lang siguro, no, nga kag hindi man tama ka sufficiente depende sa kung ano kanako sa budget nga may available sila. Now ang task force Kasanag may aram na counterpart sa paghatag sang supply sa sila mga volunteers, sir? Yes sir, no, in fact sa ilan ng sa ilan ng mga personal especially sa mga every chapter may mga ginatawag mo sir contribution, no. So sila mismo may ginatawag bla, Sir Daniel, nga self-sustaining man. Sila mismo may mga personal man nga ginatipon kag ginayos man nila for emergency, like for example may mga activity pareha sina hindi na sila mag-rely kung sa diin paano sila mismo maka-action, no, within their level or self-sustaining chapter organization, Sir Daniel. So bali ang inyong organization masustain ini siya pagi man lang sa mga membro man. Yes sir, no, kahit mostly sa aton mga members na lang committed na, Sir Daniel. Hindi lang committed, may dedication kag may sinseridad, no, nga makadala sang honor or prestige sa aton organization, no. So na-train na sila, na seminar na sila, na-orient na sila, gina-upgrade na sila kung ano ang magiging isa ka volunteer. So sa ilang level naka-produce sila sang ginatawag nga pagtipon sang financial nila nga galamiton. Kaya hindi na mag-rely kung sa diin, Sir Daniel. So equip na sila, Sir Daniel, sa mga ginatawag nga financial management, no. Na sila ginasupot-supot sa may ginatawag nga finance officers ang amon opisina, Sir Daniel, nga kung in case may mga activity pareha sina, may giuon sila, Sir Daniel. Okay, sige. Sir, salamat kasi mong oras kaga, mabuhay ka. Yes, sir. Thank you very much, sir. Thank you very much. Si Mr. Jan Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag. Makita nyo na ng mga membro sa Task Force Kasanag, may mga uniform na sila nga may tatak nga TFK, no? Nagabulig sila kung isa sa pagdira sa trapiko, mayroon na kung isa nga nagaupod na sa mga checkpoint sa mga kapulisan. Daw mo ning ilay ang trabaho, kaya daw mo nila commitment sa pagbulig sa aton yang sosyedad. Okay, so ti mo na, no? Ti mayo maning may mga kaangay sa mga organization nga makatulutabang-tabang man sa akin ang lanon, no, sa aton nga gobyerno. 11 minuto sa nakaligat sa tag ng alauna. Sa aton nga pagbalik banwa, istorya naton ini ang nag-viral sa social media. Ining isa ka biker nga ginpainom sang tubig ngalin sa suba. Sus kalain pag ang suba to may mga karbaw pa to nga nagatubog do. Kundi tinunto kayo nga opisyon Ato nabi nga himaloon pagi sa committee chairman sa Committee on Health, Councilor Calao Pintivilla, kung anong mahimo nila sini. Kaya ang organizer sa nga sining first Yuhom XC race, nga mga naga-mountain bike lang, nag-race sila, daw wala pagin makapatunda. Subong kung ano ang mahimo nila sini, para hindi maliwat ang ining insidente.
Although hindi tama ni mabasol sa organizer kay magijang organizer kay balo kun ano ang posible nga matabuto sa unan kay hindi man ni part sa ilaya nga team nga manghatag sang tubig. Dola bugay lagi bala kay ginimo la kaladlawan ang ila ginimo. Ginimo nila kaladlawan ang ining pagpainom sang tubig. Ti masyado ka delikado ini banwa. Subong pangadaan nga nag-uso ang kolera. Ang isa sa mga rason kung magkakulera kita, tubig mo nga ginainom ta. Tigin pa inom mo yasang tubig galinto sa gintubgan sang Carabao ang isa ka biker. Kagutoy-toyan yung kadlaw. Sa social media nakita dirito may aran nangangalan tong nagpainom sang tubig. May ngalan na diri. Ang kulang na lang determinasyon sang aton yang kasuguan sang aton yang otoridad nga pangitaon ini kag pasabton ang ining nasambit nga biker nga naghimo sang katuntuhan sa pareho naman nga biker. Balikan naton pagkalikay ginamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako-dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklara. Pabalik mga kabyanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. 40 o 21 minutos ang nakaligas ng launa. Ano, ginahulat-hulat natin ang pagsulot ni paagi sa aton nga Zoom, ni Councilor Calao Puentevilla. Kaya istorya natin ni mga kabyanan ang nagtrending karon sa social media ang sa nasilong ko nakagina ang isa ka biker nga nagkuha tubig tuya sa suba, sa sapa-sapa, may nagatubog pa nga karbaw, kagin painom niya to sa naglabay nga biker nga nagpasakop mga kabyanan sa Yuhom ano to? Balik Yuhom first XC race. Ginapainom niya to kay nagutoy-utoy pakadlaw sila. Ngina ba lang masyado ka klaro nga ila ginhimo pang sa school lang gid bala, no? Kag pasikat sa social media kay nagapinsar sila nga kun i-upload nila sa Facebook, sa ilang Facebook account, damo viewers, basi magsikat sila kag kay balo naman kamo kun ano ang butsing ganon kun damo viewers. Di ang inyong katuntuhan namin ni ibiltada sa inyo mo, no?
Ano abi kon kamo naman ang paimnon sang tubig nga ginpainom ninyo, no? Naginutoy-utoy pa kamo sang kadlaw. O nagkuha ni sa sang tubig galing sa sapa o. Tanawan nyo bala sa aton nga Facebook Live kung anong ginimo sining tunto niyo. Pagkatapos nga nagsandok sang nga tubig, araho may isa ka biker no naginumay gid kay isa lang kalabok ang kwan gin inom kag tapos gin bubo nila no sa sining biker nga nagahingagaw kay ti nag-participate ni sa race mo. Na-identify na niya, may-ari na di sa kwano, ari na sa Facebook, nagwa na ni ngalan niya ho. In fact, kagabi gin messenger ko ni siya ang ining suspisado ni, no? Kagin na pamangkot kung siya gin man ni ang ginatumod. Kay may ginatumod nga sino ganito ngalan niya to? Basta daw Aliho, blatong yang apelyido, no? Tikon ikaw gid man ni Aliho ang ginatumod diri sa social media, mas mayo pa yang magpakita ka nga daan ka mag-explicar kasi imo nga side. Kag kung ano man yang imo da nga ariglo sa sining natabo ni, imo mo sa mas temprano pa lang, no? Daw ang yakuno ni nga ngalan si Rolly Ray Aliho. Pero why kuya mag-confirm nga ikaw gid ni, no? Ang imo profile picture amugid sa video daw nga naga-circulate karon sa social media. Kung maghimo kamo ya sang vlog para nga magsikat ang inyong nga page, hindi nyo lang paghalitan ang ibang nga tao. No? Hindi nyo lang paghalitan nga to the extent nga para lang nga magka-gain kamo sang madamo nga mga viewers. Ang ikayong lawas, ang safety sang ikayong lawas ya sang iban nga tawo, halitan nyo ya, no? Para lang nga magyasikat ka mo. Ang organizer sang sining nga race, why pagidya makapagwa sang iyang statement. Sa ilang statement kung ano ang ilang himuon sini. Although nga hindi naman ninyo hindi ni kabahin sa inyo nga programa, hindi ni kabahin sa inyo nga plano, kay kung sino man nga sugaw nagimo sini, pero dapat nga tagaan ni sila sang leksyon. Kaya ang ila ginimo, no? Ang ila ginimo pag sabotahe ni sa inyo yang aktibidad. Hindi man nila hungod, pero sabotahe ning gwa sini sa inyong aktibidad ining first balik you home Ixi race. Timayo lang sila yung ngisi-ngisi sila. Ang isa to nakainom niya sang tubig galin sa gintubgan sang Carbaw. Si Councilor Calao Pintibilya ay pa siya sa piyang linya. Okay. Sige kung daw lang alang siya siguro sa Zoom ipagit ang abi sa telepono, no? Para nga makuhaan ginaton sang statement, no? Lain ko may pressure abi sa sanggunian nga mapatawag banwa ang ining natungdan. Bawo kun sa mga halimbawa abi kun sa ako ni natupa ni no. Kung sa kilala ko pa siya, bawo kun sa ako ni natupa. Sila sa kilala ko ha. Siya ayamon ko ginisadlaw gabi mo. To, kung din ka man subong magpakita ka na ha. Hindi na magulat nga ayamon ka ha. No, ang imo lingaw-lingaw malani pero tinunto ni. Sa natungdan sa nakainom to sang tubig halin sa gintubgan sang Carbaw, tinunto ni. Hinali ko naglain patuntian niya karong nagkakulira to karong di na rimalaso pa nga dako. Ay, oo, banwa. Sige, 27 minutos ang nakaligad sa tag ng alauna. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay Zonto this time. Aran na sa piya kalinya si Councilor Calao Pintivilla. Iwalo natin kung ano ang tikang karon ngay moon sang sangguniang panlunsod. Ilabi na sa Committee on Health. Sige, sa piya kalinya si Councilor Calao Pintivilla. Sir, mayong hapon. Mayong hapon, Bumbudan, no? Mayong hapon sa Tondag Balamati, kag mat sa liwat, no? Sa kay gayonan,
pinunanon kita makapalabot sa aton mga kauturan sa aton mga tikang sa syudad sa Bacolod. Oo, Councilor, siguro nalantaw mo man kag na may idea ka na, may knowledge ka na sa siling natabo nga nagtrending ini sa social media, ining isa ka biker nga nagkuha tubig alin sa sapa-sapa nga gintubgan sang Carabao, tapos ginapainom niya, ginduhol niya ni ginpainom sa biker nga nag-participate sa sining first balik you home XC race. Yes, Bombodan, no, ginakasubo naton kag naghatag kita sang aton nga tinuga, no, o reaksyon kay hindi naton luyag natabo, no, nga nakita naton sa video, ginakondemar tagid, ginakondenar tolerar nga mga actuation o kun mga hitabo, no, nga ginahimo labi na subong nga maskara kag subong isa ka event sang aton nga syudad, no. We fully condemn kag luyag naton nga mahatagan sang tinion, no, ang ini biker nga nasaskuhan kay ginabatsag ta upod sa iya pamilya ang kulba, no, ay kabalo kita nga hindi delikado ang hinimo nila labi na bumbukan nga subong ang aton City Health, no, sa syudad sa Nautod si Councilor arthritis, no, kay hindi lahog-lahog magmasakit ang isa ka tawo labi na paagi sa sasko nga ginahimo nga mga lahog sa iban nga tawo. Amo gani kag ilabi na gid subong ginambal ko gani gina nga may kaso pa nga daan kita sang kolera, Councilor. Yes, syado ka delikado, sensitibo kag ginatutukan gid sa aton City Health Office kag nga opisina sa Sanggunian being the Committee Chair sa Health ang scare, no, kung ang kahadlok nga base maglapta ang kolera, no. Hindi lahog-lahog kag amo ni ang isa katikang nga luyag ta ilang tawon kag usisaon ang nag-viral nga nahitabo diri sa syudad sa Bacolod labi na nga ini nga event kaupod, no, sa Mascara Festival. Kag hindi taluyag nga matabo pa sa iban, no, nga sport nga ginahambal naton. Okay, Councilor, ang isa pa gid sa rason kun nga ang tawgan tagid kasubong, no, kay man siguro kun ipaagi naton sa sanggunian basi ma-pressure tagid nga mapa-appear, masampuin nata ni abi ang ining nasambit nga nagimo sang siniya nga tinunto. Kay sa social media nakita ko diri may na-identify na sila nga ngalan, may na-identify na sila, na-identify na nila ang ining nasambit yang persona, may ngalan gani ko diri. Ti basi pwede tani mapatawag or sa anong pamaagi abi nga ma-pressure naton nga mapatawag kay mapasabat naton ini Councilor. Yes, Bombodan, no, ang aton opisina kabalo na nga naglabot na ini sa aton nga festival director sa nakasuryan na mga mini attorney Pinky Mirano. Kag si attorney Teng ang City Legal Office aware naman sini, no, nga nahitabo. Sa matuod lang, Bombodan, si imo ko lang nga programa ihambal nagtawag sang aga nga akong opisina nga sa Sanggunian Panglungsod sa NGC nga ang complainant nagpalabot na sa opisina ko nga makadto sa sini nga hapon, no. So okay. Hindi ko lang ipagihambal ang identity, although makita naman most likely sa social media. Proluyag ko pamatian, no, pamatian naton kay I'm sure sa ginabali mo nga nagwa naman ginang identity man sang nag-obra sa tunga sasko, no. So pamatian ta kung anong luyag sang nasaskuhan kag na nagbiktima kay sa ginambal nato ng City Legal Office aware naman sini. Kag ang aton gobyerno hindi magpabaya sa pagbulig, no. I'm sure si Mayor Albi magabulig man labi na nga maluoy kita sa biktima kag may ikahadlok, no, or may danger na nga ginhimo sa kabuhi sini sang biker, no, nga ginahambal naton. Okay, Councilor, ang punto naton diri nga hindi tani pwede nga pabayaan lang mo nga inang
okay lang, istoryahan lang muna. Dapat nga ina mag-serbi ining leksyon sa posible palabuton nga mga basi may mga palabuton pa bala nga magakatabo nga kaangay sini nga basi bala mo ni siya ang himuon nga balasihan sang iban nga wala pa nakahimo nga siya ti okay lang maghimo niyo daw why man lang daw okay man lang niya sa aton nga syudad sa Bacolod sundon ta man abi ti hindi kita gusto nga sundon sa iban pagid nga that's why nga kinahanglan mapatawag gini kay mapasabat gini ang natungdan para nga makaserbi ini nga leksyon nga hindi na paghimuon sang iban sa palabuton na councilor. Yes, Bombodan, no? Firm ang aton opisina sa paggawa ta sang statement no, or sentimento nga nagasuporta kita kag nagaulikid no sa naging biktima kag wala ta ginatolerar ini nga aksyon no. Ginakondem ta ini at ginakondenar ta ini, ginakondem to the point nga kung ano ang luyag sang biktima, ano, pamatian tang biktima ang nasaskuhan kag kung rest assured gina-assure ta siya kag iya pamilya nga ang syudad naga suporta kag nagaulikid labi na gina-emphasize naton nga ini nga sport kag ang ini nga activity kabahin sang aton Mascara Festival no. Agree ako kag ginaupdan ta nga amo na nga nagpagawa ta sa statement kay hindi taluyag nga mahitabo ini liwat no. This will be in protection ang aton ginatihimo subong in protection ini sa mga atleta or sa mga bikers kag mga participants no nga nagaupod kag enjoy no sa ini nga mga festivities no kag activities sang syudad sa Bacolod. Buligan ta kag ulikidon ta labi na nga maluoy no makaluluoy ini ang naging biktima kay sa ginambalaton nga naga-intra siya no kag naging kabahin sang bike race no diri sa syudad sa Bacolod. Okay, sige councilor kung ano man ang mga updates sini basi makatimbre ka man sa gilayon para at least mapalabot man naton sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod. Salamat gid sa imong oras sa councilor kag mayong hapon sa liwat. Salamat nga Madam Bombodan no sa aton tagpalamati rest assured no nga wala naton ginatolerar no kag ugyunan tagid no ang mga kay ginakondem no ini nga mga malain nga aktuasyon no sa isig ka tawo. Salamat Bombodan mayong hapon sa tanan. Si Councilor Calao Puentevilla tagaan ta ni leksyon na no? Tagaan ta ni leksyon nya kun sa punto nga inabalang may aragid sang disciplinary action nga moon nga hindi lang niya magsiling nga inistoryanay lang kita tapos na siya ti surigid tinado mo na tagaan tayo sang penalidad para nga hindi na pagsundon ini sang iban pagid nga mga kubinis dira nga maghimo lang sang pila ka mga vlog way na nagapaminsar nga nakalit nagilisa sa iban nga mga katawhan. Himo ka mo diriya sang mga vlog nyo nga ining para sa kung gusto nyo gid nga maka-gain sang damo nga viewers, pagita ka mo da idea nga hindi ka mo ya makalit sa iban nga tawo. Ideya nga gamiton yung ibang tao, halitan nyo para lang yan nga makakuha ka mo sang damo nga mga viewers. Amo na siya. Tapos utoy-utoy ka mo nagkadlo. Anong kaladlawan sinadra? Ginpainom nyo sang higko nga tubig ang isa ka tao, tapos utoy-utoyan nyo kadlaw. Abi kung ipainom man sa imo, bisa gidya ka litro nga halin na gidya sa lamawan, abi na namian ka. Namin isa nagimo sa siniyang katuntuhan, paimnon sang tubig halin sa lamawan. Tanaw tabi ko namin man sa pamatyagan niya. Nga ang yang imnon niya, lamawan na gid. Hindi na tulugan, lamawan na gid ya. Nga nagitom-itom yung tubig, nga nagabukal-bukal. Nanamian kasi na. Mga tinuntob lang hindi naman kamo maglapaw sa latid. Ngayon na balang ang inyo kalingawan manana pero mayo blan ang malingaw kamo, makadlaw kamo sa ikahalit sang ibang nga tawo. Insakto na. Ano nga sistema ni ano nga klase sa pag nga utok inyo man? Anong klase pag dako nyo sa kalibutan man? Naga-eskwela man bala kamo, nakaagi man kamo preschool, nakaagi kamo elementary, nakaagi kamo high school. Nag-agi ka mo sa mga manunudlo nga kampiyon magtuludlo. Tapos pamatasan nyo mo na. Ano nga sistema ni?
Oh, halitin nyo lang kung galingon nyo kung gusto nyo yang magsikat. Abi, kuha da sang tubig sa gintubgan yun mismo sang karbaw kag umuma nyo bla, kamo bla Kaya gusto nyo man bla magsikat. Kamo yang nga sa iban nga tao nyo ipainom na. Kamo inom. Gusto nyo magsikat? Abi, kung ma-identify tani ang ma-identify ta gini nga ma-confirm ta gini kung sino ning naghimo sini. Aton biadlaw-adlawon nga lawagon sa radyo ngalan niya kay gi-post tayo sa social media kay amo man ang ginapakita nyo hindi bla magsikat. Ari kay pasikaton kamo namon. Gusto nyo magsikat? Pasikaton ta. Kada adlaw i-post ta diyo ang itsura nyo. Kaya para nga magsilikat kamo. Ano nga sistema na nga mahimo kamo yasang bagay nga magsikat kamo. Halitan nyo yung ibang katawo man. 38 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuanay Saudto. Hingagawon ka na report ni Bumbo Dennis Rubica. Hindi may kantanan sa pagnubo sa kaso sang dingge diri sa probinsya sa Negros Occidental. May interview sa kay Dr. Ernil Tumimbang, ang aton nga Provincial Health Officer. Hibalo nato nabi, ang confirmation sa aton nga Provincial Health Officer. Nagnubo ang kaso sang dinggi, pero ang ginakabalakan sa iban nga mga kauturan naton, siya nagnubo to ang kaso sang dinggi, pero basi masaka naman kaso sang COVID-19. Ay, hindi lang ninyo pagpangamuyo ang magsaka liwat ang kaso sa COVID-19, kakakapoy na. Kakapoy na sang nervyos, kakapoy na sang sige panago, kakapoy na sang sige patublok sang bakuna. May labot yan nga, may first dose, may second dose, may kurandos, may dos-dos. Ayo, may mga, ano pa nga daan Wala labot yan sang first dose, second dose, may mga booster shot, na boosteron bagid liwat. Ambot sa nason, ano pag niya klase booster ni? Why na? Actually, ang COVID-19 niya, madula na lang niya. Kay tungod nga wala naman sang kwarta ang bilog nga kalibutan sa igasto sini. Ang makabulong lang bumbulito gali yang matap na ang COVID-19 kay balo ko ang pagkaubos ng kwarta sa gobyerno. Kung maubos na kwarta sa gobyerno, dula ang COVID-19. Hindi bla Bumbo Stephen? Mayroon Bumbo Stephen yung kinawag niya nakapatublok yung ang immune system, bakod bigyan pa na sa subungo. Ang iban nga nakapatublog, reklamo nga dyan, yung immune system ko ito naghina. Simple lang, no? Anay nga na ubos na suyop sang dagko nga mga manufacturer sang bakunang kwarta sa bilong kalibutan, dula maging COVID-19. May arap magyapon na bilhin nga COVID-19, kaya kada magtangkaso ka, pag diagnosibo, positibo ka sa COVID. Ang iba nagkakapatay, kay tiyo naging mamapatay sila, iba no ay magkakapatay. Ayo, banwa. Ayo. Di ka muna nakabalo maghangop da. Basta ang dengue fever, nagnubo ang kaso. Bumbo Dennis, tuod gin man nga nagnubo ang kaso sa dengue sa probinsya. Bumbo Dennis, please come in. Yes, bumudan maayo ning balita no kay sa mga data karon nga na-collect niya sa aton Provincial Health Office. Natalupangdan nga sa managligad nga 4 ka semana no ika-5 nga semana subong bumudan nakit-an diri nga nag-amat-amat no nubo ang kaso sa dengue no diri sa probinsya sa Negros Oriental na kaya ba naman bumudan since nga nagdamo naman ang kaso sa dengue sa bilog Western Visayas ang Negros Oriental sa gapon ang nagapanguna no? So sa pinaka-latest nga data sa Provincial Health Office no? Nagapakita diri Bumbo daan based man sa data man sa Western Visayas on Department of Health Western Visayas no? Morbidity Week number 38 no? Ang data is from January 1 to September 27 no? Sa ni kabugusan niya bumudan nga sinta data from January to September 24 no? Ang Negros Oriental
Asing naton sa may ara na sa 4,522 ka mga kaso. No? Kag may 28 na ka mga patay. Pero kung basihan ta bumudan sa data per morbidity week, di nakitaan nga nagamat-amat nubo. Bumudan, no? Kung magsugod kita diri sa August 4, kaya sa August 4 daw, mo ni pinaka dako-dakogin nga daw nag-sobra kita 200, no? Sa August 4, ang aton kaso diri, amo ning backtrack naton ba mobility week. Sa August 4, 235 ang kaso. Sa August 13, nag 280 na lang. No? Sa August 20, nag-181 na lang. Pagka-August 27, nag-79. Then, pag-abot niya sa September 3, bumudan, nagdugan-dugan sa nag-104. Tapos pag September 10, nagnubo naman nag-103. September 17 nga data, 76 ang kaso. Kag ang pinaka-latest naton September 24, 75 na lang ang kaso bumudan. Ang bagong kaso sa dengue dito sa probinsya sa Negros. So dito na kuan basing every week, no? Nagamat-amat naging manubo ang kaso sa dengue sa probinsya sa Negros. Despite kas naton kung sumahon ta from January 1 to September 24, sa bilog Western Visayas, sa gyapon ang Negros na may pinakataas nga kaso. Kaysa diri sa esplikasyon ni Dr. Ernel Tumibang nga kunyaan ang amat-amat kay mga nubo ang kaso sa dengue, bangod man sa ilagin patigayon nga information drive, no? Para ma-aware ang pumuluyo, makimo sa mga precautionary measures para nga mapungga na to, no? Hindi masiling gidawa tap na dating galing pumamat-amat naton eliminate, no, ining lamok nga nagadala sa dengue virus. So nagalaom si Dr. Timimbang nga base by the end of the year mag-nubo na gidman, no? Kaya base ko na labot na maguro ang aton nga peak nga kaso diri sa probinsya per week. Kanya mo nakita naton nga kuha na decreasing na, no? Descending na number of cases per week diri sa aton nga probinsya sa Negros Occidental. Kumatayta bumudan si Provincial Health Office Head Dr. Ernil Tumibang. Ang atong week 38, we have now only 76. Dan last week on 37, 115. Ang 37th week ta. Ang aton 36 week to 150. So kanaog-daog naman siya. From the highest that we have during week 28 nga 316 right now for the past several weeks coming from the 27th weeks, after 10th week, after 11th week nag 78 na lang, 76 na lang. Going down, it might be ang proactive bala sang Negros Occidental kay nagdengue karavanta mo in each and every LGU. Again, it is not just that time na gilobrata ni. It is just reminding people nga nagasakap dengue. It's better that they know rather than waigid sila kabalo. So amo tong purpose ng dengue caravan nga ang kada LGU pabalhon ta nga gasakam dengue sa Negros Occidental. It doesn't be nga nubo kami sang cases. We are just reiterating sa aton nga preventive measures nga 4S para nga at least a reminder nga gasaka ta. We need to be proactive with regards to that and clean our surroundings. That is one. No, and I think that is the major reason. Then I think information campaign is one. Through the media. Siguro in the 38th week, 39th, going down, hoping sa December, and manaog na gina siya. To the level nga not so much as compared to last year, but definitely nanaog na gid siya nga it will totally bring down the cases sa Negros Occidental. August. Nag-peak siya, then amatamat siya. There are cases in a week na nagsaka a little bit, but in totality kung kuhaon mo ng average, nanaog na gid siya.
Mamuda naman to ang konfirmasyon no, ni Dr. Tumimbang at Era, di ba na? Hoping nga bumudan nga makuha na maday daw no gidman totally amat-amat ang kaso sa dengue. So far bumudan pinakalitis sa 28 lang gyapon ang total death no sa dengue diri sa Negros Oriental from January 1 until September 24. Bumudan. So muna pinakalitis naton nga report ikan sa provincial capital. Yan si Bumbo Dennis Rubica para sa pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat kay Bumbo Dennis Rubica. 47 minutos sa kaligan sa tagnay nga una, ginakulabo si Tabanwas ang oras. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, Bumbuhanay sa unto. Of the night na magitabuas, upon sa iyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade.
Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay,
kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ay hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Sa malakatuni na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilusoan sang inyo si tagsa ka radyo. Radyo nga kaangay sini mga kabombo sa tupad ko 630 kHz. I'm sure kamo dira subong naga-enjoy na sa aton sini iya nga 630, no? 630 kHz nagasigabong mga kabombo. No matter what, bisa na rin pa ang matabo basta may radyo lang, no? Kung sa tion sa emerhensya, wala na ang mga SOCMED, no? Social media, mga kabombo, or kung ano man dira, basta ang radyo ya, napamatud-ana niya mga kabombo, yung ati nagapabilin the unwavering power of radio. That is why 630 kHz sa lilisuan sa inyo si tagsak mga radyo may hapon na dira, no? Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon, ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Martes, petsa 4 sa bulan sang Oktobre 2022 mga kabombo. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no? Sa tanan nga nagapamati sa aton sini nga 630. Kag subuman sa hindi malabutan sa aton si paguragwag. Sa gihapon gina-welcome naton kay gina-enjoy kita. No, pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines. The #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com. That's the official website of Bombo Radio Philippines, no? www.bomboradio.com. Well, sa aton sini nga local website mga kabombo, no, aton sini iya nga local website diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, www.bomboradio.com/Bacolod. Once again, www.bomboradio.com/Bacolod. Aber magulo unwind kamo dira, hala nyo gid ko na hindi bala kamo makaulo unwind dira, no? Kita, no, we should remind ourselves base pila ka adlaw mauy-uy lang kita bangod sa aton sininga kasakuon, especially ang aton sininga mental health. We should always protect our whole being, no? Kalakip na din ang aton sininga mental health. Sa mga nagalantaw o nagapulo pahuway dira ho, nagapamati sa aton 630 kHz sa aton siniiyang
official website ang www.bomboradio.com, sa aton sini nga local website ang www.bomboradio.com/Bacolod. Kag sa mga nagapamati man dira karon sa ila sinitag sa ka mga cellphone no, pinaagi sa aton sa aton sini nga Bombo mobile app no, sa aton sini nga cellphone mga kabombo no, sa aton sini nga live audio streaming. Sa mga wala pa dira iya maka download din na ninyo ang inyong sini nga cellphone agud kompletos ricados embedded ang Bombo mobile app mga kabombo. Sa mga nagalantaw mo dira sa aton siniiyang Facebook Live, hello and good afternoon. Sa malabutan sa aton si pagwaragwag sa aton si Facebook Live ngayong hapon at sa aton si YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Don't forget to click below sa aton siniiyang sa aton siniiyang bell no, para nga ma-notify ka mo aton sini nga notification bell mga kabombo para ma-notify ka mo anytime nga mayara kita sa live streaming. Kangay subong diri sa atong palatuntunan kahapon lamang no, kundi gi-notify ang inyong siniiya nga cellphone mga kabombo no. Syempre pa, don't forget to make an LSS, like, share, and subscribe sa aton sa Bombo, sa aton sa iyang YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Di okay na kita dira, no, na-welcome ko na ang tanan-tanan. Kag sana siling ko na gani, no, ang inyo sini kasaysayan, ang aton sini iyang pinaka-menu, no, diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Ang aton sini nga kasaysayan, no, nga makuan gid sa leksyon kag inspirasyon. Sa mga utod naton nga ang ila sini ginalagasya istorya sa kabuhi. Kay nga ang kon magtalakay kita diri sa aton sa mga stories in life, mga kabombo, at least no, maka-share kita, maka-relate kita, ka ma-compare nato ng aton sini iyang kaugalingon no sa iban abi, kag makambal kita nga ti hindi lang ako yagali nagaisahanon, no? Mas manami pagid ko na kita bala mga kabombo ang pangabuhi diri sa kalibutan nga may mga upod kita. So hindi naton pag-ilimit ang aton si kaugalingon nga kita-kita lang, no, nga like for example sa pagsulbar sa aton si problema. It's good to share it to other people, no? It's good to pour it out, no? Kay part of healing process ina nga makaistorya ka sa imo sinisig ka pareho, no, makaistorya ka sa imo siniiya nga mga confident, no, confidente mo abi sa pagpabuhi diri sa kalibutan. Ang tao nga masaligan mo, no, maka-pour out ikaw kag arab lang makaibalo ka bala nga ti kun manugid kun sa iya hindi ni siya judgmental, no? Bawal ang judgmental. Sa mga tao nga ginasaligan mo bala kag kung sa ano pa natilawan mo na kag na pamatud-an na nga wala siya ga-judge sa imo every time nga may i-pour out ka sa iya, sala man ikaw kun hindi. Ang importante mga kabombo, may isugiran ikaw, no? It's good, no? It's good to feel nga may ginasugiran ka sang mga problema mo. Pero mayara tawo nga ginaiya-iya lang aya sini nga problema. Pag amo inang tawo nga mabulubudlay, no? Arab lang do ka secretive kag introvert. You know what? Dapat may tao man ang naka-intindi man sa iya, no? Dapat may maga-reach out gid sa sina nga tawo, mga kabombo. Kay kada isa sa aton lain-lain ang aton sini nga mga paminatasan, no? Lain-lain ang aton sini nga kinaiya, no? Ang aton sini nga innate rason mga dapat yang magmangin sensitive kita to understand one another, no? Kay kon hindi kita mangin understanding, kay hindi kita mangin sensitive, amo ni ang kalibutan ang resulta sini topsy-turvy. Kay nga
nangin magarot bangod kay ti wala nagaintsindihanay, no? Dapat intsindihanay lang kita, no? Sa gagmay nga bagay ti anhon mo na kay amo na yung pagpadako sa iya. Anhon mo na iya kay amo na yung iya sini nga batasan. All you have to do is to understand, accept him or her of who she is or who he is. Amo malang na mo, no? Pero ti sa aton man na ugaling nga ibutang man naton sa lugar ang aton sini nga kaugalingon, no? Gusto naton nga maintindihan kita sa iban, yes, no, especially during in your low moments bala, no? May mga tao sa nasiling ko na lain-lain nga mga batasan. No, sa mga tao nga introvert, secretive, dapat may mag-reach out na sa iya. Kaya nga, budlay na kung nag-iisahan na siya kag do iya-iya lang. Dali na siya dali na siya ma-overwhelmed sa iya sini nga problema to the point nga kung weak siya katama, ti ahay. Amo na sa masami ang may mga kaso sang pag-commit sang suicide. It is because nga he or she feels that she or he is just so alone. Nobody cares. No? Nobody cares. That is why ginalamang insensitive kita sa aton sinisig ka pareho. But not all the time nga dapat nga kita ang intindihon. No? Kaya dapat kita man nga mag-intindi. Ikaw nga gina-intindi, dapat ikaw at the same time mag-intindi man sa iban. Amo malang na mo, symbiotic relationship, dapat intindihanay ang isa kag isa. No? Binuligay ang isa kag isa. Para nga hindi arise ang conflict bangod sa ginatuwag nga differences bala sa aton siniiya nga mga pagkatawo, ang klase sang pagkatawo, ang klase sang ang klase sang iya siniiya nga kinaiya, ang iya sini nga batasan. So kabay pa nga maging sensitive kita. Pag ibutang man nato ng aton sikogalingon sa lugar para nga hindi makitaya mangin perwisyo sa aton siniisig kapareho, no? Kung understanding kita sa isa ka isa kag sensitive kita sa isa ka isa, I think makanay-kanay ang aton si pagpangabuhi dili sa kalibutan. Kaya hindi man sila nga ma-perfect ang aton sila nga flow sa way of life naton dili sa kalibutan mo. Hindi kay nga full of imperfections kita. Ang tawo, ang palibot, ang nagakatabo, no? Full of imperfections. Mutingon, hindi perfect. That is why nga, we need each other. No man is an island. No man stands alone. Each man, do may ara na siya, no? Ang inang ambahanon bala. Ang no man is an island. Mga kabombo, no? Kanami sinang ambahanon nga kung sadiin, permit na mabatian sa tion sa aton sini nga mga recollections, mga kabombo, no? Ang aton sini iyang ambahanon sa masami, amo ni siyang No Man is an Island. Ang iya sini nga lyrics nami nimo kag sa masami ang aton sini iyang recollection sa time nga amo ni sa masami amo ning aton sini iyang ginaamba mga kabombo, no? No man is an island. Sunod pa gani sa ambahanon, no? No man is an island. No man stands alone. Each man's joy is joy to me. Each man's grief is my own. Amo na siya ang ambahanon, no? No man is an island. No man stands alone. Each man's joy is joy to me. Each man's grief is my own. We need one another, so I will defend each man as my brother, each man as my friend. Dumduman yun na mga kabombo, no? I saw the people gather. I heard the music start. The song that they were singing is ringing in
my heart, no man is an island. Why out in the blue, we all look to the one above for our strength to renew. Kanami, no? We all look to the one above for our strength to renew. Tungkol kay din kita mag-renew, din kita magakuha sa aton sininga kusog, wala sa liwan, kundi aton sininga manunuga, no? And when I help my brother, then I know that I plant the seed of friendship that will never die. Kanami sa siningang banon. Bawdo na dumduman ko sang time nga recollection kita sa eskwelahan, no? Ining no man is an island. Ti amo nang kung sa ipang pag-good vibes, sinang we need each other, no? We should understand one another. We should support one another. No, hindi kita magkabitay kita to push up, hindi yet to put down. Dapat ang aton siniiya nga nga himuon itibong naton aton si isig kapareho, no? Hindi pagkabitan para nga madagdag siya. Ti sungko kisa normal na sa isa ka tawo, no, mga hisa-hisa, no? Normal na kay ara na sa aton siniiya nga kinaiya bilang mortal nga tawo, no? Kay ti isa lang gid ang immortal mo, ang aton sininga creator, no? Though the King eternal, immortal, our God, our creator. So bangod kay ti immortal kita tanan nga klase sa mga hindi amo nga kinaiya, batasan, paminatasan, ara gid na. But because nga ti sa maabot nga bulan sang Disyembre, mga kabombo, we will be celebrating and will be commemorating sa aton siniya pag karidiri sa kalibutan sa aton siniya nga Lord and Savior Jesus Christ. Amo nang rason kung nga makambal kita nga tiyang tao way na wala gina, yes, way gitaya, but because nga ti salba na tayo sa Diyos nga amay pinaagi sa pagpadala siya sa bugtong anak. We have all the hopes and the power to move on, no? To renew, to be changed. No, nga magmangin bag-o kita mga kabombo, no? Sa aton siniiya nga pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Bangod kay ti may ara kita sang manuluwas, no? Kung wala guro ang Christmas, wagi kita. Kaya ang Christmas amo ina ang kari diri sa kalibutan, pagkabunag sa aton si mahal nga makaako, our Lord and Savior Jesus Christ. So sa maabot nga Disyembre 25, bombolito, no? Sa aton siniiya nga pambukas nga pag-isip sa aton siniya Christmas countdown, Bombo Radio Philippines Christmas countdown. How many days to go na lang, no? Pila na lamang kaadlaw ka Christmas naman? There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Makabati ko ni sa intro gani na namiangid ko baya, no? It's good to hear, no? Ang ini nga intro kay gina-associate mo naman liwat sa Christmas, mga kabombo, no? How many days to go before Christmas? Well, mayara na lamang kita sang pila ka adlaw, no? 82 ka adlaw, no? 82 days to go before Christmas. Mga kabombo, wow, it's 82 days to go before Christmas. Amat-amat nagabadbad, butsilinggo nagahilapit, kanagahilapit ng aton sininga. It's the most wonderful time of the year. Ang Christmas. Ang bulan sang Disyembre. Yan mo ito mga kabombo, ha? Sa aton si Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, we have 82 days to go before Christmas. By the way, antes kita magpalawod sa aton siniiyang programa, yari anay aton si pambukas nga bahanod para gid sa aton si mapinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Subong adlaw is the 4th of the month of October. Happy birthday sa aton siniiyang nga mga birthday celebrants.
Aton si pambukas nga bahanon yari ay ho. Produkto sang Bombo Music Festival 2016. Aton gid iniya ginapabugal bangod ang composer taga Bacolod City. Si Sir Edgardo Miraflor Jr. ayan sinimbahanon nga nadala sa top 12 sang aton si tuigan nga paindis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful songs ang Bombo Music Festival 2016, Ilonggo Music Festival pa ining tawag sang una, no? Gi-compose si Sir Edgardo Miraflor Jr., Sir Ed Miraflor Jr., good afternoon. Nandito ako kaisa, Sir Ed, nagalantaw gid diri, no? Sa mga programa sang Bombo Radyo Bacolod, kalakip na diri ang kahapon lamang program kay ti gina-play diri aya sini iya nga mga obra maestra, no? Kaisa na diri ang ambahanon 2, no? Hindi 1 kundi 2. Interpret sang of course no duet ini nga klase sang bahanon sang duo no nga taga diri man lunsay mga taga diri Charles Kevintan and Alexis Perales no. I heard nga si Alexis Perales isa ini ka manunudlo, am I right no sa Papa yan nga naga-text before diri mo no sa kay Charles Kevintan and Alexis Perales yari ang ila sini nga pag interpret sa bahanon ay compose si Sir Ed Miraflor Jr. during the grand performance night sa Bombo Music Festival ang bahanon 2 mga kabombo aton lang tawon kag iga pamatian no pamatian naton ini ang bahanon kay pertiged katahom no ang bahanon sa liwat 2. The inspiration behind the song 2 is that I was playing with words and I come up with a statement or with a phrase that says there's no us minus you. So there ako nakarealize nga and there are many ways of writing about love. So why not? It's like more of a mathematical approach. Ang life ko is like a puzzle and we could only be complete if we could find the special someone. Good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of these lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of these dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. Come back and make me complete.
There's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good and we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life Ito mga kabombong aton siniiya nga pambukas ng bahanon, no? Ang 2. Proud gikitaya kay taga syudad sang Bacolod, ang composer kag ang nagduet ang duo taga syudad man sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, no? Sir Edgardo Miraflor Jr. kag nag-collaborate siya sa duha ka mga singers niya nga sa Charles Kevin Tan and Ma'am Alexis Perales. Tuod na, no? Wala gid sang may ginatawag nga duha, no? Kon wala sang ano ni? Ang suno pa bala sa ambahanon nga wala sang now there's no us minus you. Di bala mag-spell sang us is US composed of two letters, no? Us. So there's no us minus you, no? Kung wala ang UTS na lang So amo ni ang mensahe sang bahanon, no? Ang pagpalanggaan ay sanduha ka tinuga, sanduha ka tawo. Kay anhon ta malang aton si tigipusoon kung wala sang may ipatuhuyan sang aton sini Balatyagon sa tigipusoon nga iban nga tawo, no? What good is the heart without someone to love, mga kabombo, no? Kag anhon taman ining aton sini nga mga duha ka mga butkon nga ni, duha ka mga kamot, kung wala kita sang may ginakupkupan or ginahakos, no? What good are these arms without someone to hug? Kag anhon taman ining aton si duha ka mga bibig bombolito, what's the use of these lips without someone to kiss? Wow! Sana all. What's good in embrace without the one that you missed, no? Kinanglan gina-embrace mo isa ka tawo kay palangga mo siya, nahidlaw ka sa iya, no? Kung nahidlaw ka sa utod mo, not necessarily mean sa imo sini nga loved ones, no? Sa imo sini iya nga nobya or nobyo sa naluyagan mo, not necessarily mean nga amo na ginahakos mo isa ka tawo, is either utod mo man, no, ang imo siniyang manghod or tatay or nanay. Kung nahidlaw ka, bala kay grabe, gidjayang yapa-yapa mo. Kita na naton pila sang lately sa mga videos bala sa royal families, no? Si Princess Diana when she was still alive, no, grabe gidya ang iya sini nga pag-open sang arms, no, layo pa makabataan niya gadlagan sa iya si Little Prince Harry kag Little Prince William that time, no, ang iya sini mga princess, mga kabombo, no, layo pa na iya open arms nga pagkatapos grabe kang hugot-hugot sang paghakos, no. So what amo na ginatawag bala nga kinanglan ginato, what's good in embrace without the one that you missed, no, katahom, no.
it is talking about two, duha ka mo. So tell me why ain't got no rhythm, just blue kung nag-isahanon, who am I kung wala ka, no? There's no us minus you. Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? Two, mga kabombo. Produkto sang Bombo Music Festival 2016 ginapabugal tagid ina. So kung mayara ka mo sa abilidad, no? Sulat man kamo dira, compose kamo samtang may panahon pa. Inang nami gidya madala sa top 12 kaga ang may chance gid nga magdaog, no? Para nga forever mabatian diri kag ma-feature naton every day from Monday to Saturday, forever and ever samtang ara ang kahapon lamang. How much more sa aton siniiya nga counterpart sa FM band, no? Kag gina pamatian gina tuya, kag gina play gina tuyang dahalos tanan-tanan everyday man. Kay bangod amo na ila siniiya nga forte, giving you beautiful music, no? Star FM. Yari mga kabombo, antes ako magbuya sa pila ka mga panumdom, yari anay huang. Aton siniiya nga kabahin sa aton sini nga today in history. Ang matutod nga kahapon lamang, no, ginabuki na din naton ang mga nagliligad, no, para nga ma-appreciate naton, no, ang mga nagliligad, ang mga hitabo, ang mga important dates, mga kabombo. Kaya ni tanan nagakatabo sa aton, tanan in all aspects, may ginsuguran gid ni, no, may history gid ni, may kahapon lamang gid ni. You know what, today mga kabombo, hey, hear ye mga kabombo. Subong adlaw gid sa aton siniiya nga mga paborito nga mga kasapatan. Ano man dilang sapat mo gilantaw ko di bala sa akon siniiya nga moderno nga banawa, no? Ang ngalan sa mga animals naton from A to Z, from A to Z mga kabombo, all animals from A to Z list mo gid kadamo-damo, no? Sa kadamo-damo nga hindi mo na gid isa-isa pa mga kabombo. Puti syempre may mga favorites gid tayo nga mga animals, no? May ara na gani sa aton sini nga social media nga ti letter A, animals. Ano da imo sini iya nga ano na ihambalon. Umulito anong letter A sa animals man? Ant, no? Subay. Letter B, baboy. Baboon. Ibla mga kabombo. Letter C, of course, cat. Letter D, dog. Letter E, eagle. Letter F, bumulito, ano? Kung sa social media, nasa TikTok na madugayan ka, perde ka. Okay? So, sa tanan nga mga kasapatan sa bugos sa kalibutan, this is their day today. Because today is World Animal Day, mga kabombo, no? Basi nalipat ka mo kag wala kita na kay balunga kada petsa 1, no? Oh, it's petsa 1, petsa 4 sa bulan sa Oktubre, World Animal Day, mga kabombo. No, sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini iya nga masuki, today is World Animal Day, mga kabombo, no? Sa aton sini iya nga mga dear listeners, no? Nagalantaw gid sila sa aton siniya ho nga ginapagwa diri nga mga graphics, no, mga videos, mga kabombo, or sa mga pictures, no, sa aton siniya nga mga animals, no. Grabe ang mga kasapatan, ang animal kingdom. Kung mayara sang human or mga tao, ang kingdom sang tao, human kingdom, mayara man sang animal kingdom, mga kabombo. Kay subong adlaw sa nasiling ko na World Animal Day, adlaw sang paborito ninyo nga mga hinuptanan sa mga mahilig sang ido nga nagagasto gid para lang gid nga mag-groom sila, no? Ang ila siniiya nga shampoo, ang kuring. Di sa mga mahilig sa mga kasapatan, dira may mga yara sila nga mga pet.
ilagid ini nga adlaw, no? I'm sure may mga hatag na sila sa mga cakes, so kundi gani mga ribbon or ano pa dira nga mga paraphernalia sa ila sila nga mga pets sa sulod sa balay. Kaya today is their day. World Animal Day, mga kabombo. Kag sa aton sini pag celebrar sini nga adlaw, may iyara sang tema, no? Ang World Animal Day today, ang tema a shared planet. Of course, no, hindi lang yatawo ang gituga diri sa kalibutan sa Dios, kundi pati na ang nagkalinlain nga mga animals, no? Sa duta man, sa air, or sa dagat, sa tubig. Amo nang rason ko nga ang hindi kita dapat magsantikanay, no? Ining aton si mas kasapatan sa palibot naton, no? Kabahin di sila sa aton pagpangabuhi di sa kalibutan. Kay gintuga ini sila sang Dios. Rason man nga tiyang aton si subong nga tema ng theme sang World Animal Day today, a shared planet. The theme for this year's World Animal Day is a shared planet. The human race should share this planet with all living things in a more equitable manner, no? In a more equitable manner. Kanami, no? So aton siniyang tema sa sining adlaw sang World Animal Day, mga kabombo. Ang World Animal Day isa ini ka International Day sang aton si paghiwas sang aksyon, no? Para sa mga diretso sa mga kasapatan sa aton sa palibot. That is why a shared planet ang tema, no? It is an International Day of Action for Animal Rights and their welfare. Kung kita nga mga tao, ginaamligan nato na aton sa mga welfare, aton sa iya nga mga diretso, ti ang mga kasapatan amuman. That is why gina-celebrate ini kada tuig, especially sa subong adlaw. Petsa 4 sa bulan sa Oktubre every year. So let us always remember, for your information, no? Kada petsa 4 sa bulan sa Oktubre, adlaw sang mga kasapatan. World Animal Day. Kagindungan man ini mga kabombo kung nga petsa 4 gid. Gindungan ini sa kafiestahan man ni Saint Francis of Assisi. Kasi Saint Francis of Assisi, amo ini siya ang santo patron, no? Sang mga kasapatan. So si Giovanni di Pietro di Bernardoni, better known as Saint Francis of Assisi, isa ka mystic Italian Catholic friar, nga amo ang founder sang Franciscans, kag one of the most venerated figures in Christianity, mga kabombo. Amo ini siya ang santo patron sang mga kasapatan. October 4 is the feast of Saint Francis of Assisi. That is why nga ti subong man nga adlaw dungan ang World Animal Day. Kay siya ni ang santo patron sa mga kasapatan sa bugos nga kalibutan. Si Saint Francis of Assisi. Ang World Animal Day movement ang ginasuportahan ini kag ginaendorso sang madamo nga mga celebrities worldwide. Kaangay sang celebrity nga si Annika Zvinska, mga kabombo, si Brian Bliss kag si Melanie C. Si Mel C bala, no? Sang sang favorite naton bala nga mga sang grupo bala, no? Na Spice Girls, amo ni siya si Melanie C, amo ni siya si Sporty Spice. Kag bangon nga ti may tagipusoon niya si Melanie C or the Sporty Spice sang Spice Girls. Amo ni siya kun nga ang isa sa mga aktibo gid nga artista, no? Nga naga-suporta sang karon nga celebration ang World Animal Day, mga kabombo. Ang World Animal Day, para sa inyo sinihibalo, for your information, FYI, noong kahapon lamang niya istorya na nag-originate ini, pinaagi sa isa ka sinologist, no? When you say sinologist, amo ini ang
ang pagtuon sa mga matters related sa mga canines o kun sa mga domestic dogs, no? Ining si Henrik Zimmerman, mga kabombo, nga isa ka cynologist, no, amo ni siya ang una gid nga nag-organize sa pinakauna man nga World Animal Day. So that was March 24, 1925. Ti dugay-dugay nagali mga kabombo, no? Mga more or less mga 97. So kung isipon ta, kung dili naton ibase ang una gid nga paghiwad sa World Animal Day, today is the 97th anniversary sang karon nga selebrasyon nga World Animal Day, no? Kay ginsuguran ini, gin-organize ini sang cynologist si Henrik Zimmerman, no, ang pinakauna nga World Animal Day celebration. That was March 24 of 1925. Sa may Sport Palace sa Berlin, Germany. Masobra 5,000 ka mga pumuluyo ang nagtambong sa sini nga pinakauna nga event sang World Animal Day. Ang aktibidad original ini nga gin-schedule para sa October 4, no? Just to align with the feast day of Saint Francis of Assisi, ang patron saint of ecology and animals. Apang ti alang-alang gid ang venue hindi available sa among adlaw nga Oktubre 4, ginbutang nila sa Marso 24 sa mga tuig 1925 mga kabombo, no? So ang event ya nga natuon gid sa October 4, gin-move sa October 4 for the first time. That was 1929. 4 years after pa, no? So Butchilingon 4 years after pa ang 97 minus 4 mga 93rd anniversary subong iya. Kung ibasigid ka sa aton sini iya nga sa aton sini nga petsa subong adlaw October 4. Pero ang pinakauna gid nga World Animal Day natabo sa tong March 24, 1925, 97 years ago, dito sa may Berlin, Germany, kung sa din masobra 5,000 ka mga animal lovers ang nagtambong sini nga first event. So, after 4 years, October 4 na gid, 1929, amo gid ang first man nga pag-celebrate sang World Animal Day sa petsa 4 sa bulan sa Oktubre to align with the feast of Saint Francis of Assisi, ang santo patron sang ecology kag sang mga kasapatan sa bugos nga kalibutan. Grabe mga kabombo, no, ang iniiyang World Animal Day. Ti may-ari ni sila sang ginahiwat nga mga nagkilinain nga mga aktibidades, no? For isa na diri for the plight of the endangered species, no? Ining bala nagaamat-amat bala papas nga mga kasapatan sa bugos nga kalibutan. Amo gini masami ang gina-highlight, ginaulikid gid sa sining World Animal Day mga kabombo, bangod kay ti amat-amat sila nga nagakadula. Ti kanugon kon ang ining mga kasapatan gitugas sa Dios para sa aton, pero amat-amat nga nagakapapas pila ka adlaw ang aton sa future generations hindi na makakita sa ila in reality sa sining amo ni mga pictures na lang ni sa mga animals ni ang makitaan sa mga future generations, no? Wala na gid sang bisan isa nga may nabilin. That is why it's not yet too late. May amo ni nga mga celebration ang World Animal Day every 4th of October of the same date today, mga kabombo. So, happy World Animal Day! Amo yadto ang kahapon lamang sa siniiyang importante nga kiwatan, no, sa bugos nga kalibutan, no. International gid iniya nga ginahiwat. Bilang kabahin man sa subong adlaw nga kafestahan ni Saint Francis of Assisi. Kagang yes iniya nga official name, World Animal Day or Alfred Mead's birthday, mga kabombo, no? Lain naman iya nga mga klase sa mga history ini. So sa mga animals nato, we should bless them, we should love them, no? Kung ano man dayang gusto mo nga ihimuon nga pet sa masamiti ang ginakabig nga man's best friend nga mo ang dog o kun ido.
Amo sa masami ang hinuptanan sa sulod sang balay. Sa subong uso, subong si Miming. Miming Kuring. So sa liwat, Happy World Animal Day. No, sa aton si mga pinalangga ng matag palawati, sa aton si Masuki, ang tema subong nga adlaw, a shared planet, no? The theme for this year's World Animal Day today is a shared planet. The human race should share this planet with all living things in a more equitable manner. Philippine Standard Time, 42 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. For your information, FYI, para sa aton tanan-tanan. Kabahin sang kahapon lamang sa Sininga Kayawatan World Animal Day. Magabuya ako anan sa pila ka mga panumdum. Sa pagpanumbalik ko, ato na basahon ang inyong sige na padala diri nga mga kasaysayan. Pagkatapos, gid lamang sini. Take it away, Bombolito. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate. Philippine Standard Time, 49 minutos na. Nakalipas sa takna nga alas 2. Sa aton sila mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. By the way, siling ko gid daw. Nagapamati gid nga nagalantaw si Sir Joey Perales, no? Amo ni siyang sama sami nga nagamensahe diri, no, when we play the song 2 ni Sir Edgardo Miraflor Jr. sa aton sini pambukas nga bahanon, produkto sang Bombo Music Festival, Ilonggo Music Festival 2016 ang bahanon nga 2 nga interpret nanday Charles Kevin Tan and Alexis Perales, no? Si Sir Joey ara gido siling Joey Perales. Good afternoon, Miss Jazz. More power to kahapon lamang Bombo Radyo Bacolod. Kaya mo ni siya nagpakilala sang father. Am I right, Sir Joey? You're the father of Alexis Perales, no? Ang babayi, no, sa nagkanta sang 2, no, bago ginaton gin pabati kagin palantaw during that grand performance night sang Bombo Music Festival, Ilonggo Music Festival 2016 that time. Sir Joey Perales, give my regards to your family, especially sa kay Ma'am Alexis Perales nga dumduman ko pa naghambal ka nga ti naga-teach subong si Ma'am Alexis Perales sa somewhere dito sa may Southern Negros, no? Am I right? Sir Joey Perales, salamat gid. Muna kon mga suki nato niya hindi gina magpalibak kay ara gina sila yan. No, Sir Joey, the proud father of Alexis Perales, one of the 2 interpreters sa bahanon 2 sa Bombo Music Festival. Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Yari na ang aton siniiyang menu sa sininga hapon. No? Ang aton siniiyang main menu, mga kabombo, ang inyo sini nga kasaysayan. Aton sininga letter sender sa sininga hapon, nagapakilala lamang sa kay Alan. Alan is 27 years old sang Bacolod City. So nasiling ko na gani kung kamo dira ang may mga kasaysayan, aber ipadala, no, i-email na lang kung may available kamo dira. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters mga kabombo. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pero kung layo-layo kamo, pwede gid pinaagi sa koreo or pinaagi sa pagpadala sang sulat, no, sa aton siniyang post office, no? Sulat sa yellow pad kang ipadala diri. Kung pwede may mga pictures, no, mga photographs. Kung gusto ninyo ma-interview ko sa inyo via Zoom,
Why not live? Wala gid problema. Okay? Depende sa inyo. Sa sininga hapon ng aton sininga letter sender sa nasiling ko na, nagapakilala lamang sa kay Alan. Alan is 27 years old, sang Bacolod City. Ang kasaysay ni Alan, iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Alan, nagapanuigon sang 27 anyos, yari kami diri, Miss Jazz, puyo sa mga syudad sang Bacolod. Kag just like the other letter senders of yours, may ara man ako nga eksperyensya sa kabuhi nga gusto ko man nga iga-share dira sa imo palatuntunan. Salamat gid Alan ha sa imo siniiya nga kasaysayan. Ang akon sini nga igawa share, Miss Jazz, nga kasaysayan angot ini sa akon siniiya nga ikaduwa nga iloy. Akon sini nga second mother kay siling ni papa ko, gamay pa ko, Miss Jazz, ha. I was only 3 years old. 3 years old. No, kung 3 years old, dumduman ko ang akon si baby J. Miguel, si baby budikdik ni mami. No, 3 years old. So, but silang wala pagidya, no? Why pagidya buot? Si J. Miguel ni, kung makakita na kami nito, gakalipat na niya sa ako, no? So, 3 years old si Alan sang nagtaliwan ang iya siniiya nga iloy. Unfortunately, sila na lang duwa sa iya sini nga amay pero sang uli nakapangasawa. So diri magatiyog ang kasaysayan ni Alan, no? Miss Jazz, suno sa akon sini nga papa, nagtaliwan ang akon sini iya nga iloy sa edad ko nga 3 ka tuig. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, do wala gid ko sa may nadumduman parte sa akon sini iya nga mama. Pero may mga pictures kami na ginakugos niya ko, labi na gid sang baby ko. May mga pictures kami nga 3 years old na ako. Masakit, Miss Jazz, ang pagbawi sang Dios sa kay mama. Bangod sa balatian nga leukemia. Amo nang rason ko nga ang nagtaliwan ang akon sini nga mama sa huben pa nga edad. Bangod man siguro, Miss Jazz, nga kulang kami sa financial nga aspeto sa amon sini pagpangabuhi diri sa kalibutan. Kay siguro kung may kwarta kami, I'm sure palangga gini papa ko ang iya sini nga first wife, ang akon iloy, idalon niya sa Manila, hindi gani mas dalon niya sa iba na pungsod para sa espesyalista na gid bala, Miss Jazz. Pero ugaling kay akuon ta ang amon si pagpangabuhi diri sa kalibutan, kaangay man sang Maria ang pigado. So, samtang ako nagadako, Miss Jazz, ang nakilala ko gidya, kag nagtatak sa akon siniiya nga tagipuson. Siyempre, ang ikaduha nga asawa sang akon siniiya nga papa. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, wala man kuya sang may malain nga masiling sa akon siniiya nga second mother. Hindi ko lang pag-ihinambit ang iya sini nga ngalan. Pero, ang akon sini nga samtang nga nagadako ako, hindi ko gid malipatan nga may yara man ini siya, Miss Jazz, sang bata antes pa man nga sila ni papa ko nagkilalahay kag nagpakasal sang ulihi. Subot silingon, Miss Jazz, ang akon siya second mother, kasado gid sila ni papa ko. Kag wala man problema, nagluyagay man sila. Isa akon, Miss Jazz, 3 ka tuig mo sang nadulaan ako, sa nailo ako sa akon siniiya nga iloy, di wala ko sang may ikumparar para sa ilang nga duwa. Pero sunod sa kay papa ko, mismong papa ko, ang nagaistorya man nga perti sa isa sa mga anonimian sang akon si papa sa iloy ko nagataliwan. Ginistorya na sa akon, Miss Jazz, dala na ang iya sini mga pictures. Ang iya sini nga pagkamabuot. Tuman gid kuno ka maluluyon sa akon sini iya
nga iloy sang buhi pa kag sining ni papa ko gani dra kagid nakasunod. So sang nagpadayon sa pagpangabuhi kami, syempre manakilala nga babay si papa ko. Amo na ni subong akon siniiya nga ginakilala gid nga iloy. Iti wala man kuya sang may madumduman kay mama ko, biological mother ko. Kaya mo ni siya ang akon sini nga iloy. Bataon pa man siya, Miss Jazz, hindi pa man gintama katigulang. Pero si papa yati may edad-edad na. What sinuman, Miss Jazz, na humaling ang akon sini nga amay sa isa ka bataon nga babayi. In fairness sa akon sini second mother, Miss Jazz, mahambal ko nga ti buot man siya, masikaso man siya, pero may ara gina issue, Miss Jazz, nga tunga gina sa masami kag more on sa nasiling ko na mayara siya sa isa ka bata sa iya sinisadto antes pa man nga nangin ka relasyon pero wala sila ya nakasal. Ang ini nga bata nga ni Miss Jazz, mga 3 ka tuig man lang ang namagulangan sa akon kag isa man kalalaki. Isang time nga nag-upod si papa kag si panuwang ko ni sa iya Miss Jazz mami kay tinagtaliwan ko iloy mama. Sang si mami kag si papa ko ang nagpakasal. Nadumduman ko Miss Jazz para sa ako niya kompleto kami nga pamilya. Although nga ti ara sa akon sila istorya, may mga pictures ako ya sa akon wallet ara ginayang picture ni mama ko ang nagtaliwan nga wala ko gin madumduman. Ti siyempre 3 ko katuig ang edad. Ti isang nag-upuray ining second wife sang akon siniiya nga papa. Why man Miss Jazz problema kay ti mapinalanggaon siya. Pero may ara gid ko na Miss Jazz ako ya ti bilang anak man ni papa ko si asing first wife, mabatyagan ko gid ang pinasahi kag ang kinalain nga pagtatar sa akon sini nga second mother nga ginakilala sa pagtatar bala sa akon. Di syempre, lucky man ang iya sini nga bata sa pagkadalaga. Masiling ko nga ti Manong ang panuwang ko sa iya. Ugaling ining si Manong, kay suno pa sa istorya sang akon sini nga mommy, ang akon sa second mother, nakasunod di siya kuno sa iya sini nga amay. Kaya sini nga amay nga nanging karelasyon sang second wife sang akon sini iya nga tatay man, sa akon si papa, medyo dungol ini. Miss Jazz rason man nga ti anarmi, ano ko blaki ang akon sini second mother nag-istorya man sa akon. Kung nga ang nagbulagay sila kag wala sila nakasal. No detalyado man ang agin share sa akon sini iya nga second mother sa akon kun nga wala sila nagdayunay nga ang nagkaangkon sila sa anak pero wala man sila nakasal. Ti isa ina Miss Jazz sa nalamian ko man sa akon second mother kay ti wala man siya bala tago-tago sa akon. Kag in fairness, wala pa na sila nakilalahay sa akon sini nga amay. Nakilalahay lang sila sang ulihin na ngati wala na wala sang karelasyon ng akon second mother, ang second mother kasi papa ko ti wala man kinagtaliwan ng akon sini nga mama. Ugaling kon sa pagtatar sa amon nga duwa sa akon sini ginakilala nga magulang kay sa prangkang sugilanon Miss Jazz, wala sila ya bata ni papa ko ni mami ko mo. Wala sila sang bata. Ti kami na lang yang kami nga mag-ululutod. Kami sang akon si magulang half brother daw kami nga duwa ang ila sini nga bata. Bata ako sa first wife ni papa, ang iya sini nga ang magulang ko bata ni siya sang pagkadalaga sa akon sa second wife ni papa ko. So nagtaktak ginae sa akon sini iya nga panguna-una tagi puson Miss Jazz ang para sa ako no hindi man sila nga ti malain ang akon si second mother. Pero in fairness Miss Jazz dako man yung bulig niya sa akon. Ugaling amulan na lain gid ang iya sini iya nga pagtratar sa akon sini nga syempre si sini matuntun nga bata gid. Sang sa akon bala Miss Jazz kay ti syempre tapik man lang mang ako kag doging kabig naman lang ako nga iya bata. Wala ginakabalo si mami kag si papa ko nga galain gid ang akon sini nga buot. Sa tong panahon nga ti bataon pa ko kag
Arab lang jutay pang akon siniyang pag-intsende sa nagakatabo sa palibot. Tiyan mo na, Miss Jazz, ang rason ko nga ang akon siniya nga personalidad kung kaisa, hindi bala, Miss Jazz, nga nga ka-stronged. Kaya ti may ara ako sa mga, kung sa ano pa may mga back subjects, bala ako, Miss Jazz, nagdako ako nga, nahisa ako sa akong si magulang nga lalaki, ang ako si half-brother. Abi mo, Miss Jazz, uli ko na lang na iya aging sugid sa kay papa ko. Sang mga last 2 years ago, siguro nanugid ako na kay papa. Nga naghilibion ako kay naglain gid ang buot ko. Ang nagtulod to sadto sa akon nga manugid kay papa, sang time bala nga gusto ko magbakasyon sa upod ko man sa kilala ko sa amon sini organization nga ginaentrahan. Ti mabakasyon kami, labinagin sa may Bagyo. Pero wala nagpasugot ang akon siniya nga second mother kung si mami. Kaya suno kay mami, sa amo to nga panahon, damo siya sa mga insight mga problema, kulang ang kwarta. Ti paano mas siya sa kulang kwarta? Kaya ti may ara man ko gani kay nagatrabaho na ko that time. O galing kay ti siling niya, kung amo lang na imo sini nga ang imo sini iya nga dalo nga kwarta, dapat maihatag man kami sa imo. Ti wala kami sa maihatag sa imo. Do kadamo bala sa iya, Miss Jazz, ang satsat nga daw nairitar ako. Ti wala gi ko kaupod sa amon sini iya nga grupo nga bakasyon dito sa Baguio. Bangod sina kay ti mga 2 years ago, mga sa 25 anyos ako, medyo hindi pa magita tama ka tigulang, pero may issue na ko mo nga nagalain ang buot ko sa akon siniya nga madasta abi. Tiya mo to, naglalain gig ko nga hindi ako katulog kag daw ma-rebelde ako, Miss Jazz, bilang isa ka lalaki. Nasudlan ako, aksidente nga nasudlan ako ni papa ko sa akong kwarto kay maipamangkot siya sa akon. Wala ko kuno nakabati isang panuktok niya. Di kay ang akon sini nga room, wala ko manalak, no? Nainit-init di ko, pero kabalugid ko nga naka-enchende na si papa sa ako sa actuation nga naglain buot ko sa kay mami. Tiyan mo to, Miss Jazz, kay istorya niya ko. Gag dito, bangon kay ti, I was at the peak of my emotions. Gin pour out ko sa iyang ako si Dugay na nga kulo kim nga kahisa kag kainit abi. Sa akon sini iyang half brother nga bata ni mama ko siya sini nga pagkadalaga abi. Dito, Miss Jazz, naka-pour out ako sa kay papa ko. Kagrabe man ang pag-inchende sa akon sini nga amay. Manggani sang ang akon si amay sang patawad man sa akon nga ti hindi siya nangin sensitive sa akon sini nga sitwasyon. Sining ko kay papa in fairness sa kay mami, why man na okay gid siya sa pag niya sa akon bilang akon sini nga iloy man abi second mother. O galing kay ti akon gina-MS Jazz na batsaga niya nga ti ginapasulabi niya gid ang iya siniya nga bata. Kay that time gani ang akon siniya nga magulang nga lalaki nagkadto man sa iba na pungsod, no, kay basta nahagaranto kay kun ano man ang ginapangayo niya sa akon siniya nga mga ginikanan. Kay may sila kuno may studies to sila diri man lang sa isa ka Asian country. Ipasugtan to siya, Miss Jazz. Ti ako nga diri man lang ka magbakasyon man lang sa pila ka adlaw daw sulusobra isa ka semana. Wala ko tuyagin pasugtan kay wala na kuno kwarta. Ti paano abi kay ti ang ako niya gusto ko man lang nga mangayo sang ila sini nga go signal kag wala sila kwarta ti may ara man ko. O galing kay ti mas nami pagid ko na mataga nila ako sa akon siniya nga pocket money. Pero kung hindi ko nagpasugod sila, why gid problema kaya ako sa grupo amo magabulig. Galing kay ti siya gidto ya, Miss Jazz, ang nagpatunga nga hindi na lang ako ya pagpasugtan nga malakat. Kay amo na ang problema. Do kadamo bala sanggin niya nga wala gid ko ya, Miss Jazz, ya nakadayon sa akon siniya nga lakat. Ti dito naka-pour out ako sa kay papa ko. Naintindihan man ko ni papa ko. Kag siguro ti as time passes by
istorya man siya sa akon kay mama, nga sa kay mami ko, nga ti dito daw nagsugod bala Miss Jazz nga do nag-okay na ang iya sini nga pagtratar sa akon. Isa nga lang nga ti malos sa manghod ako iya abi sa iya sini nga bata 3 ka tuig. Ti amo na Miss Jazz nga ang pinakarason ko nga ang daw nabatyagan ko man ang iya sini iya pagbag-o. Pasalamat ako sa kay papa ko nga bisan amo na siya bala Miss Jazz ka tigulang ang iya sini nga pag-intiende man sa akon. Kay in fairness palangga niya gid ang akon sini iya nga Iloy ay sini nga first wife. O galing kay ti isang time nga to siguro daw na nangin bulag bala si papa ko nga nangin insensitive siya sa akon. Nangay man siya gani isang patawad sa akon nga daw napabayan niya ko. Kay ti ara nang iya sini nga bag-o nga pamilya nga in fairness ginpalangga man ako Miss Jazz. Sa subong mambal ko nga ti okay man lang amon si pagsinalayo kag daw na improbar man sa akon sini iyang second mother ang iya sini nga pagtatar sa akon. Pero ti Miss Jazz lain gid no. Amo nang rason ko nga ang sa mga may mga ginikanan dili ang kompleto pa kag wala pa ya abiyaging kuha sang Dios diri sa kalibutan. Kinanglan niya ipalanggaon tagid. Masakit ya ang natabo sa akon nga nangin ilo ako sa akon Iloy sa edad nga 3 ka tuig nga wala ko sang may nadumduman nga pagpalangga abi nga gipakita sa akon Iloy. Ang pagpalangga ang ginhatag sa akon sini iya ni Mommy, ang second wife sang akon si Papa. Lain gid Miss Jazz, no? Labi na gid sa pagtatar niya sa akon kasi sini nga bata nga lalaki sa pagkadalaga. Isa mga may mga ginikanan da nga akon lamang sini iya nga leksyon para sa inyo nga ti palanggaon nyo gid ang inyo sa mga ginikanan samtang buhi pa sila. Kay nga ako ya gindingutan ako Miss Jazz. No sang oportunidad nga makilala ko kag maupod kong akon si Iloy samtang nga nagadako ako. Abi mo Miss Jazz nanging kalingawan na namon ni papa ko ni mami ang inyo sini nga mga programa dira sa Bombo Radio kag suki gig kami ninyo. Amo nang rason ko nga ang nagpadalaman ako sa akon sini iya nga kasaysayan. Tawag lamang ako Miss Jazz alias si Alan, 27 years old kag taga syudad sang Bacolod. Well, sa imo Alan, salamat gid sa imo sini iya nga pagpautwas man diri no sa imo sa kasaysayan. Natural lang da basta may mga mixed bala, mixed family, no? May isa ka sa kaangay sa inyo, no? Ikaw ya bata sang first wife ni papa mo, ang magulang ng mga lalaki ti bata man sa first relationship ni mami mo nga second wife ni papa mo. Natural lang na nga may mga issue na, no? May mga conflict nga mag-arise. Pero galing kay ti sa inyo, ti mayo man, kay na ano man na mapulong plancha man. Masakit matuod nga ti wala kaya nagdako din sa kalibutan nga upod mo si mama mo, no? Ang insakto gina nga kung may kita ba lang nga may kompleto pang ato mga ginikanan. Pasalamatan ginaton kay nga may mga tao yang nga wala gindingutan sila isang tsansa nga mag-upod sila dako or magdako sila nga sa ila siniluyo ang ila sini nga biological parents, no? Unlike sa kay Alan aton si letter sender nga ti upod niya yang nagdako yang ya sini nga madrasta, no? Ya sini iyang second nga nanay. Ti may ano gidya may diferensya gidya, no? So sige lang Alan, importante you are complete, no? Topic mo na or half man lang na dang imo nga ano sa imo sini magulang. Magani half brother gid no kay wala gid mo, no? Wala gid ka mo dugo kay ti bata na siya sang ni sa imo sini nga second mother sa iban nga lalaki, no? Pero ti gen ano mo siya gin kabig mo siya bilang imo sini nga magulang, no? Kay ti isa na kamo ka pamilya. Ang importante nang no ang pag-intsindihanay sa isa ka isa, no? Mixed kind of family nga ti may ano nga nag-isa bala. Pero ti at least na manage nyo man no? Pinaagi sa pag-istoryahanay, pinaagi sa kay papa mo
ngati wala man kamo iya wala naglala kag wala nagpadayon ng imo sini ginabatsyag nga kahisa kalain sang buot kay ti may naka-enchende na kag ti siguro I'm sure no si papa mo ang nag-istorya man sa kay mami mo para nga ti matadlong niya man ang hindi amo nga pagtatal sa imo no. Amo lang ginatawag understanding kag ang transparency bala no ang communication sa pamilya. Kaya ti wala man kali kabalo si papa mo. Kung wala ka nunugid, ti wala gid. So sa imo Alan, salamat gid sa imo si matahuman nga kasaysayan. Kung kamo mayala man sa kasaysayan, kangay sinipadala kamo i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info bombo_bacolod@bomboradio.info no? Wala kita sa panahon mga kabombo, but before that, ari-aning aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of 2 Corinthians, or make it 2 Thessalonians, chapter 3, verse 16. Nagasiling sa Ingles nga pulong. Now the Lord of peace himself give you peace, always, by all means. The Lord be with you all, no? Sinong aton siniyang ginatawag balang peace, no? Damo kind of peace, no? Wala ka sa sulod sang balay nga wala gahod, peace na. Kung ara ka sa isa ka pungsod nga wala sa may paglinaway, peace na. Pero ang ginatawag di, ang ginabuot ni silingon sang Dios, amo ang ginatawag nga inner peace nga. Bisan ara ka sa tunga sang tribulations, sa imo siniyang nga mga ka-chaos na klase sang sa environment no sang kalibutan, kung may ara ka sang inner peace na nagikan sa Dios no, mahamuok yung imo si pagkatulugon kung gabi kag hindi ka gidya mo na ka apektado sa mga nakatabo sa palibot no. We really need peace, ining inner peace na ang Dios lamang makahatag sa aton no. Nada makitaan sa 2 Thessalonians chapter 3 verse 16 sa balaan kasulatan sa Diyos sa Holy Scriptures, no? Now the Lord of peace himself give you peace always, by all means. The Lord be with you all. He is the source of everything, no? He is the source of love. He is the source of joy. He is the pure love, pure joy, no, kag inner peace, mga kabombo. Kaya siya mismo, amuna mo. He is the Lord of peace. He is the Lord of love. God is love. And He is the Lord of joy. God is joy, mga kabombo. So, silingon, He is our everything. Wala kita sa panahon, mga kabombo, it's bye-bye time, na? Inisagapon niyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup.
Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpulas sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amo ina kadasig
Mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ng ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo. Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi.
Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Bulaya Montis, may ba? Masunod ko kay Tibura. Mayo kay tupat ko siya. Mapalapit ako siyang gamay saya. Kay maalam nga daan siya. Masunod ko siya. Malingling ako siya, papil. Oh, ara. Ba, damo yan, sir ba? Nabalikdan niya ko. Nakapanunod ka, Filimonaw. Nga masunod ko siya si Moman. Te, nga nagatulog ka sa papel ko. Wala ko yung gatulog sa papel mo. Gatulog ko si mo, kamot man. May nagakama nga damang. Ah, din ang damang. Ito na, naglumpat na. Padayo na ya, sulat. Ano naman? Wala. Gintabunan niya sa kamot ng papel. Tingkos niya ka masunod man. Aha, nakabalon ako yung baton ko. Mamatamat ko itlog sa iya. Adi na, nakaidlog na ko sa iya tupat. Karon, ang akon mata, pati ukon ko. Idog to? Isugit aga karon kay Ma'am Filimon. Nagapanunod ka. Wala ko yung panunod. May bagsat sa akong bangko na. Oh. Nari, natansin naman siya. Pero ako yan, bisan isa, wala pa ko. Ano baton ko naman? Gusto, kabalon ako sa baton ko. Yulo kong bulpen ko. Yulo ko sa salog. Dasun puluton ko. Dasun may nainay ko lang siyang yapapil. Ay na, yulo ko na bulpen ko. Nan, nahulog na. Karon puluton ko na. Ari na, napulot ko na. Karon, pasulipon kong akong mata sa yapapil. Ang answer number 1, goat. Ay, salamat. Damo, mananasunod ko siya ba? Hindi na ko siya masira. Wala makaibalo si Tibot nga nakasunod ako gyapon sa iya. Nakapi ko gyapon nga answer. Bisan pa nga ginatabunan ng iya papel.
Ay, mga sala mang gali ni. Hindi. Hala, hindi ko ba siya mapilya? Sala ko na. Sala gali ang answer ko. Ay, bisik. Kumusong ko man, papil ko eh. Hoy, tibut. Kagago, bla si mama. Oh. Diin ka makadto ika. Masabat ako sa pagpangadi para balang ikaayos ang aton barangay, haw? Maupod ka sa akon, uray? Ate, okay maupod ako sa imo. Sino ang mga di? Si Marilupita Ate, okay Ara na, uray. Masugod na si Marilupita. Masabat kita, uray, ha? Ano ang aton isabat? Igampo mo kami. Santa Maria, ipangamuyo mo kami. Igampo mo kami. San Isidro, hatagi kami ulan. Ay, hindi lang na Lupita, kay nagabaha diri sa aton. Maalam ka pa sa nagapangadi, haw? Sabat lang bala? Igampo mo kami. Santa Lucia, pasanaga ang amon mga mata. Igampo mo kami. San Roque, ginkagat ako sang ido. Ay, Marilupita, kay sino ido? Wala Amo na diya. Igampo mo kami. San Antonio, nadula ang cellphone ko. Igampo mo kami. Santa Clara, madamo kami sang anak. Igampo mo kami. Santo Tomas, papasara sila sa exam. Igampo mo kami. San Pedro, mabulang ang bana sang isa diri sa amon kaupod nga nagapangadi. Abi, padag-a para may porsyento kami. Panyang, sabat sang mabaskog. Igampo mo kami. San Miguel, ipadakop ang tambay nga nagauluba sa kalye. Igampo mo kami. Tori ni David.
Ay, nga nakalaki pa dira si David. Maalam ka pa sa nagahimo sang palangadion? Sabat lang bala? Okay Igampo mo kami. Tay-tay nga bulawan. Nga nalaki pagidira ang taytay nga bulawan. Silingan nga sabat lang bala? Bulahan ang tao nga wala makakita apang nagapati. Ay, sige na lang gani. Igampo mo kami. Ito Santi, Bakerda, Elma. Sikula, sikolorom, amen. Igampo mo kami. Amin ang sabat uray. Amen. Sa liwat ika, hindi na gid ko mag-upod sa pagsabat sa pagpangadi Nga aman oray? Ay kasabad kay Lupita. Nga, nalaki pa niya ang taytay nga bulawan. Ay, amugid ina oray Kawaton abi ang taytay nga bulawan. Sino ang matabok? Ay, uray. Hindi gagani maghinambit sina, ha? Kay basi bala kung gabaan kita sina. Mapalaron ang wala makakita, apang nakabate. Piliman! Ara ka na! Oo, atan! Adi ko didi! Prenay, ilang tingog mo! Eh, kakatulog pa si nanay ka si tatay! Wala makahibalo si Pilimon nga nagabuktaw pa ako. Pero, sige lang mapatulog-tulog lang ako. Mayo man gani kay nagakabalakas sa ako ng akon anak. Katulog gali si nanay mo sa log, Pilimon? Huweten! Di na siya katulog. Hinay lang Ay, laway gali na nanay mo kon nagatulog no? Nga? Nga amo ginasa ang napangasawa ni tatay man? Ang silin ni tatay gitayaan lang sa saliog ni nanay sang tilibong. Amo nga nagpakasal si tatay sa iya. Kakabalo ka, Pilimon? Kakabalo ka? Ang ako ba tatay? Pirmi gabi kong magpuli. Man damo babae nga gwapa nga
miga. Amo na dyan, Etan. Nga, hindi ko yan magtinunto. Kaya ba, si bila ko magpariyo ka na, nayang ako napangasawa sa bilakadlaw. Pariha magali kay tatay ko kabalo ka, madulam ko no sang makilala si nanay ko. Gani wala sa makatalapangod nga law ay gali si nanay. Wala siya ka nagdala sa suga. Amo na nga gainom na permi si tatay ko, labi na gid kong gabi. Gainom na sa Pilimon. Man, hindi siya gusto maghulid kay nanay mo. Mahulid lang na siya kung hubog siya. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, napapatigid ni Berto si Concha nga lain ang nag-rape sa iya anak nga si Anita.
Kag kami lang ni Miga Reyna ang nakahibalo kung ano gid ang matuod. Gani nagpangita kami sang paagi kung sa ano makahibalo si Concha. Diri sini nga bahin mapadayo ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ay abaw! Wala gid sang kaluoy ang animal nga lalaki. Wala gid siya sang kaluoy. Sige na, Miga. Mahalin na kita diri. Ate, oo. Ay, Diyos ko. Nakabati ka, Miga rin, ha? Patson ko ni Bertong nag-grape sa kay Anita? Patson niyang kaugalingon niya, eh? Huh. Patod nga amoy nang ginsugo niya kay Anita. Nga isugid kay Concha. Kag si Concha naman niya. Nagpati man. Nagsagad lang siya sang panginhas kag bingo. Wala siya makahibalo. Nga sige man panginhas si Berto sa iya anak. Kita lang nga duha ang nakahibalo sang matuod nga natabo sa kay Anita, Miga Reyna. Oo, Miga. Kita lang ang nakahibalo. O kalain, no? Doon sa nakonsensya man bala ako mo. Nakahibalo kita nga wala sang sala si Anita. Baw kuntani. Makahibalo lang si Concha sa matuod nga natabo. Kuntani makahibalo lang siya. Uy, sa ano naton mapahibalo si Concha man? Sugiran bala naton siya? Ay hindi. Kinahanglan nga kung makahibalo gid man siya. Hindi ya kita ang magsugid sa iya. Ay, maminsar anay kita sang maayo nga paagi. Hindi ka nagali mag-eskwela? Oo, Andrea. Nagadako, nagidang tiyan ko eh. Gani, hindi na ako mag-eskwela. Kadlawa nila ako dito. Apang Anita, wala mo gid pala makita ang dagway sang tawo nga nag-rape sa imo? Wala. Wala ko sa natandaan sa iya. Malain siya nga tawo. Malain siya. Kinahanglan nga mapriso gid siya. Oo man, malain siya. Pero wala ako makakilala sa iya. Amoy na nga mauntat na ako sa pag-eskwela. Miga Reyna? Oh, ano naman ina, Miga? Ato na. Nagpauli naman si Berto. Kag ato man didto si Anita. Uti, ano mo karon? Ripo naman niya si Anita, eh. Kag amo na ining tion nga madakpan sila ni Concha. Ano? Oo. Habalo naton si Concha nga mapauli siya sa ila. Kay man ato man lang siya sa bingguhan mo. Kag kun magpauli siya, kundi madakpan gid niya sa akto si Berto kag si Anita. Sa sina, makahibalo na siya sa matuod nga natabo sa iya anak. Ay husto. May rason ka matuod, Miga Ingkar. Ay dali, kadtuan naton si Concha. Apang, ano nga ton ibalibad sa iya man? Ay anay ka bala. Kay maminsar anay ako. Aha! Nakahibalo na ako, Miga.
Hindi bala nagapautang na siya sang mga nabili niya nga mga pakinason? Si Olga, nagautang na sa iya. Silingon ko siya nga nagahulat si Olga sa ila balay kay mabayad sang iya utang. Ati, maayo gid na nga balibad, miga. Patod nga mapilitan gid siya sa pagpauli. Uta, dali na. Kinahanglan nga mauntat ng pagbaboy ni Berto sa kay Anita. Kinahanglan gid. Nakapaminsar kami sang paagi ni Megarina kung sa ano namon mapahibalo kay Concha, kung ano gid ang matuod nga nagakatabo sa iya anak. Sa pagpadayon ko pagid. Buisit, pierde naman ako. Ay, di malas gid ako sa adlaw nga ini. Si Miga ingkar kag si Megarina, oh. Nagapamaypay sa akon. Kantuan ko sila. Oy, Lulit, ikaw di bulo sa akon, ho? Kay kaina ka pa nga nagapanguhit sa likod ko. May kantuan lang ako, ha? Oy, mga miga! Ari man ka mo? Ay, Miga, oo. Ay, pahibalon ka lang namon, Nga ato didto si Olga sa inyo balay. Ha? Ay, mabayad siya? Ay, salamat kan amo. May ikapital naman ako sa binggo. May ikapital naman ako. Mga 2 kagatos ang utang niya sa akon mo. At sige ha, mapauli ako. Kantuan ko siya. Miga, ato na siya. Ay dali, masunod kita sa iya. Unta dali. Pero Megarina, basi kung maakig siya sa aton kung wala dito si Olga? Ati, silingon lang naton. Nga nagpauli na si Olga. Man, natak-an na siya sa paghulat. Ay, oo no? Madiretso na lang ako sa balay, Base kon ato siya nagaulat sa akon sa sulod. Gusto na, Tatay Berto. Gusto na. Maluhoy ka. Uy, tingog ina ni Anita. Kagaupod niya si Berto sa sulod. Anita! Berto! Anak! Nay! Berto! Anita! Anong ginabuhat ninyo? Diyos ko! Ano ining ginabuhat ninyo? Ha? Mga animal ka mo! Mga sapat ka mo! Sinaya lang, tigog mo. Sinaya lang. Kaya di sanay kami. Oh, Anita, mag-inis ka na. Kaya masuksok pa ako sa pantalon ko. Oh, Tatay Berto. Mga wala ka mo siguya! Ako gali ining ginabuhat ninyo kung wala ko? Makabatas ka maghimos din sa akin, Berto? Ha? Makabatas ka? Kag ikaw man, Anita, magdita ka! Wala ka sa batasan! Ikratan! Kaplong! Nay! Buhi ako! Hindi na! Gusto na na! Gusto na! Gusto na! Ara na ina, dadakpan mo na kami kaduha sakto. Hambalan na lang natin din sa matawhay, ha? Ano pag-ihambal mo? Ha? Sapat ka, Berto! Sapat ka! Ipadakop ko ikaw! Ipangpriso ko ikaw! Ba? Tatay Berto! Ginhonos mong yung kutsilyo! Hindi ka mag-iskandalo, Konsa, ha? Bagod patyon ko ikaw. Kag hindi lang kay ikaw, kundi ka mga duwa ang patyon ko sa anak mo! Ano? Gid ako pa ang liog ko. Uy, iyak ko. Uy, iyak ko. Uy, iyak ko. Huwian ko ikaw.
Doon ko anong liog mo! Tay! Tatay Berto, hindi! Hindi! Wala ko nagalahog, ha? Ha? Antes ako magpalagyo diri, paksyon ko anong kamugadwa! Ano? Manawag ka sa pulis? Ha? Manawag ka sa pulis? Hindi na ako magpanawag sa pulis. Hindi na ako magpanawag sa pulis. Maayo. Maayo ko na mo, Concha. Susaydan ko ka mong gadwa. Ano? Magpungko ka mo direk gadwa kag magpamate sa iyang barko sa inyo. Oo, Berto. Lamang nga nadakpan mo na kami nga duwa ni Anita, Concha. Ha? Kinahanglan. Hambalan na ito din sa matawhay. Total, wala man sa mga kahibalo eh. Kita na nga tatlo. Ha? Kag kung madako ng tiyan ni Anita, pagwaon lang nato nga ginirip siya sa isa ka lalaki nga wala niya makilala. Gati, wala man kita sa nga akusar. Ha? Pagwaon naton nga isa ka aksidente na tabo sa iya. Gani, kinahanglan hindi ka mag-iskandalo. Kinahanglan maluoy ka kay Anita. Pagwaon mo nga ginapangita ko ang nag-rape sa iya, tugod patyon ko. Ha? Kundi magwa nga maging hero ako? Hindi bala? Ha? Kag hindi ka mo magpanibog. Ang katungas ang duta nga ginatalauma ko, ibaligya ko ato. Kag amo atong gastuhon naton kung magbata ni sa Anita. Kag ikaw naman, Concha, hatagan ko ikaw sa gismil. Matuod. Oo, matuod din na. Apang Berto. Nga nga si Anita panginimuan mo sa gamos ni. Nga wala ka na pangita sa iba nga babae. Nakahibalo ka naging nga anak ko siya. Anak ko siya. Wala ka naging bala sa pagtaha sa akon. Nasulay na ako sa iya. Kaya katahom niya sa kay Anita mo. Virgin pa. Lamharon pa. Kag sinubing lalaki nga hindi masulay sa iya. Kag isa pa, wala namang yari ko yung luyag sa imo. Wala na ako sanggana sa imo. Tugod baho kay mo yung pakinason. Gani hindi mo ako mabasol kung si Anita naluyagan ko. Kag tandaan mo ha, sa tiun nga may makahibalo sini, ilabi na gid ang mga pulis, patyon ko ikaw. Kamo nga duha. Tapos mahalin ako dire. Tandaan ninyo ina ha? Wano? Matag ba ina sa imo, Concha? Oo, Berto. Maayo ko na mo. Amo gihapon ang aton nga plastada ha. Mag-asawa lang gihapon kita nga duha. Ilang daw sa wala lang bala sa minatabo. Bagod nga, hindi ba matago ang tiyan ni Anita nga magdako? Subang prangadaan, ibalita mo na ang natabo sa iya nga ginrape siya sang lalaki nga wala niya makilala. Oh! Kuan, ati, saan mo ibaligya ang imo nga uma? Buwas ka daan, hindi ka na magdali. Mangita ko kadaan sa manugbakal. O sige, marakat ako. Magkikita ko kay Mr. Amboy. Kag itanyag ko siyang duta. Malakat ako sa bunggid. Dira na ka mo. Nay, mano na lang kita. Anita. Nadlo ko siya, Nay. Basi kung tuoro niya, ngapatyo niya kita. Nga wala pa ko pagswiri nga daan, Anita. Nadlo ko yan, Nay. Ginatayaan niya ako sang kutsilyo sa ulo kung ginarip niya ako. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala.
Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe ang monkeypox. Una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Ngaa. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akon mga luha.
Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, tungod sa kalain sang buot, nagpahubog si Cathy sa isa ka bar. Kag tungod hubog na ini, pagwaan niya sa bar, wala siya nakabayad, ganing laga siya sa isa ka waitress. May lalaki nga nagbulig sa iya pangin balibaran niya. Hana na siya nga magsakay sa iya sa lakyan, sanjo tayo lang siya matumba. Amo na lang kakibot niya sa may nag-uyat sa iyang lalaki, kag si Ronilo ini. Sa pagpadayon ko pagin. Isiling mo sa akon nga ikaw gihapon si Ronilo. Ngara sa tanan nga tion kung kinahanglan ko siya. Kag hindi ako pagtuluka sa nga mo sila. Hindi ako pagtuluka. Nga daw naluoy ka lang sa akon, Ronilo. Hindi. Hindi ako pagtuluka sa nga mo sila. Cathy, sorry lang. Amo lang inang masiling mo sa akon. Nabala ka si Bik-Bik sa imo. Ganigin papangita ka niya sa akon. Intampa mo ako? How dare you? Nagsiling na ako sa imo. Mapatawad ko ikaw. Kamu ni Bik-Bik sa ginhimo ninyo nga pagdaga sa akon. Hindi lang pagsambita ang ngalan sa manog nga babae nga ato. Hindi lang pagsambita. Makabata siya nga magbuhat sini sa akon. Sa akon. Sa akon nga kaugalingan niya nga utod. Nga nakabatas ka mga magbuhat sini sa akon, Ronilo. Utang nga buot, Cathy. Hindi ka magibi. Madamo sa nagatulok sa aton. Hindi lang kay ikaw nasakitan. Masakit man ini para sa aton nga tatla. Kagano sa pagbanta mo? Ha? Gusto ko ini? Nagalaom kagali nga palariho lang ang balatyagon naton subong? Hindi, Ronilo. Hindi palariho ang aton balatyagon subong. Kani hindi ka magsiling. Nga nabudlayan man kamo sang wala kuhuya nga utod. Pagod hindi ina matuod. Hindi na matuod. Nakahibalo ka nga ginahigugma ko ikaw. Ninsalikan ko ikaw sa bugos ko nga kabuhi.
Panganong ginbuhat mo? Pagkatapos ang nabuhat ko sa imo, sa kay Big, kamu nga duha ang nagtarantado sa akon. Kamu nga duha. Utang nga buot, Kati. Hindi na naton pagambalanin, ha? Mapauli na kita. Hindi. Hindi ako pag-uyati. Isiling mo na sa akon nga mabalik ka sa akon. Kagbayaan mo siya. I'm sorry, Kati. Si Big ang mahal ko. Kag hindi ikaw. Kati, ginapilit mo bala ako? Okay lang. Hindi ako makahambal dayon. Kinakasakit mo akong kasing-kasing. Do kinalihap sang kutsilyo. It hurts me like a hell. Kinakautan ko kamo ni Big. Kinakautan ko ikaw. Kamo ni Big. Kani bayai ako. Idulong ko na ikaw. Hindi. Bayain ako. Maghalin ka na. Dira ka na. Ito na siya. Naghalin man siya dayon. Nadawala lang sang ano sa amon. Nagapati na ako. Nawala na ako sang pulos sa iya. Mapawali naman ako, ah. Haring yabi, oh. Oh, may kamot nga nag-uyat sa akin. Hindi ko kinahanglan ang bulig mo, Ronilo. Oh, ikaw naman? Ano ba yung kinahanglan mo sa akin? Hindi mo salakyan ngayon, miss. Ganit bisan ano nga dasok mo sang liabi mo sa salakyan ngayon, hindi mo hindi mabuksan. Ako din sa salakyan, eh. Ihatag sa ako ng yabi, kaya idulong ko ikaw sa inyo. Ano? Idulong mo ako sa amon? Hoy, mister. Hindi ako ang tipo sang babae na kumugwapo ang nagatanyag sang bulig, mapatunto na ako. Hindi ko type ang mga lalaki nga parehos sa imo. Kani, kung hindi ka maluyag na sukahan ko ikaw, pabayi ako. Parehos ang ginbuhat sa akon sa gago ko nga boyfriend. Kati! Ronelo? Ang dumdum ko kung naghalin ka na. I hate you! May adlaw man kamo gihapon. Bayaran ninyo ang ginbuhat ninyo nga inis sa akon. Maghanda kamo ni Big sa ginbuhat ninyo nga pagtunto nga inis sa akon. Maghanda kamo sa ginatawag nga karma. Tungod sa kahubog, nagtalang si Kati sang salakyan nga buot niya nga buksan. Iya gali ato sang lalaki nga handa nga magbulig sa iya. Naggalalisay sila sang liwat ka nagpalapit si Ronilo. Sa pagpadayon ko pa yun. Miss? Pabayin ninyo ako! Oh. Haring akong salakyan. Malin ako diri. Kalain na gitsong kumatsyag ko. Nusamasukan din ako. May salakyan ako nga masugata. Mapahigad ako. Hindi! Puste!
Kathy, 3 ka adlaw ka na diri sa ospital. Nakahibalaw ako, Eunice. Kag salamat. Kay wala ka matamaan sa aksidente nga natabo sa imo. Eunice, nagpasugot na si Mama. Mamabakasyon anay ako kay Papa dito sa Negros. Ate, maayong plano mo nga ina. Kinahanglan mo anay ang bakasyon. Ginhatagan na ako sang Diyos. Sang ikaduha pa nga kabuhi. Kag hindi ko na ini pag-usikan pa. Ay, salamat. Ay, hogali. Parte kay Vic kag Ronilo. Nahambal ko sila. Nagsiling sila nga mas maayo ko, no? Nga hindi na lang sila magpakita sa imo. Karaghalin sila nga wala nang paalam. Hindi na ako maluyag. Ngambalan pa sila. Kung napatay ako sa aksidente, ayan, hindi maglinong ang akon kalag. Gani, luyag ko nga magbakasyon, anay. Luyag ko nga makuha bisan jutay ang kasakit nga nabatsyagan ko. Luyag ko nga magbalik sa akon kaugalingon. Pareho sang una. Sang wala pa nag-abot si Ronilo sa kabuhi ko. Kabigon ko na lang nga isa kapag tilaw ang natabo ngayon sa akon. Pareho sang ginsiling ni Mama sa akon. Nahangpan ko si Mama mo. Hindi man niya mahimo nga sumpaon si Vic eh. Bagon anak man niya ini. Nakahibalo ako, Eunice. Nakahibalo ako. Nga mas palangga ni Mama si Vic kaysang sa akon. Kay kun hindi, wala niya pagtugtan nga matabo ini. Wala. Sa pulungkuan ko. Parang nga naghalin ng gid ako sa makadali. Kaya nag-CR ako. May nagapungko na nga iban dire. Excuse me. Tuwala lang siya nakabati sa akong ginsiling sa iyaw. Nagatanaw lang siya sa guwa sang bintana sang eroplano nga nasakyan namon. Excuse me. Nagliso siya sa akon. Kaginkuha niya ang sunglass niya. Nagkasampok ang kilay niya. Wala niya naluyagan ang pagtumblag ko sa iya. Ako na napulungkuan, sir. So what? Wala ka man din sa ngalan, ha? Ano? Kasuplado sang animal na iniw. Mapungko na lang ganay ko, Pero, hindi ko yung magpadaog sa animal na ini. Mister, mabayluhanay na lang tabala pwesto. Wala ko binaanad mo, nga wala nagatupad sa bintana sa eroplano. Wala siya kaya nagasabat. Kinsuksok niya ang iya sunglass, kag magplastar sang mayo sa pulungkuan. Mister, ako ang una nga nagpungko, dira. Ugaling nagkadto lang kuya sa CR. Pagbalik ko, nagapungko ka na dira. Wala siya kaya po nagasapak sa ako, no? Mister, nagalingin ang ulo ko kung hindi ako makapungko dira. Luyag mo ba lang ang sukahan ko ikaw? Wala siya kaya po nagasapak sa ako, no? Makailinit. Ari mo ay, kikusiun ko ikaw. Argoy! Ay, ano ba ang problema mo? Ha? Ako na dagani lugar. Ako ang mapungko dira. Please. Wala siya nagsapak sa ako, no? Kinbalik lang niyang sunglass. Kag magkursimano. Matulog siya. Ay,
Ano man mo klaseng tao ini ay? Kanang mi patyon? Hindi ko na lang ganit pag-usikan ang laway ko sa iya. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 3 minutos sa nakaligan sa takda alas 5 sa hapon. Maayong hapon, mga kabombo Negros Occidental, sudad sang Bacolod, kag bilog na Western Visayas. Nag-apply na ang Bombo News and Views Afternoon Edition karong na daw sang Martes, Oktubre 4, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa ato sa ring Christmas countdown, may 82 dias na lang ang nabilin Pasko na. Kakaroon mga kabombo, ito na kita sa ato sa ring mga headlines. Mga stalls sa Manokan Country nga ginsaraduan sa City Government kahapon. Liwat na nga nagbukas matapos sa kaitso sang compromise agreement. Committee on Health sa Sangguniang Panglungsod nagpasalig nga pasabton ang biker nga nagpainom sa kaangay nga bikers sang tubig nga halin sa Turugban sang Carabao. Bacolod Traffic Authority Office naghingyo sa mga kontraktor sa road construction nga makigangot sa ila antes ang trabaho. Negros Occidental Police Provincial Office magapadala sang augmentation para sa highlights sang Mascara Festival.
Presyo sang karne sang baboy sa Negros Occidental nagahamboy na sa 190 pesos tudto ba 285. Balay nga may lumber yard sa barangay Handumanan gintupok sang kalayo kaina sang kaagahon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 4 minutos sa nakaligad sa takdang alas 5 sa hapon. Mga kabombo, lito na kita sa detalye. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Balik operasyon na ang 15 kamastol sa Manokan Country sa Surat sa Bacolod. Ngagin pasira kahapon sang aga. Madumduman nga kahapon gin pasira asang City Legal Office ang 15 kamastos bangod sang wala mabayaran nga arrears sang mga tenants. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay David Montoya, presidente sang mga tenants sa Manokan Country, nakabalik na ang iban nga mga tenants matapos magpadulong ang mainis sa City Treasurer's Office agud nga magperma sang compromise agreement. Suno kay Montoya, natalana na nga magbalik man sila sa operasyon bagod na pasa naman sini ang tanan nga dokumento kag nakaperma naman siya sang compromise agreement. Gipahig man sini nga wala sila nakabalik sa operasyon kagabi bangod nga wala ini nakaabot sa office hours sa Bacolod Government Center. Gipahig man ni Montoya nga sila ang nagperma sa agreement nga magbayad sang tayuyon ang tanan sang 26 ka bulan sang ilang nga ma-arrears. Pareho sa iya, magabayad sila sang 25,000 pesos sa sulod sang 26 ka bulan. Kabag luwas sila, magabayad man sila sang bulanan nga renta. Nagpasalamat maini kay Councilor Celia Flor, chairman sa Committee on Markets and Slaughterhouses, magdatagan sila sang discount sa tion nga magbayad sang bulanan nga renta antes ang due date. Pirma kami to sa compromise agreement. At mag-okay naman to tanan ng mga member sa mga balayran. So, mutukin kin-open kami mga alas 2, mga alas 3 ang hapon, alas 4. Bali, ang para sa ako, mga 660 ang ako ng arer. Bali, 25,000 ang bulan ko sa sulod ng 26 months. Okay. Ang kamay sa pagpahayag ni Mr. David Montoya, ang presidente sa Matanan sa Manokan Country. Samtang nakilala na ang biker nga nagpainom sa isa man ka biker sang tubig nga halin sa Turugban sang Carabao kadungan sang Mascara Balikihom XA's race sa Oktubre 2. Sa interview sa Bombo Radio kay Bacolod City Councilor Calaut Puentevilla, chairman sang Committee on Health and Sanitation, ginakondenar sang opisina sini nga ginhimo sang group o kon ang ginhimo sang grupo sa mga bikers. Suno kay Puentevilla, hindi maayo ang ginhimo sang grupo sang bikers nga pagpainom sang mahigko nga tubig sa isa Manila kaupod nga biker nga nagpakigbahin sa Mascara Balikihom XC race. Subong hapon magakadto ang biker nga ginpainom sa mahigko nga tubig sa opisina ng Puentevilla agod nga makasaysay sang natabo. Nagpasalig man ini sa pamilya sang ginsaskuhan nga ginpainom sa mahigko nga tubig nga pagabuligan ini sang syudad. Suno kay Puentevilla, hatagan sang leksyon ng lalaki nga mga bikers agod hindi na masulit ang natabo sa iban nga event sa Bacolod. Ginakondemnar ta ini, ginakondem to the point nga kung ano ang luyag sang biktima, pamatian tang biktima or ang nasaskuhan kag kung rest assured gina-assure ta siya kag iya pamilya nga ang syudad naga suporta kag nagaulikid labi na gina-emphasize naton nga ini nga sport at ang ini nga activity kabahin sang aton Mascara Festival, no? Nabatian si Bacolod City Councilor Calaut Puentevilla, ang chairman ng Committee on Health and Sanitation sa City Council. Nagapanawagan ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office sa mga kontraktor nga mayara sa Ulubrahon sa Dalanon sa siyudad sa Bacolod nga mag-coordinate sa opisina antes ang ipaobra ang Ulubrahon agud nga hindi makatugas ang paggutok sang trapiko. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Major John G. Liba, ginkakibot sini kay inasang aga sa nagaparegan sa briefing anti sa deployment sa bitaw personnel nga may nagtawag sa iya bangod mayara sang paggutok sang trapiko sa Baga Metal sa Circumferential Road sa Barangay Alhis matapos nga may nagparegan sang asphalt overlay. Suno kay Liba, gidan man sini nga ginpakaduan sa isa ka traffic supervisor agod mabaverify kag nakita nga nagagutok ang trapiko. Sunod diri gamay na lang nga lane ang maagyan sa mga motorista bangod. Dako nga lane ang ginoccupy sa equipments nga gingamit sa asphalt overlay. Matapos nga mapadulungan sang bitaw personnel, tapos lamang ang sang mga nagaobra kagin pamala ang gibutang aspalto karag pull out man. Kung sa diin pasado alas 7 na sang aga nagamatamat man ligwa ang trapiko. Ginatungan man sa opisina sa Bacolod Traffic Authority Office nga ipatawag ang kontraktor sa proyekto agud nga paibaloon nga dapat mag-coordinate anay sa bitaw
Antes ang pagpaligayon sini bagod mayra sang dapat konsiderahon agud hindi magutok ang trapiko sa syudad. Aga pa na ga-instruction gatag kita instruction sa aton nga mga ga-briefing no. Balo ka ang aton nga mga enforcers actually. Alas 6 ma-briefing na sila ma-form no. Then 6:30 ma-briefing kadali and then before 7 ma-deploy na sila no before 7. So while conducting ina sa briefing kaga balo man ta nga aton subong nga division sa aton nga manpower medyo gamay aton nga manpower sa morning shift. Ang kabay sa pagpahayag ni Bitaw Head Police Major Jun G. Liba, samtang nangin mataway man ang trapiko opisar nga mahira sang ginpatuman nga road closure kag rerouting para sa selebrasyon sa Mascara Festival. Suno kay Liba, mahira sang mga pila ka jeep nga nagahimo sang kaugaling nga rota sa baylo nga sundon ang traffic plan nga ginhimo sang bitaw kag gin-instruksyonan man sini ang mga bitaw personnel nga kon may makita nga nagahimo sang kaugalingon nga rota dakpo na lang bangod wala man sila nagkulang sa pagpahibalo sa traffic plan para sa Mascara. Maganubo ang numero sang police personnel nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office o Konokpo nga magapatuman sang security plan para sa Mascara sa Panaad kasubong man para sa augmentation sa puwersa sa Bacolod City Police Office para sa highlights ng Mascara Festival. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Judices Catalogo, spokesperson sang NOCPO, santo sa inisyal nga impormasyon nga ilan nabaton ginahingyo sa Bacolod City Government nga ginpalabot man sa Bacolod City Police Office sa NOCPO nga sila ang mangin in charge sa pagpabilin sang kalinong katawhay kag seguridad sa Panaad Park and Stadium sa Oktubre 10 tubtob Oktubre 16 kung sa diin patigayunon ang Mascara sa Panaad. Suno kay Catalogo ang Police Regional Office 6 ang nag-request sa NOCPO sang 150 ka police non-commissioned officers kag 31 ka mga police commissioned officers para sa augmentation sa puwersa sang BCPO sa pagpabilin sang seguridad sa highlights sang Mascara Festival. Suno pa diri mga kapulisan nga gin-deploy sa Mascara sa Panaad amo man ang personnel nga iga-deploy sa highlights ng festival. Suno kay Catalogo ginakulang man ang mga kapulisan sa probinsya gani ginalantaw Manila nga hindi man maapektuhan ang regular nga operasyon sang NOCPO antes nagpreparar sang numero sang personnel nga iga-augment sa BCPO. Ginalauman nga duha ka adlaw antes ang Mascara sa Panaad iga-deploy na sang NOCPO ang mga magabantay nga mga kapulisan kag ini ang nasanto man sa standard operating procedure sang Philippine National Police. Lang sa October 10 to 16 nga aton nga the responsibility is that nga ang Negros Occidental Police Provincial Office na responsible for maintaining the peace and order sa Mascara because one of the videos sa Mascara 2022. Yes. But it will happen na may another request sila nga ang DCPO nag-request naman another contingent for the whole duration of the Mascara 2022. Nabatian si NOCPO spokesperson Police Lieutenant Judices Catalogo. Wala sang kakulang sa supply sang karne sang baboy sa probinsya sang Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana, sufficient ang supply sa karne sang baboy sa probinsya kag nagapadala pa sa iban nga bahin sang pungsod. Suno kay Limana, ang average price sang karne sang baboy ara sa 257 kada kilo province-wide. Santo sa data sa Provincial Veterinary Office ang pinakabarato nga karne sang baboy mabakal sa banwa sang Salvador Benedicto sa presyo nga 190 pesos samtang ang pinakamahal naman mabakal sa siyudad sa San Carlos nga nagarangat sa 285 pesos kada kilo. Suno kay Limana, marubo ang presyo sang karne sang baboy sa banwa sa Salvador bangod madamo ang sang supply kag juta ang demanda. Samtang sa live weight naman ang pinakamahal ang mabakal sa siyudad sang Sagay nga nagdangat sa 240 pesos kada kilo samtang pinakabarato ang mabakal sa banwa sa Calatrava sa 120 pesos kada kilo. Gipag sa Provincial Veterinarian hindi masyado mabakal ang preska nga karne sang baboy bangod ginapili nila sa karon ang process bagod marasig lutuon kasunod sang pabalik sa face-to-face classes. Ginatag man sila nga halos tanan nga mga karne sang baboy sa probinsya ang local production bagod locally registered ang slaughterhouse. Sa mga local government units magluwas na lang sa slaughterhouse sa siyudad sang Sagay kag siyudad sa Bacolod nga AA registered kung sariin mahimo nga i-transport sa iban nga LGUs ang karne nga ginihaw diriya. Wala man sang ginpasulod nga karne sang baboy sa probinsya bagod ginalikawan
nga malutsan sang karning infected sang African swine fever o kon ASF. Ginapasalamatan man ni Liman ang suporta sa gobernador sa kampanya sini nga protektahan ang 6 bilyon ka swine na industry sa probinsya sang Negros Occidental. Nag-import man ang syudad sa Bacolod sang offal sa kaagay sang maskara sa baboy nga ginahimo nga sisig nagikan sa African swine fever o kon ASF. Sa baboy, wala kita problema kay surplus kita. Kay sa base sa amon nga record, subong nga month kagang last month no naka-export kita o kung nakapadala kita sa aton nga baboy outside the province 5,500 heads no sa mga month. Last month 5,000. Ang medyo nubo sang July which is 4,000 lang ang napagwa naton. Subot sa lingon kay sige ang pagwa ta surplus kita diri sa aton. Ang kabahin sang pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana. Samtang gintupok sang kalayo ang isa ka balay sa nagluntad nga sunog sa Zone 12 Barangay Handumanan, Bacolod City kaina sang kaagahon. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radyo nagikan sa Bacolod City Fire Station, ang balay ang ginap nagiyahan ni Ayan Ray Cantutay kung sa dinalakip sa nasunog ang 100,000 pesos nga kwarta nga kita sa ginap nagiyahan sini nga lumber yard. Wala man sang napilasan sa nagluntad nga sunog. Ginulat pa sa karon kung pila ang damage sang sunog. Arestadong 3 ka persona sa gimpatigan nga bypass operation sa Silay City Police Station sa Dakotan, Dako, Barangay Mambulak, Silay City, Negros Occidental. Ginkilala ang mga nagkaradakpan nga sanay Maiko Galeno, Gaukon Galeno, alias Ingot, street TV individual number 6 sa drugs watch list, 37 anyos single, J. Nel Shason, 19 anyos single, kag Stephen Peracion, lalaki, single sa mga residente sa Dakotan, Dako sa barangay Mambulak, Silay City. Nakuha sa paghinakop sa mga ini ang 14 ka plastic sachet sa suspected shabu nga may standard drug price nga 95,200 pesos nga mark money kag okon mark money kay isa pagid ka improvised shotgun. Nakaunong na sa karon sa Silay City Police Station ang masuspetsado kag natalana nga pasakaan sang nagakaigo nga kaso. Kag sa katapusan nga balita, patayang isa ka construction worker matapos ini ang ginbuno sang iya kaupod sa pag-inom-inom sa Puroka, Chikchirika, Barangay Poblacion East, Banwa sang Kanduni kahapon sang kagahon. Ginkilala ang biktima kay Junicio Malubay, 51 anyos, kag nakaagom sang samad tugas sang pagpamuno. Pila sa tiyan kag iban pa nga parte sang lawas ang itunaan sang kamatayon ni Malubay. Nagpalagyo naman sa wala may baluan nga direksyon ng mga suspesado. Nagapadayon sa karon ng investigasyon sang Kanduni Municipal Police Station sa insidente, agud matumod ang motibo sa pagbuno sa biktima kag ang suspeksado nga may kahimuan sang krimen. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos sa nakaligad sa takdang alas 5 sa hapon, makabombo antes paman. Ato na panabalikan ang mga headlines. Mga stall sa Manokan Country, gagin sa raduan sa City Government kapon liwat nga nagbukas matapos nakahitso sang compromise agreement. Committee on Health sa Sangguniang Panglungsod nagpasalig nga pasabton ang biker nga nagpainom sa kaangay nga biker sang tubig nga halin sa Turugban sang Carbaw. Bacolod Traffic Authority Office naghinyo sa mga kontraktor sang road construction nga makig-angon sa ila antes ang trabaho. Negros Occidental Police Provincial Office magapadala sang augmentation para sa highlights sang Mascara Festival. Presyo sang karne sang baboy sa Negros Occidental nagahaboy na sa 190 tub 285 pesos. Balay nga may lumber yards sa Barangay Handumanan gintupok sang kalayo kaina sang kaagahon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos sa nakaligid sa takdang alas 5 sa hapon, mga kabombo, inyo na batian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sa Martes, petsa 4 sa bulan sa Oktobre tuig 2022. Kag kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa papodo pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Tag sa ato sa ring Christmas countdown, 82 dias na lang, Pasko na. Kasama na sa Bombo Report sa afternoon edition, upod sa kay Bombo Dennis Rubica. Sa aton sa ring Bombo News Analysis, naging padala sa isa sa mga kondatag paramati sang Bombo Radio Bacolod, ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, Manukan.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental, Yaramakitan, Sari-Sari Street, Sa mga tagpalamati sa Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sa inyong panghula-hula kag pananawan sa Bombo News and Views bangod sa pagsampot Edition. lamang sa Care fasad of sini, yara ang DYWB pinasahing Bombo Radyo portiko Bacolod, o CBS porch Development kad sa Corporation pagtangla sa Building, tubang Lawson sang Street, simbahan, Manalagan, Bacolod makitaan City. ang O kung clean pinaagi man lines, sa email ang twin address ang towers Bombo nga may Radyo magagmay nga Bacolod, domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatuna Oras nga Bomborad, Bacolod, Philippine Standard Time, 29 minutos nakaligid-stack na alas 5 sa hapon. Welcome mga kapalagad sa Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Martes edisyon sa Patutunan, pitsa 4 sa bulan sang Oktobre. Kamusta natin masukay, kamusta natin matagpulapati, kamusta natin si mga kabombo, sa kabusan nga 61 ka mga kabarangayan sunod sa Bacolod, mga suki natin sa mabano kasunod sa kabusan sang probinsya. Welcome taman, mga nakatutok live sa atos na FB kay YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ilan na makitaan, mabatian natin papalagad sila nga hapon, inyo Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Masako-sako ng palibot sa sulat sa Bacolod, buhi ina sa mga estudyante, inupuli na sa mga trabahante. Kamusta nga aton sining mga managbuligya sa aton nga mga merkado, mga tinderos, volunteers, o kamusta ang bintana, kamusta ang baklay sila nga adlaw sang Martes. Sining materno ti daguso po makuturan naton sa aton mga merkado, hingaga pa malakro niyo mga halin sa trabaho, hapit sa merkado, para pamalaklon, lutoon pa rin pala niya punon sa tagsan nila ka mga pinimalay. Ang aton nga flows ng trapiko, medyo bulobul yung sining nga matinion, medyo nagtahaw-tahaw naman aton sining galom sa kalangitan, kaya natin nagkuhan pa, nagdulom-dulom pa aton sining nga kalangitan. Kaupo dyan sininga hapon, kung kaupo dyan tagsaderik hapon, Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita? Ang aton hibalaon balita aton kapatamod sininga po palagay siya Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Sa aton si mga nagapaunay ang mga balita lokal, tatlo iya ka mga rekomendasyon. Angin pag-akron sa local drinking water monitoring team o monitoring committee sa nga Banway sa Ibi Magalona para mapasiguro nga safe ang mga tubig gininom sa nasabit nga mga sa mga pumulo sa nasabit nga Banwa. Kasunod nga may isa kaso iya sang kolera sa nasambit nga Banwa. Samtang may ara sa development report ini nga tabo lang pagpatay pagtiro sa isa ka lalaki dito sa may syudad sa Sagay na naibulang galing sa suspect man sa isa ka pagpatay o kaso nga pagpamatay sa may syudad ya sang Escalante. Dugang pagkait samtang sa ato naman niya mga nagapaunang mga balita nasyonal, mga balita nato sa palibot sa sang pungsod, Dua naman ka mga makabig naton nga nahanay o sanay sa gabinete ni Presidente Bongbong Marcos na nag-resign sa Press Secretary Trexie Cruz Angeles, kag si Jose Calida sa bilang chairperson sa Commission on Audit ang nagsumiter sa ila sini nga resignation. Kag sa dugang paginaton niya nga mga balita nasyonal, napulo ka mga gin-reappoint ni Presidente Bongbong Marcos nga mangin membro sa gabinete ang nagpanumpa kay inaiya sa Malacanang. Samtang sa aton sini balita iya sa luwasang pungsod ang North Korea nagpalupad sang ila siniyang ballistic missile malapit na mayagapon sa teritoryo sa nga pungsod Japan nga naghatag ni karon sang kabalakan kag kakugmat sa mga pumuluyo sang Japan. Sa muna mga balita aton balong balita aton kapatamod balita aton nga himay-himayon siling hapon pagpanagad siya Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kadasig lang sa ato siningang panahon, kadasig lang sa ato na adlaw 82 diyas lang nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko.
Daw sa San all mo kabilang no, daw ginahunos lang ang aton ng medlaw, dugay matuwa na magkita sa bulan niya sa Oktubre. O isubog ilaw kaapat kita kadlaw sa ato sining Mascara Festival diri sa may syudad sa Bacolod Pitsa 4 na kita subong. Para pa bilid 19 dias para sa ato sini highlight para sa ato katapusan nga selebrasyon sa Mascara Festival. May mga dinaguso na sumukultura naton. Diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, na especially sa ato Bacolod Public Plaza sa ato new government center. Nakapilapagid ka mga gindesignar nga mga mascara sites diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, no? This time, kuwanta may report ni Bumbo Gracelyn Lobaton sa patrol, kamusta atos ni Public Plaza, kamusta atos ni dira sa palibot sa Public Plaza, timara kita dira sa mga ginbuksan na nga mga kiosco, kag mga baligya sa palibot sa Public Plaza. Especialmente sa dalan sa Rizal, San Juan, Gonzaga, kag Gatuslao. As of 3 p.m. Kuwan na nimo part ni sa programa kada alas 3 ngapon, ang dalan sang San Juan, starting from Rizal Street, San Juan, sirad-an ina sa all kinds of vehicle. Bangod pag muna oras ang mga kusko, buksan ina. Subong ibalon tabi kung kamusta ang flow sa trapiko naton, downtown area, especially sa dalan sang Rizal, kay mga salakyan naton dira, then nakaliko sa dalan San Juan, diretso na sila pakadto tiya sa mall reclamation area, di malibot ya sa may dito sa may John Paul Tower, maliko pa wala. Then madiretso maliko naman gapon na pa wala, turn light gapon, pasaka dito sa dalan sang Luzuriaga. Then sakay na to, lapos dila sa may liko sa may Luzuriaga San Juan, o pwede sila okay sa Luzuriaga San Juan sila gali na maliko, going na to sa may area sang Libertad. Unang ruta sa ato sining mga galabay dira sa San Juan, kay sinta as of alas 3 sining hapon until na sa katapusan sa adlaw sa ato Mascara, close in na naton na San Juan Street from Rizal. Rizal San Juan, sirado na dira bangod para gaan maligwa ang aton nga mga nagabaligya nga mga kiosco vendors naton dira kiosco sa palibot sa Public Plaza, especially sa may dalan sang Gonzaga, kag dalan sang San Juan. So, hindi na naklabay. Ang halinto sa ibabaw to sa dalan na Araneta. Hindi mo sa deka diretso sa Araneta gid nga maliko sa Gonzaga. Di siya maliko sa patuo sa may area sang Luzuriaga. Din mapasaka sa dito na sa matiyog naman niya sa may kono, sa may dalan sang Locsin, aliko siya pa wala. Then guwa naman siya sa may dalan sang Locsin Rizal, then diretso naman siya sa may Lacson Rizal, munang ruta na to, kung galabay kas downtown area. So kantang pinaka-latest ka ng sitwasyon sa ato sa Bacolod Public Plaza downtown area, of course mga balita na madalo ni Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol. Bombo Gracelyn, may hapon na kamin. Bombo Gracelyn. Bombo Dennis. Bombo Dennis. Bombo Dennis. Live kita sa buong Risa, Dalan, Gonzaga, Gatuslao, o kung Gatuslao, Gonzaga. Lapit na yon sa may Alandumon Tower. No? Of course, sa Public Plaza sa Bacolod, where Bombo Dennis, diri no, sa itong ginatindugan sa buong ang mga salakyan, dirigid man gaagi, no? Kay close na dayon sa ginatindugan sining Halandumon Tower, kung sa diin magasulod ka sa Public Plaza syudad sa Bacolod, kag amo na ni ang mga kiosco, no? Nakapalibot na sa Public Plaza. Kung sa mga nakapalibot na sa Public Plaza, para nga maglibot-libot, no? Magkaon, mag-inom, o kung magabakal sa ila gusto ng mga souvenirs and sa mga gusto nila ng mga bayo, no? Kaya dira makaayo kada sa tubangan dira bisang Sebastian Cathedral ng mga kiosco, no? Kag nasubong ang aton sining likuran, masako ang paglabay sa mga salakyan going to Gatuslao Street, Bombo Dennis, pagwa naman o palibot naman ko sa diin sa makadto, no? Nga bahay, basta hindi lang makalabay diri sa sulod sa
public plaza, no, sa palibot sa gwara sa dalan sa public plaza sa kung sa diin nga ginataytan naman ang plano, no, o kung rerouting kag ato sa nga mga bitaw officers kag mga kapulisan ang nagabuligay sa paghatag sa peace and order, no, especially diri sa aton mga dalanon, no, pag makita naton kalabanan nga mga nagalakat mga estudyante, no, pag walang tapos klase kag ang iban mga empleyado, no, nagalabay sila sa mga kiosko naton kag pagwa naman diri sa mga dalan nga kung sa diin makasakay ka, no, wala sa mga jeep nga kung sa diin ka man papuli sa nga adlaw. Damo na pong progression sa mga customer na mga kiosko na tonda. Yes, Mama Denise, madamo sa mga customers, no? Subong pa lang oras, sapit na alas 6, nagahapik gid sila kahit siyempre kung gabi na bala, wala na sang maligwa-ligwa nga pwesto kay kung ikaw ba Mama Denise, no? Magapili ka gid sang ligwa kag madamo sang mga inasal, no? Nga imo sa niya gusto nga kanon. So temprano ka pwede dapat kay kung gabi na puno na di sang mga manok inom man, no? Kaya kita isuso Manila, inasal daing, kaso mahal-mahal lang ng inasal compare mo sa bala, no? Kasi ibang nga bahin sa syudad sang Bacolod. Ay, sample grabe, ang ilang liog, 50 ang salay, mawawa na, hinait at kunsi, pero namit ang... Yes? Ang pitso kag paada tag pilang baligyan ay sa kiosko ta. Ang pitso pa, basta sobra 50 mo din isa. Okay. Oh. Putsin mo nag-aso subong panimahaw na da sa inasal nga manok sa plaza ta. Yes, no, panimahaw na di sang mga nagkasalisari nga mga inasal kag kung ikaw babayi ang imo buhok mabaho man ni aso. Maglabay ka na basi wala pag abot sa balay mo to baho man nasal manok imo nga buhok. Amo gid, dati ako wala ko dagatin pero mo din. Is maglagaw man gid ko sa iba na lang ko nga bahin kay gigabaho asa akong buhok. Tingala ko na ka nagpisto sa may Gonzaga agad slaw ka adlo ka tulos sa San Juan kay basi magbaho kay nasal. Oo. Ginamit man gid ang ilang inasal, no? Ang ilang pagtimpla sang sauce bala lain man sa gwa. Pagkaon namon diligan naglain ko kay baho asa akong buhok pero okay lang kay busog man. Yeah, ibalon ta na kon kamusta ang presyoanay sa mga kuana, mga barbecue sa ato na public sub cost daw mas mahal-mahal guro kumpara sa mga nagbaligyan na sa dalan sa mga barbecue mong Grislin. Yes, mahal-mahal sila Mama Denise. Kaya siyempre, mahal man ang renta sa ilang pwesto din, no? Naligan na batian ta 8x8 do kalabot by 5,000 pesos. Maluoy ka na lang sa ila kung pabaratuon pag-ibila ang ilang inasal. So, dara sila sa mga 15 pesos, Mama Denise, to lapaw na shin ang presyohanay sa ilang barbecue. Check. Anong mga balita? Tala, Bumbog Grislin? Yes, Mama Dennis, no, may mga police report kita. Unahon, tanidanay ang update bala sa Sagay City. Kung sa diin, nagluntad ang shooting incident nga ang patay diri isa ka murderer man o nga tawag balang may kaso sa Bobo Dennis sa murder, no? Murder ni isang naligad pa nga mga binulan abi, no? Kagti napawalang ano ni sila. Sa Tagalog pa na-dismiss abing kaso. Yes, na-dismiss ang iya sa nga kaso nga murder naligay pataguro sa mga tinuig Bobo Dennis, no? Kag ginalantaw sang Sagay City Police Station nga ining si Jo Marie Matarong biktima sang shooting incident sa naligad nga September 29, 2022 ang may ara magalisang kaso, no, kagamuning ginasunod subong sa ila sa nga investigasyon, no, kay ang mga suspetsado until now unidentified sila, no, kay nakamotor ato riding in tandem or hindi nakamotor gali siya ang driver pero ang isa ya kaupod nagatindog sa higad sang dalan, no? Amo na sa ang insidente nga nagluntad dito sa Sagay sa tubangan sang isa ka gasolinahan. No, bali ining si Jo Marie Matarong Mama Dennis nahambal ko may ara sa kaso nga murder kag na-dismiss man kitong wala nakakalto, no, or wala gakalto ang iya sining counterpart kag
sa aton nga pag-usisa may ara pagid sa gali sang kaso pero natalana pa lang nga pasakaan kaso nga murder man, no? Sa isa ka negosyante nga babayi nga napatay sa isa man ka shooting incident, no? Dito sa bahin sang Escalante City, no? Escalante City. Kag ang aton sa mga kapulisan, no, handa na tayo magpasaka kaso or mag-file kaso sa iya, pero napatay man ini siya. Ginpatay siya. Yes, ginpatay ini siya. So ginalantaw kung amo ni ang motibo man sa pagpatay sa iya kay ginpamangkot man sa hepe sang Sagay City Police Station nga kay Lieutenant Colonel Roberto Enchape kung ini siya membro or isa ka gun for hire bala. So ginalantaw pa na nila, gina-confirm pa na nila mga Dennis kay sa iya sa nga background hindi lang man isa ang iya sa nga ginpatay kundi amo ni ang latest gid iya ka kaso sa Escalante City nga babayi, no, nga negosyante ang biktima. So yes. Butsilingon ining gintiro dira sa Sagay City sa taong September 29 nga si Matarong. Suspect ini siya sa pagpatay sa isang negosyante nga babae sa September 16 dito sa may syudad sa Escalante. Yes, amo na siya pamadanis anak ko at nga information, no, kag inaiya sa Escalante ha, di nag-coordinate nga daan ang atong mga kapulisan dira sa Escalante, no, kag amo ni ang latest ya nga insidente siya niya napatay, no, kagipatay sa bahin naman niya sang Sagay City dira nayon sa may poblasyon 1, no, sa may poblasyon 2, I mean barangay poblasyon 2 kay sa pagtiro patay sini sa iya may ara pa nga naulamid nga residente sang taga barangay ano ni siya mo poblasyon 1 ang isa ka maestra pero okay naman ni siya. Yes. Nasa labat. Nasa labat, no? Sa pagtiro sini sa iya. Kay actually pa mo Dennis ang nagtiro sini sa iya una-una nagasunod ni sa iya kay naka-motorsiklo ni ang biktima. Naka-motorsiklo man gali ang nakatiro sa iya. Tapos may nagabantay pagigali sa iya sa ka-suspect sa sigad sang dalan kag tiro man ini siya. Sang time nga natumba na siya. Anong gwa sinigin? Baluksan siya? Bangod siyang pagpatay niya sa negosyante ito nga babae sa Escalante or base ang sa una ito nga kaso nga maging patay man sa apang ti na-dismiss no? Nakagwa siya o dismiss? Kadamo ba mo Dennis ang mangin posible nga anggulo dere kag isa ni sa mga ginalantaw sang aton mga kapulisan, no, sa pagtiro patay sa biktima nga si Jo Marie, no? Jo Marie Matarong. Kag subong ni pagidya maka-establish gid ko ano man gid ang motibo but amo na sa nasundan ginatingwaan sa aton mga kapulisan nga makuha ni ang CCTV nga klaro bala kay ginapa-enhance nila ang mga CCTV footages nga ara bala sa palibot kay gasoline station na ara ginaya sang mga CCTV no kag sa iban pa nga establishmento Pombo Dennis. Okay. Sa pamatian tampahayag sang hepe sang Sagay City Police Station si Police Lieutenant Colonel Roberto Enchape. Sa suspect ma'am, walang pagiging ni identity. Then, ongoing ka pa naman na review sa mga CCTV footage nga available. Kaya ang ibang kopya, buron, so ginapa-enhance natin. Then, ang nag-request na kita sa ibang CCTV footage nga iya ka mga private establishment kung makatag sila kopya sa aton para aton na ma-view ang kopya. Sa iya, bala sir nga kaso nga murder, kaya di ba may kaso rin sa murder, no? Yes, previously may kaso rin sa murder but na-dismiss na considering ang complainant at ang witness wala nag-attend sa hearing. Tapos pagka iya, may ara pagid sa na committee sir, sakto na? Gina-connect siya na siyang suspect but wala manapay lang kaso siya. Oh, okay. Then, mayara. Kaya informasyon na daton, madamo may reklamo siya. Oo. Like what, sir? Extortion activities. Okay. Ano sa sir, sa background ng suspect, hindi man siya ni gun for hire, sir? Amo na ginabalidate natin kasi may mga info na kasulod but sa aton diriya ginabalidate na natin ng mga information. Pero yung victim, sir, wala ba sa background sa illegal drugs? Wala siya man record.
Mama Dennis, so amo to ang update, no? Bantayan tani kay pa lang mabalaan sa mga kapulisan dayon, no? Kung sino ni ang mga suspetsado sa likod ni kag maathagan man kita, no, sa sining shooting incident. So hindi pa magiging klaro nga siya man ang suspect sa tinupatay man sa negosyanteng babae sa restaurante. Yes, hindi pa man gid klaro ba dati may witness, no? Basta may witness kag patihan ina sang tawag nga or prosecutor's office, no? Mo is amo na padala kagid or serbisyohan kagid sang warrant of arrest. Ito yung bumbog resilient ang sa dito kani sa Palantrapa tong aksidente to sa motor bangod lang sing damang to nagkamang sa Ilya. Yes, so nanis wala tong balaan kung damang manggid to kay basta sapat lang ko, no. According sa aton sining investigator o kung topic investigator sa Calatrava Municipal Police Station nga si Police Staff Sergeant Junjun Flores nga ining manupakasal sa tali, no? Manupakasal ni ang driver kag ang back rider. Kung sila ining sakay sa motor nga biktima kay back rider abe amo ni siya manugpakasal. Yes, tuwagin ni sila, lalaki kag babayi, ang driver mo lalaki, ang back rider amo ning babayi. OFW ni ang babayi nga muna back rider nga patay sa aksidente, no, sakay sa motorsiklo bali self-inflict na siya. Ako Dennis kag ang mga biktima, no, pangalanata say Cristina Paghubasan, nag-edad sa 32 kag ini siya, no, ang nagapuyo sa barangay Luok, Banwasang Calatrava. Samtang iya sini nga kagugma, no, nga pakaslan kong tani si Joel Marcelo kag nag-edad sa 28, no, taga barangay Marcelo sa amuman nga Banwa. Kag sa Launa 50 Bombo Dennis, no, sa munang oras hapon na, sa may barangay Tigbon sa amuman nga Banwa, sila na aksidente kay tungod nga ang tiil, no, sa driver nga si Joel Marcelo gingkagat ko, no, gingkagat sang sapat. Nung nagpalak ni siya itong magsakit-sakit ang pagkakagat sinisang sapat pala, so nag-slide ang ila sining motorsiklo, no? Tingnan na ganun na itong manobela. Yes, na outbalance na. So that's why nag-slide. No? Ang back rider, amo ni ang natampan. Bali, nakaangko na siya sang head injury nga tawag. So that's why amo na nga nagsulta man sa iyang kamatayon. Bongo Dennis. Botringon gurote mauto gikagat ang tiil sang lubyoya sang gigan nga way patabaton na sapat daw na nagkuan sa bala daw na outbalance kay palak-palak ining driver lubyoya mo tong natumbang motor kag nalampo sa ulo sang babae nga nakasiya. Yes, amoy na Bongo Dennis ang report, no, nga gina-establish ako na kuha sa investigasyon sa atong mga kapasan. So Mayo lang or wala sila sang kasugata pagid, no, sa mga dalan. Wala gid sang na-involve pa nga iban kundi sila lang gid. So self-inflict. So amo lang nadulaan gid sang kabuhi ining back rider. Kag ang driver nakasustain lang sang minor injuries. Bombo Dennis. Dati anta may bumbog wrestling ni investigador. Yes, matayanta ang payag ni Police Staff Sergeant Junjun Flores. Bali ma'am, nang natabo ni sa kagapon ni sa natabo ng October 3, bali ang kaning driver naton si Joel Marcelo Gonzaga. 28 years old, taga ni sa ma'am barangay Marcelo. And then ang yang back rider ma'am si Cristina Paghubasan Indrina mo ni sa ang biktima nato. Pakagi. Taga ni sa ma'am barangay Luok, 32 years old. Bali ang natabo ni ma'am nang halin sila sa Calatrava proper. Bali na nukot ni sila ma'am sang may utang nga kay gano ni sa mamarkila ni sa kasal lang bayo. So nanukot na dito sa Calatrava proper, then pabalik na sila sa Marcelo ni ma'am. Bali ang natabuan dito sa barangay Tigbon. Kurbada ni sa mamang area.
So, ang natabo ma'am, bali may sapat sa iyab lang nga TL ma'am, nagkatog na siya TL, nakagpuro siya. Oo. So, amo to, pag kagat siya, nalang-alang na siya, bali, lose control na siya ma'am sa iya pag-drive. So, amo to, hindi siya na makontrol ang nobila, na-slide na sila. Sino, naway contractor, self-inflict, amo to yung pagka-slide si motor, naguroti, naglabog tong baying backrider, kaya naglampos ng ulo sa simento dalan. Yes, grabe gid ang impact mo dahil sa ilang pagka-slide, no? Dalang ini nga motorsiklo man nga nagamit nila. Kag kasakit gid ni para sa isa ka lalaki, no? Nga nagkasa na tani sa biktima, no? Sa iya sa nga fiancé. Grabe tayo mo nagpakasal at mo pa rin natabo, mo masakit kag masubok nga senaryo mong po, Gracelyn. Amugid, no? So, ginapan naman, tagito ginaremind tabo mo, Dennis, nga sa pagdala sa motorsiklo, tikwa naman da sugata mo, sapat man da, or ano da nga sa aming sapat, abis dalan din. Pili na lang din nga iptan, no? Sapat na, or diretso ka lang sa biyahe mo. No? Pero tingin ko kasakit, kagat sa sapat, no? Yes. So, condolence lang sa pamilya sa napatch. So, Dennis, amo na ang mga reports na ikan sa patrol. Ini si Bombo Grace din Lawaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Gracelyn Lobaton. Mga balita ag sitwasyon. Agidolon ni Bombo Gracelyn ngapon. Pagpalagad siya platutunan Bombo Reports Afternoon Edition. 55 minutos na nakalikastak na nga alas 5 sa hapon. Duga pag naton nga mga balita, bumayon nga balita sa aton siling nga mga private kag public health workers kay Department of Budget Management, no? Siling kay mga adlaw ay nagpayag nga may ara na go signal or may green light ta, no? Para sa pag-release sining dugang nga pundo sa Department of Health nga ipanagtag sa bilang mga special risk allowance o kung SRA sa mga eligible ng public and private health workers nga sadto nagapanirbihan, no? During sa ato si kampanya sa kada kita sa height sang pandemya sang COVID-19. Ay panaginip panghatag sa bagay iban daw nakabato na, no? Iban daw wala pa bangod na pundo. So ako pundo sa ato siling national government billion sa statement kay pagwasa nga DBM sa mga adlaw ini sila nag-approve na sa ginatawag nga Special Allotment Release Order Konsaro nga nagabalor iya sa 1.04 billion pesos kahapon ini nga gin-release ang saro sa DBM para sa pagwasa nga sabit ka pundo nga inogbayad, no? Para sa special risk allowance sa mga private and public health worker na sikotag sa serbisyo sa tong pandemya sa COVID-19, no? Ang Budget Department nagpahayag ng COVID-19 SRA claim, no? A special risk allowance claim sangkapin 55,211 ka mga health workers nationwide, no? From the private and public health workers. So ining mga kwalifikado naton nga mga public and private health workers magabaton ni sila sang tag 5,000 pesos, ha? Tag sa kabulan, ha? Nga sila nagserbisyo during sang period sang state of national emergency, mga kaibanan. Kamo na ginahulat sa aton nga mga health workers nga sadto ti iba naka-claim na ang iban YPA. O so may nga balita no kay at least may go signal ang DBM, no, nga i-release na ipanagtag na ini tag 5,000 pesos nga SRA sa mga private and health workers, no? Nga sinaton ti kabahin sa nagtinguaman nagputoy-putoy nga nag-atipan sa aton nga mga kauturan durante sang pandemya sa COVID-19. 58 minutos na nakaligas tak na alas 5 sa hapon. Standby na kamo sa mga balita tipon niya sa Bombo Radyo Bacolod. Duha pagid ka mga cabinet secretary ni Presidente BBM ang nag-resign sa ila siniya nga katungdanan.
Ina nga mabalita, kag pilapakit ka mabalita, batihan nyo sa News Center sa atong Bombo Network News. Makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayon ay araw ng Martes, Oktubre 4 taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 82 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong pagbibitiw ni na Press Secretary Trixie Cruz Angeles at si Audit Chief Jose Calida umani po ng samot-saring reaksyon dating Executive Secretary Rodriguez hindi naman nabigyan ng bagong appointment. Si dating National Task Force to End Local Communist Armed Conflict spokesperson Loren Baduy pinasasagot ng Supreme Court sa loob yan ng 30 araw kaugnay sa isyu naman ng pagbabanta nito sa isang huwes ng Manila. 4 na mangingisdang Vietnamese inaresto dahil pa rin sa illegal fishing sa Pagasa Island. Nasa 8 umano'y miyembro ng Warla Kidnapping Group arestado. Samantala naman sa international news, ang US at Israel sinisi ng Iran sa anti-government protest sa kanilang bansa. Sa din pong sports, balita Brooklyn Nets big stars sa pangunguna po ni Kevin Durant hindi umubra sa Philadelphia Sixers. Sa entertainment news naman, ang Philippine dance company na Bayanihan gumawa ng kasaysayan matapos nitong maiuwi ang grand prize sa World Dance Festival sa Korea. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald Di Ulepat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Malapit-lapit na raw ang pagpapareport sa unang batch ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO workers pabalik sa kanilang mga bansa. Sa pakikipag-ugnayan nga ng Bombo Radio Philippines kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, sinabi nitong hinihintay na lamang daw itong National Bureau of Investigation o NBI clearance at travel document. Anya pagkatapos daw nito ay ipad-deport na itong mga ito ngayong buwan ng Oktubre. Una nang sinabi po ng Bureau of Immigration na isinasapinal na nila itong dokumento ng 331 Chinese at 41 iba pang mga banyaga na nakatakdang i-deport ngayong buwan. Ayon naman kay Department of Justice Jesus Crispin Remulla, maliban sa mahigit 300 Chinese national ay mayroong 41 nga na nahuli dito sa magkakahiwalay ng operasyon ng NBI at Philippine National Police sa Pasig at Angeles. Itong nakatakdaring ipa-deport. Anya ang 43 sa kabuang bilang ng mga banyaga ay na-turn over na dito sa Bureau of Immigration, habang itong iba naman ay nanatili pa rin sa physical custody ng arresting agency. Nag-issue na rin itong Board of Commissioners ng Bureau of Immigration ng summary deportation order para sa 372 katao at isinasapinal na rin ang arrangement para sa kanilang pag-alis.
Base po sa procedures ng Bureau of Immigration, ang mga deportees ay dapat walang pending case sa Pilipinas at kailangang mayroong valid travel document. Una nang sinabi ng Bureau of Immigration na nakikipag-coordinate na ang mga ito sa National Bureau of Investigation at Chinese Embassy para hilingin ang mabilis na pagpapalabas sa kanilang mga required documents. Matapos makumpleto ang kanilang mga dokumento ay pwede nang may schedule daw ang kanilang pag-alis. Pero ito po ay para na rin sa kanilang sariling gastos. Samantala, muling nananawagan naman ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga drivers at operators na kumuha na ng kanilang updated na fare matrix. Nasa 30,183 naman kasi ng mga public utility vehicles pa lamang ang nakakuha ng kopya ng kanilang bagong fare matrix na isa sa mga kondisyon sa implementasyon ng dagdag pasahe. Sa datos nga mula sa Land Transportation Franchising Regulatory Board, nakasaad na tanging nasa 17,496 units mula sa 182,615 na mga passenger jeepneys pa lamang ang nakakuha ng bagong fare matrix. Para naman sa mga passenger buses, tanging nasa 6,697 units pa lamang ang nakapag-secure ng kopya mula yan sa mahigit 20,000 units na pumapasada sa ilang mga ruta sa buong bansa. Mula naman sa mahigit 45,500 taxis, tanging nasa 6,000 pa lamang mahigit ang nakakuha ng kanilang fare matrix. Para naman sa Transportation Network Vehicle Service o TNVS, ayon sa LTFRB, hindi na kailangan pa ng mga ito na makapag-secure ng fare matrix dahil ang bagong fare hike ay makikita naman sa application na ginagamit para sa transportation booking. Una nga rito ay inabusuhan ng LTFRB Chairperson Cheloy Garafil ang publiko na huwag magbayad ng karagdagang pamasahe kung wala namang nakadisplay ng mga bagong fare matrix sa loob ng mga sasakyan. Base pa sa polisiya na nakapaloob mula sa LTFRB, ang first offense para sa mga illegal na paniningil ng taas pasahe ay papatawan ng multa na 5,000 pesos habang 10,000 pesos naman para sa second offense. Para naman sa mga third offense o ikatlong paglabag, ang penalty ay 15,000 pesos at kanselasyon na rin ng Certificate of Public Conveyance. Samantala po itong pagbibitiw ni na Press Secretary Trixie Cruz Angeles maging itong si Commission on Audit Chief Jose Calida, ubani po yan ang samot-saring reaksyon. At ano na kaya, may pwesto kaya itong si dating Executive Secretary Rodriguez at may bago kaya itong appointment? By reports si Bombo Dennis Hamito. Samot-saring reaksyon ang inaani ngayon ng panibagong development dito sa Palasyo Malacanang kung saan nga ay ilang miyembro ng gabinete ang tuluyang nawala o nagbitiw sa kanilang pwesto habang meron naman hindi na nabigyan ng appointment. Sa kabila ito ng mga sensitibong posisyon na hinahawakan ng tatlong personalidad. Tutukuyin na natin itong si Press Secretary Trixie Cruz Angeles sapagkat siya ay hindi nabigyan ng panibagong appointment matapos na hindi makalusot sa makapangyarihang Commission on Appointments bago nagsara itong sesyon ng Kongreso nitong nakalipas na buwan at hindi na rin nabigyan pa ng panibagong appointment kahit po pwede naman itong gawin ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. May mga inisyal na tayong impormasyon na nakuha at sinasabi na maging ito ngang si dating Solicitor General at ngayon ay Commission on Audit Chairman Jose Calida ay nagbitiw na rin sa kanyang pwesto. At ito naman si dating Executive Secretary Victor Rodriguez ay hindi napabilang doon sa mga nanumpa bilang panibagong opisyal kahit anong posisyon sa gabinete ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So masalimot pa rin ang sitwasyon dito pero may mga paglilinaw itong si Executive Secretary Lucas Bersamin pati na itong si Deputy Executive Secretary Hubert Guevara kaugnay doon sa magiging sitwasyon dahil nga ilang mga tanggapan ang mababakante o kaya naman ay magkakaroon ng pagpapalit ng liderato. Kaugnay niyan, narito ang sunuran tinig ni na Executive Secretary Lucas Bersamin at Deputy Executive Secretary Hubert Guevara. Matagal na kayo rito. Pag mayroon talaga niyan, mayroon na rin kayong kopya kahit na wala pa kaming nakikita. Diba?
So, it's up to you to deduce kung nagtatago kami o hindi. Ang totoo niyan, kung meron talaga, ililitaw natin kung meron. Wala pa. Wala pa hong bagong press secretary. Out of naman respect and courtesy to the former press secretary, she's tendered the resignation today. So we're still in the process of helping the office address her resignation today. So yun na muna aming present. Giyan ng paliwanag nitong sina Executive Secretary Lucas Bersamin. Siya bagong-bago rito sa pwestong ito, Bombo Gerald. Although, nababanggit na kahit nitong mga nakalipas na buwan ng kanyang pangalan. Pero ito yung kauna-unahan niyang pagharap sa publiko, Bombo Gerald, bilang ganap na Executive Secretary. Although, few days ago ay present naman siya doon sa cabinet meeting at kahapon ay nanumpa na siya bilang Executive Secretary sa harap ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yun ba man, hindi talaga siya dati nagpapaunlak ng mga ganitong pagsasalita sa harap ng media dahil nga sa pagiging sensitibo ng kanyang mga hinawakan na tungkulin, lalo na nung siya ay punong maestrado pa ng kataas-taasang hukuman. Maliban na talaga kung kinakailangan o napakalaga ng rason para magsalita ang isang maestrado, Bombo Gerald. So, yan nga yung ilan sa mga development dito at may natanggap na rin tayong impormasyon na si Press Secretary o outgoing Press Secretary Trixie Cruz Angeles ay sinasabi merong health reason kaya hindi na siya nanatili pa sa kanyang tungkulin at nagbitiw na, Bombo Gerald. Pero may iba pang mga ugong-ugong na posibleng mabawasan pa yung miyembro ng gabinete ng Pangulong Bongbong Marcos. Yan ay antabayan na natin sa mga susunod na pagkakataon. So sa ngayon, wala pang kapalit itong si Press Secretary Trixie Cruz Angeles sa kabila ng may mga pangalan ng lumilitaw galing sa nakalipas na administrasyon o mga nakalipas na administrasyon. Pero syempre, ang kumpirmasyon ay manggagaling mismo sa Palasyo ng Malacanang pero sa ngayon ay wala pa, Bombo Gerald. Oo. Itong si dating Solicitor General Jose Calida, ano yung naging rason ito sa kanyang pagbibiti dahil si Press Secretary Trixie Cruz Angeles, sinabi mo kanina ay health reasons, Bombo Dennis? Well, sabi ni Deputy Executive Secretary Hubert Guevara, iginagalang nila kahit wala pang detalyadong rason na isiniwalat itong si Secretary Calida, Bombo Gerald. Pero initially may mga lumalabas na rin na batayan o basihan ng pagbibitiw nito sa pwesto, lalo't hindi naman siya na-confirm ng makapangyarihang commission on appointment. So, graceful exit na nga daw. Pero syempre, kung ano man yung sabihin ni Secretary Calida, yun yung ilalabas sa publiko, Bombo Gerald. Bombo Dennis, dahil ito nga, marami yung nagbitiw, dalawa na yung nagbitiw ngayon, may mga nabawas at sinasabi mo may mababawas pa. May mga pangalan na ba na lumitaw dito sa papalit kay dating Solgen Calida, Bombo Dennis, dahil kay Secretary Trixie Cruz Angeles, sinabi mo kanina may mga lumitaw na ling mga pangalan at pwede bang banggitin yan, Bombo Dennis, yung mga napupusuan o yung napipisil nilang papalita dito sa mga nagbitiw, Bombo Dennis? Well, meron na, Bombo Gerald, may mga umuugong ng pangalan pero medyo sensitibo ito. Commission on Audit ito, Bombo Gerald. At sabi nga dyan, nung mga nakausap natin, ito yung isa sa pinaka mahirap i-handle na tanggapan. Dahil siyempre ang tinutuntun dito yung mga aberya sa mga tanggapan, mga ahensya ng gobyerno. O biruin mo, kasama mo sa gabinete, halimbawa, kung ikaw yung pinuno ng Commission on Audit, kasama mo mismo sa trabaho, pagka may cabinet meeting, kaharap mo, o kaya naman, kayo pa yung nagpapasahan ng mikropono, pero kung magkakaroon ng mga findings, ikaw yung magtuturo. Ito yung mali mo, ito yung dapat na dokumentong i-present, bakit walang ganyan, di ba? Medyo maselan yan, Bombo Gerald. So sa inaharap na pagkakataon, hahayaan natin ng Malacanang na mismo, baka si Pangulong Bongbong Marcos mismo ang magtukoy kung sino ang kanyang ipapalit dito
sa babakantehin itong si Secretary Jose Calida Bombo Gerald. Lalo't matindi yung record nitong si Secretary Calida dahil nung siya ay Solicitor General, talaga naman daming kaso yung naipanalo Bombo Gerald. At matinding mga debate yung pinagdaanan ng ilang mga sensitibo na mga paksa na dumaan sa oral argument dyan sa Korte Suprema at naipanalo ng panig ng gobyerno sa pamamagitan nitong si former Solgen o Solicitor General Jose Calida na ngayon ay nagbitiw na rin bilang pinuno ng Commission on Audit. Huli na lang siguro, may mga aktibidad ba ang Pangulong Marcos pa sa mga susunod na araw bago yung ika-100 araw niya sa pwesto, Bombo Dennis? Sunod-sunod yung aktibidad ng Pangulo, pero yung iba, Bombo Gerald, ay panunumpa para doon sa mga additional, kumbaga, na puwersa para sa kanyang gabinete. Yung ibang mga undersecretaries na, syempre, pagka nawala yung kumbaga, tandem sila nung secretary, yung iba talagang kusa na bumibitiw na rin sa pwesto. Kinakailangan manumpa naman yung bagong set o ilan pa mga opisyal na dadagdag doon sa gabinete o support group ng gabinete ng Pangulong Bongbong Marcos. Pero tama ka dyan, busy ang Palasyo Malacanang at syempre si Pangulong Bongbong Marcos para doon sa 100 days. Ayan, maglalabas tayo ng isang feature report hinggil sa 100 araw ng Pangulong Bongbong Marcos kung ano nga ba yung mga nagawa, ginagawa at posible pang gawin sa loob ng mga susunod na panahon ng kanyang panunungkulan. Pero syempre, unang 100 muna ang ating pag-uusapan. Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, inihayag ng Philippine National Police na wala na umanong naitalang kaso ng kidnapping at iba pang krimen na may kinalaman naman sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO mula pa noong Setyembre 15. Ginawa ng mga opisyal ng PNP ang pahayag matapos tanungin ng mga senador kung kaya ba nilang hawakan ang mga krimen na may kinalaman dito sa POGO industry. Sa pagdinig ng Senate Committee on Ways and Means, tiniyak ng PNP sa mga senador na gumagawa na ang PNP ng hakbang para maresolba ang mga krimen na may kinalaman pa rin, may koneksyon sa POGO. Nagresultaan niya ito sa zero POGO-related crimes sa National Capital Region, ang Region 3 at Region 4A mula po ng talakayin ng Senado ang iba't ibang issue ng POGO noong Setyembre 15. Maging sina Region 3 Acting Regional Director Police Brigadier General Cesar Pasiwen at Region 4A Acting Regional Director Police Brigadier General Jose Melencio Nartates Jr. ay inaming walang naitalang insidente ng POGO sa Central Luzon at Calabarzon itong mga nagdaang linggo. Sabi ni Estomo, ito'y resulta pa rin sa pag-focus daw nila sa crime prevention kung saan nagdagdag sila ng police visibility. Itong dagdag na police outpost sa lugar ng POGO tulad na lamang po ng Entertainment City at close coordination sa mga POGO at ahensya ng gobyerno tulad ng Bureau of Immigration at Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Sinuportahan naman ng Philippine-Chinese Chamber of Commerce and Industry President na si Eugene Ang ang testimonya ng PNP. Ito mga opisyal po ng PNP. Samantala sa ibang balita, naghain ng petisyon sa Korte Suprema ang grupo ng mga abogado at mga dean ng eskwelahan laban kay dating National Task Force to End Local Armed Conflict o NTF-ELCAC spokesperson Loren Baduy. Kabilang sa mga petitioner ay sina dating pinuno ng Philippine Bar Association na si Attorney Rico Domingo, Ateneo Human Rights Center Executive Director Ray Paulo Santiago, dating Dean Tony Lavenia at ilang mga law school dean na sina Solidad Deriquito Mawis, Ana Maria Abad at Rodel Taton. Sa kanilang urgent petition for indirect contempt, binanggit ang naging social media posts ng pagbabanta ni Baduy kay Manila Regional Trial Court o RTC Branch 19 Judge Marlo Magdoza Malagara. Matatandaan na ang naturang hukom ang nagbasura sa prescription case ng pamahalaan na nagpapadeklara sa Communist Party of the Philippines New People's Army o CPP-NPA bilang teroristang grupo.
dahil nga sa mga post na ito ay mismong ang Korte Suprema na ang naglabas ng babala kay Baduy. Ayon pa kay Attorney Domingo, bunsod ng gravity at nature ng mga pahayag ni Baduy ay naniniwala silang ito ay maaaring parusahan ng indirect contempt. Paulit-ulit din anyang sinasabi ng Korte Suprema na maaaring ilabas ang pagkadismaya o hindi pagsang-ayon sa mga usapin, pero ito ay may limitasyon at hindi uubrang atakihin ang Korte. Kung mapapatunayan naman nagkasala, si Baduy ay maaaring patawan ng multang 30,000 pesos o naman ay pagkakakulong ng hindi lalagpas sa 6 na buwan. Noon ngang September 27, sinimulan na ng Supreme Court en banc ang motu proprio proceedings laban kay Baduy. Pero sa naunang ngang pahayag ni Baduy, kanyang itinanggi na binantaan niya si Judge Magdosa Malagara. Samantala, pinangunahan naman po ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang delegasyon ng Pilipinas sa pagdalo nito sa United Nations Human Rights Council sa Geneva sa Switzerland. Kasama ang ilang opisyal ng Department of Justice at ng Department of Foreign Affairs sa DFA. Ang naturang okasyon ay para sa pagdaraos na ika-51 UN Human Rights Council Enhanced Interactive Dialogue and Bilateral Meetings. Pangunahin sa mga makakapulong ng Department of Justice na Acting High Commissioner Nada Al-Nasaif at incoming High Commissioner Volker Turk. Gayun din si Filipino Grandi si Filippo Grandi na siyang UN High Commissioner for Refugee at sa International Committee of Red Cross. Mayroon namang official dinner ang Philippine Mission na nakabase sa Geneva bilang pagkilala kay Remulla bilang Justice Secretary at kay UNHRC President Federico Villegas at ilang mga ambassadors. Samantala naman, sa mga karagdagan pang balita, ang 2023 proposed budget ng National Security Council at ng National Intelligence Coordinating Agency lusot na si committee level sa Senado. Kaugnay ng balitang yan, may detalye pa si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Gerard, kanina nga ay sumalang sa pagdinig ng Senate Committee on Finance ang dalawang ahensya ng pamahalaan, partikular sa may kinalaman sa intelligence. At ito yung National Security Council at ng National Intelligence Coordinating Agency. At mabilis lang naman yung nangyari na pagdinig at ito ay sinagawa sa magitan ng executive session dahil sa mga sensitibong may kinalaman sa intelligence. At batay nga sa naprubahan ay nasa 343.3 milyon ang budget para sa 2023 ng National Security Council, habang ang National Intelligence Coordinating Agency ay mayroong 1.58 billion pesos. Itong sina National Security Advisor at itong si Secretary Carita Carlos ang humarap sa pagdinig, habang si Director General Rick Dalio naman ng NICA ang humarap para depensa ang kanilang mga budget. At sinabi ni Senator Sani Angara na sa loob ng 4 na taon ay patuloy na dinagdagan ng Senado ang budget ng dalawang intelligence agencies bilang pagkilala sa kanilang kritikal na papel sa pagtiyak sa seguridad ng ating bansa. Samantala, sa ibang dako ng mga balita ay muli nagpahayag ng galit ang minorya sa Senado laban sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO na mistola umanong wala nang sinasanto. Sinabi ni Senator Risa Ontiveros ang ibinigay sa kanila ay kaunting espasyo para makapagnegosyo, pero imbes na tulungan ang ating ekonomiya ay binababoy na daw nila ang ating lipunan mula korupsyon sa immigration, prostitution, human trafficking at ngayon naman ayon sa Department of Justice nagkakalat ang natawag na STD o yung sexually transmittable disease sa ating mga kababayan. Ayon sa Senadora, saan naman sila magpapagamot kundi sa mga illegal na klinika na nabisto na noong panahon ng COVID-19. Igilit ng Senadora na kung sa mainland China illegal ang ganitong sugal, dapat dito sa ating bansa sa Pilipinas, hindi rin sila kayaang magpakasasa, lalo na't kalimitan ay mga sindikato at organized crime ang may hawak sa industriya ng POGO. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Senator Risa Ontiveros ng minorya. Nakakagalit
na parang wala na talagang sinasanto ang mga pogo. Ang ibinigay natin sa kanila ay kaunting espasyo para makapagnegosyo, pero imbes na tulungan ang ating ekonomiya, ay binastos nila ang ating lipunan. Mula korupsyon sa immigration, prostitusyon, human trafficking, at ngayon naman, ayon sa DOJ, nagkakalat ng STDs sa ating mga kababayan. Puro konsumisyon ang napala natin sa mga ito. Saan magpapatingin at magpapagamot ang mga empleyadong nahawa ng STDs o anumang sakit? Saan sila magpapagamot? Sa mga illegal na clinic na naman na nabisto na natin noong panahon ng COVID? Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Nag-issue naman ng show cause order ang Korte Suprema laban kay dating National Task Force LCAC spokesperson Loren Baduy dahil sa sinasabing pagbabanta nito kay Manila Regional Trial Court Judge Marlo Magdosa Malagar sa social media. Ayon nga sa Supreme Court Public Information Office, binigyan ng mga mahistrado si Baduy ng 30 araw para magpaliwanag kung bakit hindi siya dapat patawan ng contempt ng Hudikatura at ng Korte Suprema. Bukod pa rito, inatasan na din ng Supreme Court si Baduy na tumugon under oath sa ilan pang mga issue. Isa na nga rito ay kung si Baduy nga ay nag-post sa anumang social media ng pahayag na binabantaan ang dating September 21 ruling ni Judge Magdosa Malgar. Nais din na sagutin ng Supreme Court ni Baduy na kung ang sinasabing post nito na nag-i-imply ng karahasan ay parte nga ng kanyang freedom of speech. Samantala, nagpasalamat si House Committee on Labor and Employment Chairman at Rizal 4th District Representative Fidel Nograles sa mga employers na lubos itong suporta pa rin dito sa Republic Act 11165 or itong Telecommunicating Act of 2018. Nakapaloob sa nasabing batas ang pagpapatupad ng work from home at iba pang flexible working arrangement kung saan mas mahaba itong oras na maigugugol ng mga empleyado sa kanilang pamilya at makakaiwas din sila sa problema sa trapiko nang hindi naapektuhan ang kanilang trabaho. Pahayag ito ni Nograles matapos ilabas ng Department of Labor and Employment ang Department Order Number 237 na nakapaloob itong revised implementing rules and regulations ng telecommunicating law na akma sa nagpapatuloy pa rin na COVID-19 pandemic. Para po kay Nograles, napapanahon ang pagre-release ng IRR para sa telecommunicating law kung saan parehong mababawasan ang gastos ng employers at mga manggagawa sa harap ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at produktong petrolyo at problema rin sa pampublikong transportasyon. Binigyang diin ni Nograles na malinaw sa batas na ang oras ng trabaho ng empleyado na sa ilalim sa flexible working arrangements ay hindi dapat maapektuhan, gayon din itong sahod nito at lahat ng benepisyo. Sa ibang balita naman, formal lang inihirit ni Senator Jingoy Estrada si Commission on Audit na magsagawa ng special audit sa sinasabing favored suppliers ng Department of Education. Sa sulat nga na naka-address kay COA Chairperson Jose Calida sa pamamagitan niya ng Deputy Supervising Auditor Job Aguirre Jr., hiniling ni Estrada sa state auditors na silipin ang transactions ng DepEd sa 5 kumpanya na umano'y nakakuha ng bilyong piso mula yan sa information and technology contracts ng ahensya mula pa noong taong 2013. Kabilang sa mga sinasabing pinaburang kumpanya ang Advanced Solutions Incorporated, ang Columbia Technologies, Redot Imaging Philippines, Techgoro Incorporated at Girl Tech Incorporated. Ayon yan kay Estrada. Sa ngayon, hindi pa naman nagkokomento dito ang Department of Education. Kung maalala nga
noong nakalipas na linggo ng questionin ni Estrada ang paggawad ng nasa 6 billion pesos na halaga ng deals sa ESI na isa sa mga kumpanyang nabanggit sa sulat nito sa COA. Una pa rito, kinilala rin ni Estrada ang ilan pang suppliers na nakakuha ng karamihan sa mga kontrata ng DepEd. Pero nang matanong naman ng Senate hearing kaugnay ng sinasabing favoritism, sinabi naman ni Fritzy Ventinilla ng ASI na wala pa silang kontrata mula yan sa DepEd maliban na lamang sa mga naka-assign noong ipatupad na ang kontrata. Sinabi pa ni Ventinilla na ang naturang mga kontrata ay iginawad noong 2013 hanggang taong 2021. Samantala, si Speaker Romualdez at Senate President Zubiri ay pinirmahan na itong dalawang enrolled bills, ang SIM Card Registration Act at itong Barangay at SK Election Postponement Act na agad ipinadala sa Malacanang para pirmahan po yan ni Pangulong Bongbong Marcos. At may report si Bombo Annalise Soberano. Pinirmahan na nga ni House Speaker Martin Romualdez at Senate President Juan Miguel Zubiri ang dalawang enrolled bills, ang SIM Registration Act at ang Barangay and SK Election Postponement Act sa isang simpleng seremonya na ginanap kaninang umaga sa Manila Golf Club dito sa Makati City. Sa isang pahayag, sinabi ni Speaker Romualdez na siya ay nagagalak na makasama si Senate President Zubiri para sa isang ceremonial signing. Si Romualdez kasi ang principal author sa House version ng SIM Registration Act, ang House Bill number 14 na inaprubahan sa final reading noong September 19. Personal na tinunghayan naman ng mga babatas ang nasabing seremonya kanina na kinabibilangan ni House Majority and Zamboanga City Representative Manuel Jose Manix Dalipe, Representative Toby Tiangco, Marjorie Ann Teodoro at Representative Juliet Marie Ferrer. Senate may Majority Leader Joel Villanueva, Senate Deputy Majority Leader J.B. Ejercito, Senator Amy Marcos at Senator Grace Poe. Matapos pirmahan ni Romualdez at Zubiri ang nasabing enrolled bills, ay kanila itong tinurned over kay Presidential Legislative Liaison Office Secretary Mark Leandro Mendoza na siyang magsusumite sa dokumento kay Pangulong Marcos. Asahan na rin sa mga susunod na linggo, makakarating na ito sa palasyo at pirmahan na ng Pangulo. Binalaan naman ni Romualdez ang mga tax scammers na itigil na ang kanilang mga illegal activities dahil sila ay mahuhuli at mananagot na sa batas. Pakinggan natin ang pahayag ni House Speaker Martin Romualdez. The first time that we're really doing this, it is a market event because it is of great importance. It kicks off the legislative agenda of the 19th Congress under President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. And we're very happy to have the SIM. Yan si Speaker Martin Romualdez sa ceremonial signing kanina. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, boom! Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Viva Señor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mga kabombo, may babala naman ngayon ang Department of Trade and Industry o DTI sa mga online sellers laban yan sa pananamantala sa paghina ngayon ng Philippine peso sa pamamagitan ng pagpapataas ng presyo ng mga imported goods. Ayon kay Trade Assistant Secretary Ann Claire Cabuchan, dapat daw na sumunod pa rin sa price guidelines ni tinakda ng ahensya ang mga online sellers na nag-i-import ng kanilang mga produkto mula sa mga ibayong dagat. Sa pagtaya kasi ng DTI,
ay mayroong 2 milyong enterprises na nakikipag-participate ngayon sa e-commerce. Nadoble pa ito kumpara doon sa projection naman noong nakalipas na taon na nasa 750,000 lamang sa ilalim ng 2021 roadmap. Nasa 8,960 naman na reklamo mula sa mga consumers na gumagamit ng online selling platforms ang kanilang natanggap. Kung maalala, kahapon nga nang maitala ang ika-12 all-time low na ngayong taon matapos maging 59 pesos ang halaga ng isang US dollar. Samantala po, umakyat pa sa 1 milyon mahigit 1,074,141 itong bilang ng mga apektadong individual sa Luzon dahil sa pananalasa ng Super Typhoon Karding. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, ito ay katumbas ng 299,519 families mula sa 1,922 na mga barangay sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Cordillera Administrative Region at National Capital Region. Sa ngayon, nasa 780 families itong nananatili o mahigit 3,000 individual ang nasa evacuation centers habang ang iba naman ay umuwi na sa kanilang mga bahay o nanunuluyan sa kanilang mga kamag-anak o kaibigan. Ayon pa po sa ulat ng NDRRMC, nananatili naman sa 12 ang bilang ng mga nasawi dahil sa bagyo at may 5 pang individual na nawawala hanggang sa ngayon. Sa naturang bilang ng nasawi, 8 dito ang kumpirmado na habang ang nalalabi naman ay isinasailalim pa sa validation. Umakyat naman sa mahigit 60,000 itong bilang ng mga kabahayan na nasira sa Region 1, Region 2, Region 3, Calabarzon at Cordillera Administrative Region. Samantala naman, ang Department of Health tiniyak na maibibigay agad sa mga healthcare workers ang kanilang COVID-19 benefits at allowances. Kaugnay niyan, may nakalap na balita si Bombo Jane Buna. Tiniyak ng Department of Health na sisikapin nilang maibigay sa healthcare workers ang kanilang COVID-19 benefits at allowances sa lalong madaling panahon. Magugulita ngayong araw ay inaprobahan na ng Department of Budget and Management ang pagpapalabas ng Special Allotment Release Order o SARO na nagkakalaga ng 1.04 billion pesos sa Department of Health para yan sa Special Risk Allowance ng eligible public and private health workers na sangkot sa direktang pag-aalaga sa mga pasyente ng COVID-19. Ang nasabing pondo ay para ito sa 55,211 healthcare workers na hindi pa nabayaran ang kanilang special risk allowance. Makakuha ang mga ito ng tig 5,000 pesos kada buwan ng kanilang pagsiserbisyo sa panahon ng State of National Emergency. Sa isang press conference, inihayag ni Department of Health Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere na 2 submission ng sulat ang kanilang ipinasa sa Department of Budget and Management para sa nasabing request at isa pa lang ang inaprobahan. 2 yung pinasa natin na submission sa DBM. Isang September 2 at isang September 6 na letter. Yung September 2 and September 6 na letters are 2 letters requesting for release of funds. Yung unang sulat, ito po yung nai-release ngayon, yung 1 billion plus na pera. This is specific for the special risk allowance of around 55,211 eligible healthcare workers na hindi pa natin nababayaran for the time period of September 2020 to June 2021. Now, the 11.5 billion plus, isa pa rin niya na sinulat natin at nire-request ang release of funds. This is for the unpaid health emergency allowance for the period of January to June 2022 this year. And ito, magbabayad tayo ng 1,617,660 eligible claims na kailangan natin bayaran. So ito yung hindi pa nare-release sa atin. Ang na-release sa atin was the 1-something billion which we will be paying for the back pay natin for SRA. Kung maalala sa naging pagdinig ng Senado sa 2023 proposed budget ng ahensya,
Sinabi ni Vergeri na patuloy ang pakikipag-ugnayan nila sa Department of Budget and Management para sa paglalabas ng dagdag na pondo para yan sa benepisyo ng healthcare workers. Kasabay nito ay umapila rin ang opisyal sa mga mambabatas na bigyan sila ng mas malaking alokasyong pondo para sa mga benepisyo ng healthcare workers, lalo na anyat retroactive ang batas na nagmamandato ng emergency allowance sa healthcare workers na gumaganap ng tungkulin sa panahon ng public health emergencies. Mula rito sa Department of Health, ito si Bom Budjain Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Aprobado na po sa ikalawang pagbasa ang panukalang batas para paigtingin ang proteksyon at pangangalaga po sa Philippine Cultural Heritage. Sa pamamagitan ng Viva Voce Voting ay pinagtibay ng Kamara sa second reading itong House Bill 5110 kung saan magsasagawa ng cultural mapping at palalakisin itong Cultural Heritage Education Program. Siguraduhin ng nasabing panukala na ma-preserve ang cultural heritage ng bansa ng sa gayon magkaroon ng malalim na pangunawa at pagpapahalaga ang mga kabataan at ang mga susunod pang henerasyon. Bahagi ng programa ang pagbibigay ng technical at financial support sa mga lokal at ito yung mga lokal na pamahalaan na magkaroon ng inventaryo ng lahat ng locally at nationally declared cultural properties sa kanilang area of responsibility. Dagdag pa dito, magiging bahagi sa basic education curriculum ang pagtuturo ng National Culture Treasure, itong cultural treasures at mga mahalagang cultural properties sa iba't ibang bahagi ng bansa. Samantala, good news naman dahil target ngayon ng Department of Human Settlements and Urban Development na makapagtayo ng nasa 1 milyong piso o 1 milyong housing units bilang bahagi ng long-term goal ng gobyerno na matugunan ang mahigit 6.5 million housing backlogs sa buong bansa. Ayon nga kay Housing Units Development Secretary Jose Rezalino Acuzar, ang layunin nila ay makapagbigay ng pabahay na disente at epektibo para maiangat ang pamumuhay ng mga informal settler families at ng mga nasa low-income bracket pagsapit yan ng taong 2028 o bago matapos ang termino ng kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang naturang plano ang siyang naging sentro nga ng kick-off ng National Shelter Month ngayong taon. Sinimulan na ang naturang programa noong pangbuwan ng Setyembre sa pamamagitan naman ng groundbreaking ceremonies sa mga key cities at municipalities sa bansa, kabilang dito ang Quezon City, Bacolod City, Rojas City, Iloilo City at Mariveles, Bataan. Samantala po, mahigit 1 billion special risk allowance na inilabas ng Department of Management. Mayroon pong reaksyon dito itong mga healthcare workers. Ma-report si Bombo Marlene Padjernos. Utang at hindi dagdag na benepisyo. Yan ang naging tugon ng Alliance of Health Workers hinggil sa inilabas na mahigit 1 billion pesos na additional funding ng Department of Budget and Management para sa benepisyo ng healthcare workers sa bansa. Ayon sa National President ng naturang grupo na si Robert Mendoza, ang pondong ito ay hindi para sa health emergency allowance at one COVID-19 allowance ng mga healthcare workers, kundi ito raw ay ang utang na benepisyo ng pamahalaan sa mga frontliners mula noong taong 2020 hanggang 2021 na hindi aniya na ibigay sa kanila. Paliwanag niya, sa ngayon kasi ay talagang nahihirapan at hindi nila kinakaya ng mga medical workers ang taas ng mga pangunahing bilihin ngayon, maging ang cost of living nang dahil sa baba ng kanilang mga sinasahod. Ito ang dahilan kung bakit dismayado sila na dahil tila wala anyang kumakausap sa kanilang mga opisyal para dinggin ang kanilang mga panawagan. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng pahayag nitong leader ng Alliance Healthcare Worker na si Robert Mendoza. Ang reaksyon natin dito sa pabagong release ng ating DBM, hindi ito para sa mga health emergency allowance, one COVID allowance. Ito ay para sa mga may utang nila. Wala pa nung 2020 to 2021 na mayroon silang binabayaran ngayon na utang pa sa mga health workers. Kaya hindi ito para dito sa OCA, hindi ito para sa HEA. Doon yun sa mga utang nila na matagal nang hindi nababayaran ng mga health workers. Hindi po ito para sa amin, sa mga utang nila, sa iba pang mga health workers. Loobin talaga namin dismayado ang mga health workers
demoralized dahil wala namang kumakausap din sa amin. Ang ano lang namin sana, si President Bongbong Marcos ay mamagitan na. Utusan na niya ang DBM at saka Department of Health na i-release na talaga itong mga benepisyong ito. Sa ngayon po hindi na kinakaya ng ating mga health workers yung mga pangunahing bilhin, ang mahal na, nagtaas ang mga gasolina, lahat-lahat ng pamasahe, nagtaas na. Napakababa ng sahod ng ating mga health workers at hindi ito nakabubuhay. At malinaw sa ating constitutional bylaws, sa Philippine Constitution, dapat meron tayong living wage. Pero ano ang ibinibigay ng ating mga gobyerno sa mga health workers? Napakababa, kaya for a greener pasture talagang umaalis sila yung ating mga health workers para magkaroon ng maayos o marangyang pamumuhay sa kanilang pamilya. Yan ang bahagi ng pahayag ng National President ng AHW na si Robert Mendoza. Kung maalala, una rito ay nagprotesta na rin ng iba't ibang grupo ng mga healthcare workers sa tanggapan ng Department of Health kaninang umaga yan para muling kalampagin ang kanilang mga naantalang benepisyo ng may kaugnayan sa COVID-19 pandemic. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Nasa 4 mangingisda na Vietnamese national ang inaresto dahil pa rin sa illegal fishing sa May Pag-asa Island sa Kalayaan sa Palawan. Ayon pa sa Philippine Coast Guard, nahuli ang mga ito na gumagamit ng sodium cyanide na isang poisonous compound sa kanilang fishing activities sa karagatang sakop ng bansa. Naharang din ng Philippine Coast Guard, Philippine Navy at Philippine National Police Maritime Group ang fishing vessel ng mga banyaga na isang maliit na bangka na equipped ng compressor na batid batay sa isinagawang panoramic examination sa 4 na mangingisda na kumpirmang ayon sa PCG na ang isa sa mga ito ay menor de edad na nasa 16 hanggang 18 anyos. Sa ngayon, nanatili sa kustodiya ng gobyerno ng Pilipinas ang nasabing mga dayuhan para sa karagatan o karagdagang investigasyon at maayos na disposisyon dahil paglabag ito sa paglabag po nila sa Philippine Fisheries Code of 1998. Samantala naman, marami pang paraan para pwedeng pagkuhanan ng pondo para mapunduhan ang ilang mga programa ng gobyerno na wala o zero budget pa. Ito ang binigyang diin ni House Majority Leader at Zamboanga City 2nd District Representative Manix Dalipe. Sinabi ni Dalipe na hindi kailangang galawin ang confidential at intelligence funds ng Office of the President at maging ng Office of the Vice President at maging ng iba pang mga ahensya ng gobyerno para lamang mapunduhan ang pagpapatayo ng dagdag na classroom sa bansa. Ang pahayag na ito nga ni Dalipe ay kasunod na rin sa panawagan ni Senate Majority or Minority Leader Coco Pimentel na ilipat na lamang ang confidential at intelligence funds sa mga programa na may kaugnayan sa edukasyon. Siniguro naman ng mambabatas na suportado nito na dagdagan ng pondo para sa pagtatayo ng mga classrooms. Noong kasagsagan nga ng deliberasyon ng pambansang pondo sa Kamara, naging mainit ang usapin kaugnay sa napakalaking confidential at intelligence funds na meron ang Office of the President at ng Office of the Vice President at ng Armed Forces of the Philippines. Kaya naman panawagan ng mga mambabatas mula sa minorya na ilipat ang naturang pondo sa mga makabuluhang programa na wala pa o zero pa ang budget. Samantala, hinikayat ng isang infectious disease expert ang publiko na magpabakuna na ng booster dose at ipagpatuloy pa rin ang pagsusuot ng face mask para magkaroon ng magandang Pasko ngayong taon. Ayon po kay Dr. Edsel Salvana, ang mga kaso ng COVID-19 kamakailan ay nagplateau matapos ang bahagyang pagtaas ng nakalipas na linggo sa gitna ng pagluluwag ng face mask mandate at pagpapatuloy ng face-to-face classes. Binigyan din po ng doktora na ang proteksyon na naibibigay ng booster shots kung saan nasa 4 lamang na individual mula sa mahigit 16,000 na infected ng virus ang naitalas sa nakalipas na linggo ang nauri bilang bagong severe at critical cases. Kaya't pakiusap ng eksperto sa publiko na magpaboost na upang hindi na muling tumaas ang mga kaso kundi kung sakali man na tumaas ay manatili anyang mababa ang bilang ng severe cases. Inimok din ni Salvana ang mga individual lalo na ang mga vulnerable sector na
panatilihin pa rin ang pagsusot ng face mask sa outdoors kahit na ginawa na itong voluntaryo. Masyado pa anyang maaga para masabi na ayos na at hindi na pwedeng magsuot o hindi na kailangang magsuot pa ng face mask kapag nasa labas dahil hindi pa lampas anya doon sa panahon na nakikita ang full effect ng pagtatanggal ng mask, lalo na dito pa rin sa mga nasa risk population. Samantala naman, mga matatanda nagbigay ng tips at payo sa pagiging healthy at looking young bilang paggunitayan ng Linggo ng Katandaang Filipino. Kaugnay niyan, may pag-uulat si Bombo JC Galvez. Nagpapasalamat at nagagalak ang mga matatandang Pinoy sa pagkilala sa kanila bilang isa sa may pinakamalaking ambag sa pag-unlad ng bansa. Sa panayam ng Bombo Radyo, ibinahagi ng ilang mga matatanda ang kanilang sikreto kung ano ang kanilang ginagawa kung bakit sila healthy at malakas sa kabila ng maraming taon na pinagdaanan gayon din na may pandemya sa bansa. Ayon kay Nanay Estelita Trias Manalo, 76 na taong gulang at may isang anak, ang sikreto niya raw para maging malakas at healthy ay huwag daw istresin ang sarili at huwag daw isipin ang mga problema. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Nanay Estelita. Kaya ako healthy, ayoko mag-isip ng problema, nak. Basta't kung nalulungkot ka, magdasal ka, bukas kang radyo, basta na. Wala akong apo sa pamangkin. Pag may bata, masaya buhay. Pag kayo puro matanda, malungkot, pero wag mag-iisip ng hindi maganda. Pagkagising mo, tubig na maligamgam, 1 glass of water, then lakad ka kung ano magagawa mo sa buhay mo, gawin mo para exercise. Yan ang sikreto ni Nanay Estelita kung bakit siya looking young, malakas at malusog sa kabila ng tayo ay nasa pandemya. Para naman kay Tatay Manuel, 68 taong gulang at kasalukuyan nagtitinda ng mga bimpo at panyo, ang ginagawa niya raw para maging healthy pa rin ay hindi raw siya kumakain ng karne. Pakinggan natin ang kanyang pahayag. Unang-una, hindi ako kumakain ng baboy. Pangalawa, hindi ako kumakain ng manok. Karamihan kinakain ko prutas. Naobserbahan ko sa site ko. Ang manok, wala namang vitamina. Unang-una, mamantika sa tiyan. Ikalawa, baboy, pangsakit ng high blood. Madali ka mamamatay. Mga kabads ko po, karamihan patay na. Kain ng baboy, manok, alak. Dagdag pa, nagbigay naman ng payo si Nanay Estelita sa mga kabataan na dapat ang lifestyle ay tama lang at matutong kumain ng mga masusustansyang pagkain. Para sa kabataan, not only kabataan, sa lahat na. Basta yung lifestyle nyo, yung tama lang. Pagdating sa pagkain, more on isda, prutas, at saka less baboy, tsaka manok okay, alisin mo lang yung balat. Una rito, ipinagdiriwang kasi ang Linggo ng Katandaang Filipino o Elderly Filipino Week tuwing ika-1 hanggang ika-7 ng Oktubre na naaayon sa Proclamation number 470 na nilagdaan ni dating Pangulong Fidel V. Ramos noong ika-26 ng Setyembre, 1974. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Nagsalita na sa unang pagkakataon ng Iran Supreme Leader mula nang sumiklab ang anti-government protest sa kanilang bansa kasunod ng pagkamatay ng isang 22 anyos na Iranian woman na si Mahsa Amini habang nasa kustodiya ng pulis. Ayon kay Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei na ang nangyayaring riot sa kanilang bansa ay pakana ng tinawag nitong arch-enemies ng Iran, ang Amerika at ng kanilang kaalyado na fake Zionist regime na Israel. Isinisi ng Supreme Leader ang nangyayaring kaguluhan sa kanilang bansa na bahagi umano ng foreign effort para ma-destabilize ang Iran at pagtatangka para mapigilan ang progress ng kanilang bansa. Una na ngang nagpahayag ng pagkabigla ang Amerika sa naging violenteng tugon ng Iran sa mga kilos protesta doon kung saan pumapalo na sa halos 100 katao ang nasawi. Ayon kay US President Joe Biden, siya ay nababahala sa mga napaulat na umigting
umano na violent crackdown sa mga protesters na panawagan lamang ay just at universal principles at nakikiisa sa mga kababaihang Iranian nationals na inspirasyon sa mundo sa kanilang katapangan. Nagpataw na rin ang Amerika ng sanctions sa morality police ng Iran at sinabi ni Pangulong Biden na ngayong linggo ang kanyang administrasyon ay magpapataw pa ng karagdagang sanctions sa mga perpetrating violence laban yan sa mga mapayapang nagproprotesta sa Iran. Bombo Sports News. Itong Brooklyn Nets sa Big Stars sa pangunguna po ni Kevin Durant hindi raw umubra dito sa Philadelphia Sixers. May buong detalye si Bombo Alaysa Eclarinal. Binigo ng Philadelphia 76ers ang Brooklyn Nets sa score na 127-108 sa NBA preseason games sa kabila na nagsama-sama sa unang pagkakataon ang tatlong Big Stars. Nagbuhos ng 20 points si Tyrese Maxey at pareho namang may tig 15 points sina Julian Champagnie at Furkan Korkmaz para tuluyang masungkit ang panalo sa exhibition game. Sa kabilang banda, ang veteran superstar player ng Brooklyn na si Kevin Durant ay nagpakita ng 13 points habang si Kyrie Irving ay nagdagdag ng 9 points at 4 assists. Sa unang laro naman ni Ben Simmons mula nang magkaroon ng injury ay nagdagdag ito ng 6 points at 5 assists para sa Brooklyn Nets. Sa ibang game naman, biguring manalo ang kupunan ng Orlando Magic kontra sa Memphis sa score na 109-97. Samantala sa larangan naman ng ibang sports sa ating bansa, ang bagong women's futsal team ng Pilipinas na Pinice ay magkakaroon ng 2 friendly game kontra Guam sa darating na Oktubre 15 sa Ninoy Aquino Stadium. Ang futsal program ay nabuo matapos na makapasok ang Philippine Women's Football Team sa nalalapit na FIFA World Cup. Ayon kay Dutch coach Vic Herman, ito na raw ang stepping stone ng mga players sa kanilang futsal journey. Narito ang kanyang pahayag. Futsal is the basic for the football player. And that's what Kevin means also. The basic maybe in Philippines for the good football results now for the woman is that they start on a basketball field and they start in 7-a-side because the infrastructure was not there. And all the dimension what you need then, the fastness of quickness, etc. That's the base what we need to be a good football player. At yan si Dutch coach Vic Herman. Sa ngayon, puspusang training ang ginagawa ng mga manlalaro para sa paghahanda sa kanilang laban doon sa Guam. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alaysa Eclarinal nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang Philippine Dance Company na Bayanihan gumawa ng kasaysayan matapos nitong maiuwi ang grand prize sa World Dance Festival sa Korea. May chika dyan siyang Star FM Baguio. Gumawa ng kasaysayan ang Bayanihan National Dance Company of the Philippines matapos nitong maiuwi ang grand prize sa Cheonan World Dance Festival na ginanap sa Korea. Ipinakita ng mga Pinoy dancers ang kultura ng bansa sa pamamagitan ng musika at pagsasayaw. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa senior performing artist ng Bayanihan na si Petra Elepanyo, sinabi nito na ito ang unang pagkakataon na muli silang lumahok sa international competitions mula nang magsimula ang pandemya. Aniya, masaya ang mga ito dahil nagbunga ang hirap at sakripisyo nila para mayuwi ang karangalan sa bansa. Medyo matagal bago nag-sink in sa amin yung event sa Korea, pero sobrang sarap ng feeling. One of the best after the pandemic. As in, literally, yun, para kaming nabangon from the time na the pandemic. Tinig ng senior performing artist ng Bayanihan na si Petra Elepanyo sa panayam ng Star FM Baguio. Ito na ang pang-14 na grand prize na nakuha ng grupo mula sa iba't ibang international competitions na kanilang linahukan. Iyan ang balita mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, ang Queen of Collaboration Heart Evangelista Perfect Muse ayon yan sa fashion designer na si Victoria Beckham. May chika dyan si Bombo Chill Imprido.
Yes, mga kabombo ka Star Nation, nanalo nga ang Filipino-American at fashion designer na si R. Bonnie Gabriel sa Miss USA 2022 crown na ginanap sa Reno, Nevada. Tinalo nga ni Gabriel ang 50 candidates at siya ang kauna-unahang Filipino-American na nanalo sa US pageant. Kakatawanin ng 28 years old na fashion designer ang US sa 71st Miss Universe pageant sa Enero sa New Orleans, Louisiana. Samantala, naganap na nga ang Paris fashion line na pinangunahan ng former member Spice Girl na si Victoria Beckham. Isa nga sa mga nag-represent ng dresses at jewelries ay ang media personality at model na si Heart Evangelista na talagang binati ng fashion designer at tinawag pang Perfect VB Muse sa fashion show. Matatandaan na matagal nang nasa labas ng bansa ang artist para sa Fashion Week at nakabili na nga ng sariling unit sa Paris para doon na muna magstay. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chill Imprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra pa rin sa dolyar ang isang US dollar sa ngayon. Ayon yan sa Bankers Association of the Philippines, ang Philippine peso ngayon katumbas ng 58 pesos 65 centavos sa isang dolyar. Para sa ibang currencies naman, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US or itong Hong Kong dollar ngayon ay 7 peso at 50 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 14 centavos, ang Saudi Arabian Real ay 15 pesos at 66 centavos, habang ang euro 57 pesos at 82 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinarap ng buong mundo itong COVID-19 pandemic, narito ang Orasyo Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Podcast-Star Nation, sa atin pong Christmas countdown ay ito nga po yung sa atin po sa Pilipinas. Alam nyo ba kung saan matatagpuan ito pong binansagang Christmas symbol capital of the Philippines? Ito po ay sa Tangub City sa Misamis Occidental. At alam nyo rin ba na ang Christmas Symbol Festival ng Tangub ang pinakamatagal na Christmas festival sa bansa? Ito ang highly anticipated sa festival na ito ay yung iconic life-size na mga lighted replicas ng landmarks around the world. Nagsimula ito noong taong 1992
2022. Sa ating Christmas countdown, 82 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang akbuhan ng Bombo Network News Evening Edition. Up live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Arabogid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligid sa takna alas 7 sa gabi. Ay gabi sa Ransang, Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na palatuntunan zona libre. Karon nga daw sang Martes sa Petsa 4 kita sabay sa bulan sang Oktubre tuig 2022. Sa ato sa ring pagparagad paglop dahita sa karon nga gabi may kopod na ang iya sa ring alagad Bombo Ponce Espino. Tupita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pila ka madalaguan nga mga balita sa patag sa Nampang. Kag sa artista, syempre kita pag-auptan man sa bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa ring mga Bombo correspondents, Bombo volunteers sa maghatag man sa pila ka madalaguan nga mga balita. Pinakuloy nga ma-report nga nagkalanabo sa insiresitag sa Cameras of Responsibility. Pero antes ang tanan na pagtamyo-tanay sa aton sa ring nga mga kauturan matag Plametita Broad, mga pinalangga nga managrense kag mabakulod noon. Dito sa lawasang pungsod nga nagalantaw na karaga pamati sa aton pinagi sa Facebook, no, sa YouTube kag sa 630 kHz. So welcome na sa pagparagad sang pang Martes nga edisyon sang Zona Libre. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos ang nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Ato labing talapang doon, pila ka mga dalakuanta ka mga balita sa mga top stories of the day. Mga dalakuan na sa ring mga balita, diri kita na sa mga balita nasyonal. No, so ang Presidential Communications Head, no, PCOO, head makabanan, no, sa Marcos administration nga si Trexie o kon attorney Trexie Cruz Angeles. Bilang press secretary makabanan ang kumpirmado, no, nga nag-resign na sa iya sa nga pwesto because of the health reasons. Dito kapag sick man ni sa iya tinga ang nag-resign ini sa iya, no, so una man to nga nag-resign niya makabanan si Attorney Vic Rodriguez, no, puro ni abogado, no, ang sa to anay, no, ang ining nagaserbi iya makabanan nga kuan, no, nga presidential secretary or executive secretary, Attorney Vic Rodriguez, no, so ti kuno, no, may mga balido man to karason kun nga angay ni siya, no, sa dili makabanan ang nag-resign, no, ining si anay executive secretary Attorney Vic Rodriguez. Di subong, no, si attorney man ni siya, no, abogada man ni siya, Attorney Trexie Cruz Angeles ang nanaog man sa pwesto. In short, nag-resign, no? So, and then ginsundan man ina, no, sang ara sabay sa Commissioner Audit o sa COA nga sadto anay Solicitor General, no, sa Duterte administration. Kasi Attorney Kalidaman, no, so ti puro abogado, ha, no, ang mga nag-resign sa Marcos administration. Ano iya makabanan ang mga rason sinin, ano ang signos, no, kung nga ang ati amuning nagkalanabo. Sabahan niya makabanan sang ara gilito. Sabahin sang kuana, no, sabahin sang siring Marcos administration. Tido nagapakita nga tido kagamo gali, no, sang kuan sang tawag si gani, no, sang siring nasambit iya makabanan nga administrasyon. Ti kuno may mga tawo na nga inugbulos diri sa ila, no, pero bantayan naton kung sino ini. Anyway, ga-anunsar man ina, no, so dito makabaran sa aton sa ring mga kauturan. Ti samtang ti duga pa sa ring babalita nasyonal, no, si President Bongbong Marcos, no, sa dito makabaran ang kumpirmado gid kanang padulong dito sa may bahin niya sang pungsod Singapore, no, so ini makabanan ang para nga ti ini siya ang mag-attend, no,
sa sining nasambit ya makabaran nga kuan no nasambit nga tawag sa gani no ng Grand Prix o ning karera sa mga kuan bla karera sa mga kuan no mga malahalon nga masalakyan. Basta kamahal-mahal pagli sang kuan sini no sang ticket no makabanan sang sining nasambit yang Grand Prix no so ti dangat kuno sa 400,000 pesos. Ako ni convert mo niya makabanan sa bahin sang kuan no sa bahin sang tawag sa isang Philippine peso. Di pwerte no. O ti sige no so pero ti ang presidente tagalagaw-lagaw lang to no. Ti kuno ang rason negosyo man kuno ang rason dito. Istoryahan ang kuandre ang pag-partner sa trade no sang Pilipinas at the same time yung makabaran sang pungsod Singapore. Pero daw ti why ini ginanunsar in public no sa makabaran ti baluon pa ni kabala nagamit sa resources sa gobyerno sa President Marcos. Hindi ko mo nga presidente sa ti mapiragusto na lang sa iya no sang gamit sang mga propiedad sa gobyerno nga ma-enjoy niya sa iyang pagka-presidente or bilang elected president no sang Republika sang Pungsod Pilipinas. Samtang liton kita diri sa mga balita lokal diba sa aton sa nga pagpalaga di balaon ta karon no sa kay kuan no sa kay tawag sa gani no sa kay Bombo Ansido Sorilla. Kamusta na ang sarswila or drama-drama nga natabo dira sa bahin sa Manukan Country no so ang aton pensenditi may compromise agreement malanggali nga permahan ang mga stall owners sa Manukan Country ti hawkam nga ginpasirado gid. Kay para ano kuno para nga ti may pakita nga political will no si Mayor Alfredo Benitez tingi political will naglawig lang sang isa ka adlaw. Kay pagkaaga giliwat mo ko pagagabi liwat man nga ginbuksan ang Manukan Country. Kung ang nagakatabo dito sa babaw ina administrasyon ni Marcos do dimensindihan no sa di makabaran nga may kwan, may ma-resign, may makunano, may mga resapling nga matabo ang diri sa lokal amuman. No? So ti nagasalang isag man duay mga koordinasyon no. So ti may ara magali isang ginistoryahan diri no ang chairman sang Committee on Market Councilor Celia Flor kag sa mga tenants na sang Manukan Country nga compromise agreement po nga gid padayon gid nga ginpasirado para ipakita nga ti seryoso no nang committed si SNI Nambalan no si Mayor Alfredo Benitez ti inaya kuno ay sang intensyon nga magbayad kag way sa may minisyal sa iya nga mga inistoryahan ay ti mera magali sinistal nga may istoryahan ay way ka muna naga-communicate sa isa kag isahaw. Mo malanggali ng plano ta nga buksan manggali na kag hindi man niya pagsaraduhan gid. Tinugangan pa sang taga City Legal Office nga daw mga lakpa-lakpa man. Tinadayon gid tinguti ka bati pa kamo sa ni mayo nga maistorya to nga pinangboto ta kamo amo ningin mo onyo sabon. Kuti bumalik kag bumirang pa sa inyo da. Nakabaton na guro 2,000 sang eleksyon. May ara man niya nakabaton 1,500 no 1,500 kag 2,000 nang biling mo. Ang tagtangan na isang eleksyon ti na naigid ang 2,000. Bisan anhon nyo pa naka-deny nga way ka muna makal pero klaro pa sa sikat ng araw. Anyway, duha man sila no duha man ka grupo. Ang sa piyak galing kay nubo kay 1,500 lang. Ang ina sidi nga ginhatag sa pihak 2,000. Naman kung eleksyon ko ikaw kwarta kag do hindi mabusog ya ang tawo sa panulukan nila, hindi ka mabusog sa mga butante. Hindi kaya pagbutuhon kagway ka pa sang itogro. Di daw naanad na lang gid kultura na sa Pilipino nga every time nga may eleksyon o kung ano barangay, presidential, midterm, no, kagway sang maihatag, no, ikaw sa mabutante pahimuyong ka sa banga kag magpalumot. Lagsa ka na nakita subong ya kwarta kontra gugma. Madaog gid ang kwarta
Especially subong nga tanan, mahal na lang. Ang isa mo kalibo, 200 na lang eh. Sige, no, susugpo na nato na karon yung makabaran sa ato sa ringa pagparagad sa may katarman sa ako angot sa report yan ni Bombo Ann Sindol Surilla. Man sa bahin sa ato sa ringa palatuntunan no? So ti ining report ni Bombo Ann karon yung makabaran ang ining pagparigayon sang sabat no sa bahin sang Siripag Bukasiwat sa Marocan Country kag ti aray masakit-sakit to no pasakaan ang renta sang mga stall owners dira. Kabugusan no may 22 ka mga stall owners dira sa may bahin sang syudad dia sa Bacolod. Subot silingon no sa sining nga maskara tuloy gid no inimlang placard nga ginabutang da sa babaw sang Marocan Country nga namit ang manok sa Bacolod. Do mo ginang tinor bumbulit no namit ang manok sa Bacolod. Dira kadto sa bahin sang Manukan Country. Sige ba importante no so hindi nyo lang pag-misinterpretar kaya kita diri komentaryo malang ginawait man sitwasyon ka nagabuhi kita sa matinaga nga ti siyempre kung isa madus-dusan pang mga stall owners naton kaysa pagabatuod ti responsibilidad nyo malang gid dira na lang tayo nga punto no di na tayo mag-celebrate makunano padamo pagtang may istorya no ang importante nga tininsindihan ta ang responsibilidad ta kag ever since pa man nag-enjoy na sa malawig nga panahon. So ang enjoyment no sa di makabanan ti sa gihapon no sa paghugyaw no sa pila ka dekada no sobra pulo to ig masobra no sa mga stall owners na wala bayad-bayad ga-operate wala business permit ang kabaylo iya makabanan ang products ini sa gihapon ti balik don tagid responsibilidad ta bayad ta mula na ganing ginambag ko dihalim sa una ko may intensyon malang na ang mga stall owners nga magbayad no so why not nga ti tagaan ta sila tsansa no di ba so malang kapos no kay ti ang aton dire iya makabanan nga ti luyag no i-promote ta pa dugang yung Manukan Country no kay ti bugal niya sa Bacolod nun kilalay ang Bacolod sa inasal nga manok. Kag dira mo kaon sa Marocan Country namit ang manok. Bukas na nasubong kag of course the isurahan ta pwede makabanan no ang ining sa bahin sang kuano no sa bahin sang siring paghatag sang solusyon ni Mayor Alfredo Benitez no sa bahin sang siring pagbinaha diri hapon. Grabe no, mga isa lang ka oras no ang pagtupa sang ulan no kahapon no nga adlaw ti nagkuana no binaha ka nagtinaas ang mga lugar 22 ka mga problematic areas no ang na-identify sa pagdiskusyon kaina ni Mayor Alfredo Benitez sa meeting sa Department of Public Works and Highways kag DRRMO naton City Engineers Office kag kaupod man no si Vice Mayor Elcid Familiaran. Tingawan nyo gindala si Congressman Greg Sataya si Kong Greg ti under na kag sang ang implementor ang agency no budget ti ara no ginaagi sa Congressional Office no para sa siring pag solusyon sang baha no so may mga drainage master plan kita sang una. No, ti ano nang update sini? Kay ti sa pagsinapol, no, sa di makabandere kaina, ti na-identify nga ang isa kuno diri sa Marasong kay ginalantaw, no, kay ti ang rain volume ara sa 5.5 hasta sa 7.5 liters, no, kag pero ti timing na to ara sa low tide, no, ang sitwasyon niya sang kadagatan, no, so may long term, may short term nga solusyon. Di siyempre hindi na madula no ining mga basura no nga punong na sa aton sa drainage ang drainage system dati daw ulo ka bata bagong bunag kadalagko no may gin pagkayo umatang drainage pero hindi Japon makatrespasser ang pagbarako sa mga water inlets kay mga catch basins naton pero kung sa libog maulutan no ara na gani sa reclamation area na no dira sa may bahin sang SM City. No, so ti nagani above sea level man na
Pero kalibog ulo ta, ay ti grabe na nagani mga drainage sa pamutang da po nga nagabaha man Japo no. Anong rason man? Oh, ti sige ko nagtao pag iguro ni gapon ti basi kon damo naman kita gin pang evacuate. Nga makauturan naton nga ti apektado sang baha. Ti mayon sa Carbig press daw ay nagabaha da no sa Puro Carbig. Sa barangay Mandalagan kati sa unang tubig agwa pa na diri sa agwaan sa estasyon sa Bumuradyo ho. Labot para di no sa ligad nga matinuig. Oh, so taga-tuhod na pa di oh. Sa dalom sa estasyon. O ti subong na okay na kay do may mga may drainage sa da no. Gagin buhat ang DPWS dugay man nga follow up dira sabay sa Department of Public Works and Highways no. O kon sabahin sang DPWH no. So ti may drainage sa da gimbutang subong ang diri nga way gani sa pihak do ginakayo pagid na no kay duwa na di kabangga mo no pasulod to sa Carbig no. So ang isa humana sa isa ti dito may another drainage pagid. Kaya daw dira ginawa sa mga nag-aawas ang tubig sa labot istasyon sa Bumuradyo ko sa labot man to sa area sang Mandalagan sa Buri Road. O speaking dira sa gyapon sa flyover sa Bata no, taas man tubig da. Dira sa may area sang Buri Road, ang tubig taas man da. Basta mag-ulan. Kaluluoy na mga salakyan mo sa nikon mag-ubog makabanan sa tubig baha. Okay, sige, surahan ta na karon ni makabanan di sa ato sa riga pagpalagad no, diri sa ato sa riga palatuntunan. Samta report karon ni Bombo Dennis Rubica. Diba sa ato sa riga pagpalagad ang ining parte sa pahayag ni Governor Bong Lacson no sa sining magabalik na gidman no, daway na gidman sa may makapugong sini magabalik na bilang gobernador si Negros Oriental Governor Roel Digamo. Matapos nga ti siya liwat ang proklamar sa Commission on Elections no, nga mga matudtuod nga nagdaog bilang gobernador sa probinsya sa Negros Oriental. Pero sadya pa ni balantayan pa. Kaya medyo pagamo-gamo ka magarot-garot ini. Kung magpungko na sa balik na sa Kapitolyo sa Negros Oriental. Ti siling na Governor Bong Lacson, okay man no, nga ti magabalik siya kag mangin partner. Sa gihapon kag siyempre ti ining ginaugyunan sang tanan no, Negros Island no, sa Oriental sa Occidental ang ining saban niya makabaran sa pagduso taman iwas sa Negros Island region ukon sang NIR. Sa bulan tanan karon sa report ni Bombo Dennis Rubica sa aton sa nga pagpalagad. Kag siyempre may report pa karon si Bombo Gracelyn Lobaton no diri sa aton sa nga palatuntunan no. So may in preparation ya sang sining pagkuana no pagpagayon sa aton sa aktibidades buwas sa aton sa mga teachers. Celebration sa Teachers Day no, October 5 of 2022. Oktobre 22 tuig 2022 no. So hibaloon naton ini makabanan no kay iti may mga kwandrea no programa man ang aton mga teachers buwas no kay iti after 2 years no ngati ari kita sa bahin sang pandemya no. So first time man ini nga magabalik sa bahin sa face to face aga selebrasyon ang mga manudo naton sa bahin sang World Teachers Day no. So congratulations in advance aton sa mga teachers no dira iya makabanan no. Bisan diin ka lang mga kuana no mga eskwelahan brutuan no kay muding makabig naton nga mga modern day hero manaton ang ining mga teachers na no. Without our teachers no, why kita nakalabot sa amuni, why kita nag-alam, why kita nagkatuon sang mga maayong pamatasan samtang ara kita sa paginakop sa aton sila nga teachers no, sa ikaduwa nato puluyan ang mga bulutuan diri sa bahin sa bilog sa ding kalibutan no. So while iwan kita nga pangimbulahan subong ko ding ato sa ding mga teachers no, diri sa bilog iya nga pungsod Pilipinas kag bilog nga kalibutan. Ang ginapanghayon nilang salary increase no, tiambot ko dayon ini kay daw may pahayag na to nagligad si
Vice President Sara Duterte Carpio kag ti amuning ang aton sa di makabanan nga kwan no nga Secretary sang Department of Education o kung sang DepEd gati ko pataasan ko no ang sweldo sa mga manunudlo sa public schools no dako ang posibilidad nga mawad-an sang mga manunudlo ang mga private schools naton. O kag masaylo na lang iya kuno sa kwan no sa public sa tito taas matusildo sa public o ang tendency no mapunong naman dinamo naman talambak naman ang mga teachers naton sa mga public schools kag maghulat naman sang kwan no maghulat naman sang ginatawag yung makabanan nga rankings so maparangking ka pa na mo o mapalapit ka pa kuno sa luwag. Pero ti ambot ko din ini no kay ti sa sulod sa anom ka tuig no sa previous administration wala gid mapasakaan increase ang sweldo sang mga manunudlo. Ti anon mo na gani no kay ti ang ato sa manunudlo no frankly speaking no permi man sila iabiga kita ay ni Judith Parinyo no kay ti kada Judith kuno mo Parinyo mo. Ay si Judith kalayo na kay Judith dito pa taga London pa niya si Judith. Lon dito, lon doon. Di ba? No, Sir Errol Liboon, iyan ning kwan mo, iyan ning kwan nga intellectual property. No, kay siling nga ti ama teachers ta no, balon tamang kag sa indi, no? Miga ni nila si Judith Parinyo. Kay kada Judith maparinyo. Pero si Judith taga London, no? Lon dito, lon doon. Tiway sa problema ang mga utang importante buhi. Mula na nang aton nga motos ka buhi ta. No, kung ano man nga mga pagtilaw, no, mag-abot sa aton sa nga pang-adlaw-adlaw, nga pagpangabuhi, ang importante buhi. No, nga sa gihapon may hangin nga nagagwa sa duha ka buho sang mga ilong ta, no, nga naga-enjoy man kita. Ti sige. 25 minutos na nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Adres sa ato sa ringa pagparagad sa ato sa ringa palatuntunan. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ringa Christmas countdown na may nabilin kita 82 dias na lang Pasko na. So do ko dasig lang no sa ato sa ringa panahon dugay-dugay pizza 15 na sa bulan sa Oktubre tuig 2020. Dugay Nobyembre naman. Kag siyempre dire na kita no sa most exciting part ng aton sa ring kabuhi bilang isa ka Katoliko no. Of course number 1 gid nga naga-celebrate kita sang Christmas. 25 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi diri sa aton sa ring pagpanagad sa aton man sa ring palatuntunan. Pabalik na to, unahon takuha ang report ni Bombo Ansidol Sorilla. Estudyanta mapagbinaha diri sa bayan sa syudad sa Bacolod kaya identify na. Di kung tumandok na si Mayor Benitez, hindi na sa mag-identify. Kabalo na sa kuding malugar na ginabaha da. Ti mayon man lang niya, at least may meeting Pero ti mas nami, pagid kung pagkasunod nga adlaw may ara ta solusyon. Hindi nga ti papugi po sa ta, pa-post ta sa social media, sa page ng PIO sa Bacolod para sa pagdayaw-dayaw nga nagagihogid man kita. Ipakita tas matuntuod ano? So mo nang ginambal na ti bag-o pa lang na. Pasige panilagan ta. Ti bag-o pa man lang. Sige. So 26 minutos sa nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Magabalik kita pagkatapos lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahing nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magaglaw
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. It's a medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnu. Sige, balik na rin sa aton sa ringa pagpalagad, oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines Standard Time, 40 minutos na, ang nakaligad sa taknang kalas sa 7 sa gabi. Paano ka mo nagapamati diri sa aton sa ringa para tuntunan, sa zona libre po sa ilagad, Bombo Ponce Espino. Manata ko ang report ni Bombo Ansidor Solilla. May mga update kita sa Bahinsang Manukan Country. Interview din makabanan sa ato sa ring chairman sang Committee on Market and Slaughterhouse, Councilor Celia Flor. Now, kay siyempre ang solusyon ni Mayor Albi Benitez sa mapagbaha diri sa bahin niya sa syudad sa Bacolod, aton man nga hibaloon. Matapos ka nagsapol kay ina sa DPWH sa City Insurance Office naton,
And at the same time, sa bahin man sang aton iyang Vice Mayor. Sa sudan sa Bacolod, si Vice Mayor Elcid Familiaran. Okay, sige, no? So, kay ti liwat nga nagbalik ng operasyon kagabi pa lang, nabalaan ta na ni, no? After nga takaperma sang compromise agreement, no? Ang aton siring nga mga tenants dira sa bahin sang Manukan Country. Sa 15 kagabi ti 14 gid, no? Ang nakaperma nakabalik, no? Open pagkagabi, no? Pero isa ang wala, no? Sa de makabanan, no? So may ara, no? Sang siring mga pamahayag, no? Diri sa ato siring nga makauturan, no? Nga ti ang ining mautod naton nga ara sa Manukan Country, no? May ara sang pagsaka sa renta. May ara sa pagsaka sang renta, no? So diri makabaran sa aton siring nga makauturan at the same time sa aton siring nga mga kabombo, no? With regards sa siring nasambit nga pwesto o kung ang mga naga-occupy, no, sang pwesto dira sa bahinsang Manukan Country. So amo ni ang mga plano na so far, no, sang siring nga administrasyon. So but siringon ti tuloy ang ligaya. Sige ang operasyon, no, makabawi sang income ti kun maka kuan gani kamo makabawi kamo, no, amo na ang pagkuan nyo, ha, amo na ang pag-amat-amat nyo bayad, no, sa bahin sang aton nga kuan, no, nga kung sang inyo nga mga utang. Kaysa sining nga mga Mascara Festival, no, daw amo gini ang isa man sa mga nalantaw naton nga makaganar-ganar man. Sang dako ang aton siring nga mga kauturan, no, specialty sa mga baligya kag ang nagapwesto man, no, dira sa may bahin sa Bacolod City Public Plaza. Kabay pa, no, nga makabawi dira, no, ang aton nga mga stall owners. Di ba, Jen? No, kahapon ti nangin kuan ini, no, nangin magamo ang sitwasyon dira sa may bahin sa Manukan Country, no, hasta gati na ginawa patugan ni mga istorya si kanugon lang sa pagbuto namon sa imo kay amo malang ni galing himuon mo sa amon. No, ti daw kinayasan si Mayor Albi, no, so liwat nga gin pahingagaw tong compromise agreement, no, kag tigin pabuksan o sang gabi, no, ang mga stall dira sa bahin sa Manukan Country. So pero sa lingko gani ang obligasyon ta importante man balik doon taman. Kay way na sang libre sa subong at simpo bisan libre sang una or basta nga nag-occupy ka na, no, sa duta ko sa propiedad. Sa ang nagaparag-iya ang syudad iya sa Bacolod. So muna ibutang ta gid sa kukuti ta wala na libre subong. No, may na lang na gani ano pasugtan nga way business permit, may mga condonation ordinance to sang una, no, sang previous administration, pero tianon mo na, no, kaling kay tiyan mo lang na naka-timing na kamuto silgan sang mayor nga maluluyod, no, si Mayor Bing pro stricto na sa una ni Mayor Bing ti guro way man choice sa mga vendors nato o mga stall owners nato na mabayad magin sila, pero kaling kay tiyan mo lang na bla, no, bangod sa kabuot sang mayor sang nagligad, no, tiguti way gid kamo da iya mga kwan, way ka mo na madiscuss siya, no? So, kamanti, hindi man sa gusto, no? Halitan ka mo sa prangabuyan ninyo dira, no? So, anyway, this time, check natin ano pang latest ni, nga update natin with regard sa issue sa Manukan Country. Sa piya kaninya, si Bombo Ann Sindol Sorilla, i-check natin. Bombo Ann, may gabi, please come in. Bombo Pons, ti bukas na gintanan, no, ang mga stalls dira sa Manukan Country matapos nga alas 10:30 kay nasang aga ginmanduan na ang City Legal Enforcement Unit sa pagpanguna abi, no, ni ang headra si Sir Ray Dimisana nga buksan na ang new pass. Ang new pass amo ni siya ang wala na
hapon sang gabi nga mabuksan kay wala to siya nakasubmit si Sir David Montoya ang tag-iya sinis ang iya nga mga dokumento kay nagtrabaho pa siya bumbupons, no? May private ni siya nga ginatrabahuan. So nakasubmit siya sang aga, nakakomply siya. So nag-promise siya nga magbayad sang 25,000 per month sa iya nga arrears nga masobra sa 600 mil pesos. So 25,000 pesos per month amo nang iya gin promesa on top bumbupon sa 2,200. Klarohon naton bumbupon sa 2,200 uniform na ang tanan kay bigyan naton to kahapon nga daw may ara kay naghambal sa aton nga 2,800 mo pero ang ginhambal sa aton ginklaro gina ni Councilor Celia Flor 2,200 ginaya ang ila monthly bukas na gitanan why na sang problema ginmanduan na sang city legal officer ni Attorney Teng nga tinga buksan bumbupon ting hambal gani diri ni Councilor Celia Flor kung maka early sila kundi mabayad ka sa gin promesa mo inang compromise agreement kung maka early kagani yung bupons bayad sang imo sini iyang arrears rather sa imo nga monthly may 10% ka nga discounts which means before magtapos ang bulan, let's say October nga ni mabayad ka naman sa 2,200 so ay pagkatapos sa October nagbayad ka na so may 10% nga discount yung pilabong bupons ang 10% sang 2,200 nan amo na siyang ma-minus pero dapat top iya pagidya sa imo nga bayran nga ginpromesa mo kay dapat hindi mo na pag na gani tawag sa bumbupons hindi ka mag breach of contract hindi mo na hindi ka na maglikaw sa balayran mo nga ina nga 25,000 nga ginpromesa mo kay base bla mo naman ang rason nga mapadlak ka na naman liwat no so amo ina kung ano ang ginagrihan dira bumbupons no sa compromise agreement nga na kay in fairness bala bumbupons sa lista nga nakita naton kundi sa mga stall owners kundi mayari kita hawid sa ila lista kundi ginatagan sila until September 30 mayari diri bumbupons nga nagbayad siya let's say ang iya nga arrears sa syudad sa Bacolod 259,920 iya ni Nicole bala nga sa Banukan Country nga panag-iyahan bumbupons ni Jeneline ginbayran niya gid bumbupons ang September 30 grabe no nag-produce in fairness sa iya nag-produce gid siya sang 259,920 and 47 pesos pila to nag-produce gid siya sang September 20 yes salita pila to gani kay cutting off ka to oo 259,920 pesos and 47 centavos. Gin fully pay niya gid na iya sang September 23 to 26. Pwerte, no? Tigin palitaan niya gid pagi kay kabalo siya nga by September 30 amo nang ilang nga deadline. So that is why nga ang iban gambal nga unfair man abla sa ilang nga nagpangita gani paagi nga ma-fully pay nila ya ang ina nga amount nga lapit 300,000 bumbukons tapos ang iban niya do amo that's why nga ginporsige gid sa syudad niya sa Raduhan. Nangita gid sila ya medyos amo man ni bumbupons ang iya ni ang iya pagidya ni Nini Lim si Nini Lim Zoila Lim bumbupons ang iyang arrears sa syudad 512,396 gin fully pay niya man sang September sang August 10 to September 5 sabi ko amo na siya kaseryoso to sobra to nga sa milyon bumbupons Oo. Kung sobra to nga sa milyon, kay ginkuha ta ni blang data. Tapos, amuman si Tan Geraldine, ang iyang arrears, bumbupons, 198,000. Gin fully pay gidya 198,712. Amo ni silang tatlong na spare bala
na spare, kundi 5 sila, ang duha to yati why na gid man niya nadala kay updated, ang 3 nga niya na spare kay nag fully paid gid sila ya bumbupon. So in fairness ni sa ila, kumbaga nangita sila medyos nga makaproduce sila tunga sa milyon, 300,000 or 200,000. So ning iba nga ni nga 15 kabilog, wala gid siya nag-minus pares kay Sir David Montoya, nag-minus lang siya 20,000 sa iya nga balance bumbupons nga ariyo may data kita sa iya nga balance nga 698,000 nang minus siya 20,000. So may 678,000 gid siya nga balance. The same is true sa iban. Gin example talang na kay siyang naulihi. Siya ni may pinakadako nga arrears nan. Amo na siya natabo. Pero nag-compromise ni siya since siya ang nabilin bi kagabi, nag-compromise siya mabayad siya 25,000. Tubtob maimpas niya ining iya nga utang nga ini bumbupons nga 678,000. So klaro na pero again, gina-reiterate bumbupons ni Councilor Celia Flor, ang committee chair sang Sangguniang Panlunsod sa Siyudad sa Bacolod, by next year i-amend ang ordinansa kay or may ordinansa ni siya bumbupons mo nga ang ilang monthly nga arrears is rather nga balayran rental is 2,200. So kung gusto mo nga pasakaan, mai-amend mo gidya ang city ordinance na sa market nga rental bila bumbupons. So may amendment gidang matabo kung pasakaan by next year na. Kaya hambal gani Councilor Celia Flor, next week mitingon niya ni magkanay-kanay kundi na plastar na gid man ang tanan sila nagabaligya na gid man pang mitingon niya ni kag i-plastar ni isa-isa. Kay tion na gid man nga pasakaan mo ini so no kay Councilor Celia Flor ang 2,200 nga monthly rental nga ginabayad sining mga kiosko dira iya bumbupon sa may Manukan country, no? So pamatian ta ba ang kabahin lang bumbupon sa pagpahayag ni Councilor Celia Flor. Kaya tapos ang instruction niya sa Apple na actually nitingon ko na sila after sini kay ang gusto ni Mayor nga paano ta sila mabuligan na mag-improve ang ila sales kag mag-ayong ila negosyo. Mangita ko sa ila siguro mga next week pa kay tipatawayan ta ni Anay and then ma-meeting ko sa ila and then mangita kita mga people siguro mga ano gani ko mentoring program and then kung ano pa gid ang mabulig sa syudad. For example, ang ni Mayor kasi may problema sila sa supply sa manok. Kasi mahal. Mangita, kaya ang syudad mismo ang mangita sang supply na barato para makapabarato sila sa ilang bakal. Okay. Councilor, may naghambal nga, patasan man gid ang renta, amo ng plan sang city. Well, yes. So, pataasan gina siguro. Siguro mga next year pa. Kailan, sa kanagituod na, tingnan kung na sila gani, sulong pa na sila, naslingkot tapusan yung labayat, ipataasan. Oo. Pero, ang ilang ang gusto kahit panubuon, silingkot, hindi. Oo. So in fairness man dibla tamaan kanubo so meaning ang city may gid na ano nga pwede siya kapatsaka gid councilor. Oo. Pwede gid. Pila naman ka tuig nga wala So ang kuan ko lang sige lang kay total na proseso pa man na ordinansa na siya, we are revising the market code. And then ang kuan pa na dira maobragan ito resolution siguro next week na kung nakabayad sila sa current nila before the end of the month, every 30th of the month, ang 2,250 nga bayaran nila may 10% discount. Okay. Amo na nga kunay namon sa City Treasurer na pwede kita kahatag discount basta advance payment sila sa ilang at current nga monthly. So councilor, hindi na sila subong pwede ka matumato nga sila tumakakasang closure ng city legal enforcement gid na. Hindi pwede. So ang instruction sa ila submit nila ang ilang compromise agreement sa City Administrator's Office. And then mas makita na sa ma-receive na manawag ang city administrator dito sa nagabantay dito nga poso. Kaghambalong ina nga stall naka-compromise agreement na so pwede na ma-open. Okay, sige. Okay, Bomboan? Bumbupons, no, nabatian naton si Councilor, Bacolod City Councilor Celia Flor. So, klaro naman ina siya bumbupons, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So meaning to say, why nasa vlog ti operate na gid sila ya until
sa sining hasta sa highlight sa maskara or hasta nga makabayad sila. Yes, that's right. No, ano lang gid sila Mintinahon na nila. Mintinahon lang nila kag panindugan gid na nila ya dapat ang compromise agreement nga ina. No, panindugan lang nila dapat ang compromise agreement nga ina, no. So amo ina Bombo Pons, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, and ang ni gani Bombo Pons, so ang hambal gani ni Attorney Ting, wala pa man sang instruction bala kundi luwas dra sa mga market owners bala dra sa may Manukan country, ang sa mga market gid jabla mo Bombo Pons dagko ang mga merkado kundi yung mga arrears man ina sila mga vendors, so wala pa man sang instruction, although amat-amaton lang na sila. So kay nagin check naton with Sir Ray Dimisana, no, sa enforcement, sa city legal enforcement naman niya, wala pa man sang mando when it comes to sa mga vendors sa sining mga dagko yang mga markets Libertad, Burgos kag Central Market diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, no. So Bombo Pons, no, dalon ta na lang ini kundi nagporting ulan kahapon sa pagbubo sang ulan, although nag-subside man siya Bombo Pons after an hour, pero nag-meeting gidayon kaina si Mayor Albi Benitez together with City Engineers Office, Department of Public Works and Highways sa pamangkot bala Bombo Pons kun nga diin nga may mga areas diri sa Bacolod bala Bombo Pons nga gataas yang tubig kag amo na nagaalawas bala Bombo Pons, no. So that is why sa ila man diri iyang meeting nga ginpatigayon abe, it was found out, no, sa meeting iyang ginpatigayon, it was found out Bombo Pons sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo nga gin-identify nila ang pila iya ka mga areas diri sa may syudad sa Bacolod nga amo ni ang ginakabig iya nga critical area nga ini critical area nga ni kag pangitaan nila abi iya sang solusyon sa kun ang problema bala Bombo Pons, no, sining pagluntad nga ini sang pagsaka iya sang big, no. So dire, no, sa update iya nga ginapagwa, no, sining ginhiwat iya nga meeting sang Disaster Risk Reduction Management Office akong DRRMO, Department of Public Works and Highways, City Engineers Office, na-diskusyonan nila ning 22 ka mga problematic areas ang ila na identify kung sa din naglabot sa 0.05 feet hasta 2 feet ang runoff sang surface water. But silingon nga wala na masarangan sang mga drainages Bombo Pons sa ilang meeting ini ang kadamuon sang rainwater sa halos 1 ka oras api or meaning ang pagbubo sang ulan amo nang dagtuga sang golpeada nga pagsaka big. Kay sa ginambag ni isang City Disaster Risk Reduction and Management Office, moderate rainfall ang type sang ulan kahapon kag ang volume sinisang ulan 5.5 hasta 7.5 liters kag sa low tide ang sitwasyon sang kadagatan. So amo ini ang mga lugar nga apektado ya sang pagbaha, no, ang High Street, ang Barangay 12 dira sa SM City Bacolod, ang Burgos Hilado Street, amo ning 22 ka area downtown area, Gonzaga Subdivision, Barangay Villamonte, Libertad Public Market, Central Market, Lacson Hernay Street, Rosario Mabini Street, Gonzaga Lopez Haina, Luzuriaga Gatoslao Street, Gonzaga Mabini Street, ang Lopez East, Lupit River, Barangay 40, Mandalagan River, Santa Ana, Barangay 31, J.R. Torres, ang Gatoslao Hernay Street, ang Mabini Libertad Street, ang Hernay Street, Magsaysay, ang Magsaysay Lacson. So,
propose nila nga short-term plans dire base kay nasa meeting nga ginpatigayon dapat mailis ang manhole cover nga mangin steel grating type ini. So at the same time kinanglan gid ang declogging sang drainage system kay base ginapuno na blabog sa mga basura, pagpadako iya sang water inlets na isama na ang pagpalapad sang opening sa mga catch basins, ang pagpatuman sang maayo kay strikto nga pag-implementar sang pagkuha kag paghaboy sang basura sa mga barangay kag ang paghatag sang pahibalo sa mga stakeholders. Te syempre ang ilang long-term plan nga pagabutangan sa mga diversion channels sa diin diri i-release ang mga drainages sa area pagi sini ma-relieve ang areas ang downtown bala, no? So that is why nga ang pinaka-importante gidri Bombo Ponds ang ining paghaboy bala naton sa aton iya nga basura, proper waste disposal. Kaya amo ni pugong bala sa mga drainages manaton kun nga although makitaan man naton no, let's say nag-ulan alas 3 pagka alas 4 matamat naman gid siya subside no, and amo lamang gid na, although amo lang na iba naton nga mga kauturan nagkala delay nagkala stranded, so amo na yung pwede himuon dira sa syudad sa Bacolod. Actually nagkadto kita dito kay nasa City Disaster Risk Reduction and Management Office no, pero ang hambal dito ni Dr. Ana Pornan sang CDRRMO hambal niya te ongoing pa man ang ilas nga meeting with the mayor te marilis ako no sila sang ilas nga mga statement ako na no pag ang ila nga dugang bala nga himuon diri Bombo Ponds no, but basically amo ning ilas nga namitingan kay ina no sa government center kasunod iya sang pagbubo sang makusog nga pag-ulan diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. How's that, Bombo Ponds? Okay, sige tila umanta base bala kung hasta lang sa plano kita iyablao. Oo, gani man. So amo ina Bombo Ponds no ang ila sini iya nga short term kag ang long term solution nga na-come up kay ina sa ilang meeting. So Bombo Ponds amo ni so far ang update report nato ni madulong para sa pagpangaragad sang zona libre ini si Bombo Ansidol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansidol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 2 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. Tiyan mo na siya. Di damo man nag-comment ka tested and proven man kuno si Mayor Albi Benitez At basi pa man lang man, no? Siya pa lang mayor sa syudad sa Bacolod nga makasulbar sang pagbaha diri sa syudad. Ti damo naman tuod mga drainage sa pinanglubong naton pero ti do hindi man Japon, no? Estimate 30 minutos nga ulan bisan Lacson Street gabaha mo, no? Tehan pa to nagligad nga daw kahapon, ahin pa to kahapon nga lunes nga daw, no? 1 ka oras, mag 2 ka oras guro kag 3 ka oras basi sulob ang Bacolod. Maanaw gurong Bacolod ay. So ko bayo nila kay tinaghunas to gapon, way tinamingan sang taog, may taog pa gapon. Ti siling ko dugay-dugay gawa nga nagtiner tubig sa mga dalanon ta mo. Damo-damo naman to nagkalamumo guro nga mga auto to ka ko nagdungan sa taob. Kaya medyo manubo-nubo, no? So ti kalaguba naman. Okay, sige. Anyway, it has give a chance, no? Sa nito sa bagong administrasyon amo na lang ng rason ta kay manti karon kun sabla na no sa ko komentaryuhan ta ang mayor sa syudad sa Bacolod. Damo dayon troll magsiling ti anti-Albi gam hindi no hindi magsiling anti-Albi no? Tapos hambal nga ti niya bago pa lang gani, no? Bago pa lang gani amo na ginakuan nyo. Ti sige, ti ko mo nang gusto nyo pasugtan. Basta so panilagan nato na kung may mahimo. Sa Sabado no ma-report ni sa kuno sa 100 days. Ti ang spaghetti war din na asta ang pagpangkakasa mga spaghetti wars, no? Di na ni asta ayhan. Ano pa gid report ni Mayor Albi ang kuan guro no sa housing resettlement nga muwat kon groundbreaking to ang groundbreaking sa hospital kung sabagay ti nagsakay na lang na saya kay ti isa una sa sang mayuhay pa niya si Mayor Bing si Congreg ti sila nga duhay ka upod sa City Council man para manas Bacolod no
ano pagid abi, no? Ang kwani, no? Ang Maskara celebration naton diri sa syudad sa Bacolod. Sige, anyway, aton mati man lang kitas niya, no? Hindi man nabal nga paunahan tanang dayon, no? Ang baha bro budlay Solbaroni. So gagmay nga mga drainage sarap pa Japon nga sa lingkod daw mga ulo ka bata ang bagong bunag dalagkong buhos na kag fully loaded sang mga sang mga drainage sa basura, mga plastics, no? Hindi na madunot ang plastic 100 years ka magkaladunot. So adik lagi operation tati do may ara man tatuligad sang kwan, no? Sang ginatawag iya makabanan nga sewer jet na tontobla, di ba daw mo to, no? So bibi pang kwanta na, di na to. Buhi pa to, kapangson pa tong sewer jet, ha? Hindi ba naman tong inapang suyop to bumulit sa mga drainage na to? Ano mo na tani, no? Di naman sa area sang 11th Street, no? Ang tubig daw magulan, bisan 30 minutos lang, gataas mo. So diri sa mga area kahapon, no? Sa Conference Road, sa intersection na blas ang Burgos sa Conference Road. No, grabe man ang tubig da, no? Bisan sa karsada ganing nga dulugom na og galin sa Nupo padalom, no? So ang tubig ya kadamo-damo sa dalan mo. Grabe, no? Kung magduha pa giguro ka oras ang ulan, no? Ti damo gid ang damo giguro nang evacuate to hapon. Damo naman pinang rescue naton, no? Mayo lang ka tinag-untat man dayon. Ang baha sa Bacolod normal lang ina, no? So hindi na normal, no? Kung magbaha abito sa magbaha sa Silay, tinendo din na normal kay do tagsalar ka way nga baha da, no? Ibi Magalod na, Victorias, no? Cadiz daw baha man na, no? Manapla. Hindi na normal kung magbaha tos Manapla kay ti bukid taas ang Manapla. Victorias kani may mga porson mga taas. Kapila pa ikaw lugar diri sa probinsya. Sa Bacolod, normal ang baha. 7 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi tayo tabi si Mayor Salvador Escalante bumulit. No, kay nami maning ila kampanya no. Ako na mo ni ligad dito tikdol ko di kag naka-mention ako na di sang kwan bala sang kampanya sa Makiluhan, no? Do sobra-sobra na gid. Ang aton sini nga makabran nga kwan, no? Especially ning nagabalaligya isda na notice nyo man. Kung magbakal ka mo sang kwan, no? Kung magbakal ka mo iya makabanan sang isda, masigurado nyo ihan, no? Masigurado nyo ihan nga insakto ina sa 1 ka kilo. No? So kung gapati ka mo, tiari no? May nagbutwa na, bayin na lang sa bahala ka dyan sa buhay mo. No? Kung nasiguro nyo nga eksakto ina sa 1 kilo, magsili ka 1 kilo, pila na ka grams, no? 1,000 grams, no? Ay 1 ka kilo, no? Saktong akon nga kuan bumulit. 1 kilo is equivalent to 1,000 grams. No? So, mabaka ka isda, especially mga bangros. Ang bangros, no? Nagahamboy aga kwan subong galabot ang kilo tag 240 250 net lagko na gina no nga bangros sa kilo ti 1 ka bilog mo sobra 1 kilo o tama-tama 1 kilo ang 1 ka bilog nga bangros. Ang isda nga bilong-bilong no 220 240 per kilo. Ang abo amuman no ang salmonite 200 o ang marot 280 man o 240 kung kaisa. Pero kung lagko tag 280. Ano pa gid nga isda alagaw? Siyempre may 350, may 400. Sobra-sobra na iya. No? Amo na kanamit sang lagaw, no? Daso mahal-mahal kay balo ka mo ang lagaw gali, amo na nga nagamahal ang lagaw, no? Kay kwan, no? Nang nagamahal ang lagaw, no? Kay budlay gali na dakpon, no? Kay nga ang lagaw mahulik mo na pagi sa bunit. No? So, mabunit mo na iya ang lagaw. So, kung magamos na, budlay, mas mahal-mahal ya, no? Ng, ang baligya, no? Sa presyo sa isda sa lagaw. Ti para na sa mga isda.
Ang mautan subong ginakilo naman like sang kalabasa, no, bakal ka kamuti. Na kilo naman bakal ka rabanos, bakal ka carrots, bakal ka kamatis, bakal ka patatas, bakal ka saging, no? Bakal ka petchay, no? Nga Chinese petchay ginakilo. Way ginabugkos, no? Ang Bisaya petchay ti ginabugkos na. Pero ano pa gid, no? Bakal ka sa mga luya. Ano pa gid, no? So sa bugas naman, bakal ka sa bugas ginakilo man na. No? So, but sa ganyan gagamit, mga produkto lang ginabakal naton, nga ginagamitan ta sang sang kiluhan. No? So, amo na ni ang gin-topic ko ligad, pero patsimpuhan naton within this week. No? Sa didi makabanan, sa kay Councilor Celia Flor, para mapang-check naton ina. Kay balita ko, yung kilala ko no? Hindi ko lang pag-mention pangalan, pero migo ko gid ni, no? Taga Barangay Villamonte, no? Nga nagbakal sa isda, no, sa may kuanblad sa Palapala o sa may dalumda sa Provincial Capitol, no, bakal sa isda 1 ka kilo, 2 ka kilo, no, gintagduhan niya ka plastic, no, sa lain-lain na lang 2 ka kilo, 1 kilo, no, so kilo bakal sa 240, no, kilo sa bangros. Pag-abot sa balay niya, insaktong kiluhan gintungtong sa kiluhan kulang, no, 20 gramos. O 20 or 30 gramos, no, ang kulang. No? Subot siyon, may daya gid, no? So, pero bakal naman sa isda sa Burgos, tisingan niya sa Libertad, sa Central Market, kag kilohon na paabot sa balay niya, ang daya sa kiluhan da sa 3 ka merkado, tag 40 gramos. Ti imagine nga ginansya ni nila, no? So, hindi man ka muna guro magkalagabaan, no? Hindi ka mo magabaan, may tikman, may mirisi man, no? Sa pagida, mayroon pagida, kalamay, no? May kalamay pagid. Oh, no? Ang, kuwan sina, no? Ang, madangatan ninyo, no? Sa sina, iya makabanan nga, sobra nyo nga pagpamintaha sa inyo sa ni Isig Capriho. Di ba? So, sa syudad sang Cadiz, ari damo-damo, no? Pakita ba mo bulit, no? Kilohan, no? Nga gin pang gin pang tawag siri gin pang palapakan sang sang pison. Pinang konfiskar ini, no? Ti mayugid, no? Nga tikang ini ni Mayor Salvador Bading Escalante, no? Dira sa syudad sang Cadiz, nga tigin no, gin palapak, no, sa pison, no, ang ining mga no, ining mga kiluhan ti kadamo-damo. Ang Cadiz ti number 1 yang sa Cadiz is isda, no, musay lang nga anda isda, no, panagat. Ti isa ni siguro sa mga kwani, no, base ni niya ma-recognize ang number dire bisakon, no, isa ni siguro sa mga tawag sa ni, no, sa mga rason kung nga no, sa didi makabanan nga ang ining nasambit iya makabanan nga no, ining nasambit nga makiluhan basi isa na sa marason nga damo man ang biktima, no, sa didi makabanan sang sining mga nagapamintaha sila sining Isig Capriho. Ako dugay-dugay ako panilagman ko, ako nagapanindahan man ko, no? Nagalantaw man ko sa kung paano nila kiluhon, no? Kita mo may kiluhan, may diskarte na may adjustment na mo. Kita nyo na, no? Especially in manual kiluhan. Pero subong no, uso nga kiluhan, digital, no? Ambot ang digital nga kiluhan, mas may daya pagid na siguro. No? Sobra pagid na guro bumulit kay digital na imo, no? Ikumpara mo na sa manual, no? Pwede mo na ganing manual ya, kwaon mo na ginatungtong nila kay may bugat pa na. No, kung mga gagmay nga palanggana na or labador, o ginabutang na ti bugat sina pila pa na gramos, no? Ang iya bugat. Ti kung kanon mo na, kwaton mo, dako-dako pang kilo sina nga kwan, nga bilin. Ti ambalo mo tinano kwan man ni, sobra-sobra man ni gali ko isa hindi mo na namihimo kay ti because nagadali kabla. Para na manindahan ka, ti di magdangla magtiner kada sa wet section da. Hindi makinanglanon, no? Nga magtiner kada sa bahin sang wet section, no? So dapat, no, sa didi makabanan nga
maglakat ka man dayon. Amo na, no? So, why na sa pinsar, mabi, nga mahambal ka, nga, kuha na, no? Busi siyon maging kunan, no? Pero na, sa ma-digital man subong, butang man nila da, pila, no? Pero na, bakal ka sang, kuha na, no? Sang, isda nga bangros, tag to 40 ang kilo, sir, tag to 80. Kuha na, 280. Tong bangros, muna, may price ba na, no? May unit price, may kilo nga nagagwa da, digital, no? So, anong gagwa sa presyo, amo nang bayran mo? Pero hindi mo na ma-check ang digital na kung may daya na kung wala, no? So, pero sa manual, tiyo mo na iya, daw medyo manotisyahan mo na iya, no? Kag makita mo na iya nga pangdaya sila, no? Madakpan mo na yun. So, pero amo na, hindi nyo man pagpasubrahe, no? So, akon ginapanawagan ko na ni, ang chairman sa Committee on Markets, kaya ako na ginagather ko lang mga reklamo ngayon. Damo na ta reklamo, si Sir Ero Libuon magpanindahan, no? Pertiman, si si Sir delegate, no? Ang aton nga listener sa may bahin sang Barangay Granada, sige, Sir Pidik, manindahan isa, dagoduda man siya, no? Ngati may ara kuno sang daya. Sige, ari sa piakalin niya ang mayor sa Ciudad Sagades, Mayor Bading Escalante. Mayor, may gabi sa imo, live kita diri sa Bombo Radio Bacolod sa Zona Libre Program. Si Bombo Ponce ni Mayor. Bombo Ponce, may gabi kag may gabi sa tagapalamati natin sa imo programa sa Zona Libre. Yes, Mayor. Thank you, Gid. Bauti, dumayo nga atikang ningin himo ninyo ginawi de Cadiz City Government sa pagpumuno ni Modera. Paano naton na materialize ang ining pagpang-confiscate sa mga kiluhan nga may mga daya, Mayor, dira sa syudad sang Cadiz? Do regular, may bago kita na market superintendent. Do regular na naton sa buong activity na ma-check sang kiluhan naton, no? So, actually part ng trabaho sa aton mga market personnel is really to see to it na ang mga kiluhan are eksakto, ang cleanliness ng lugar and so on and so forth. So through the month na sige testing mo na support naton mga 32 kabilog kiluhan. Wow, sa kadamo-damo gali, no? So I'm sure may daya ni. Well, ating iba ng hambal man niya kung madakpan mo ating kiluhan naman, may diferensya, kitaan naman mo. Siguro nagtiga na ang spring o nagluya na ang spring. Kasi pero ang puntos na natin, eventually, mabalaan mangyapon, no? Sa tanang, hindi ang buying consumer nato. Yung mareklamo, hindi mo ang kwan, hindi mo ang kinilo na ginabakal nila. Oo. Gani, no? So, mostly Mayor, sa lingwaning ginang Cadiz, apo nagban pangisda, no? Ti laban-laban ini tanang kiluhan di ginagamit ni pagkilo sa isda. Yes, kilo sang isda, kilo sang karne, baboy, uga, depende ko na anything na ginakilo nila. So kita agi. So na may ara magijaga complaint na ini na tiyanggi paliyo ko check lang inyo ang ila kilohan kido hindi kita mo. So amo na sa number ko na support na siya sa mga binulan na nag-alagi na sige naton testing mga kilohan. Okay. So manual and do may digital man, no, Mayor? May manual, may digital, no, may ara may kabit-kabit mga ni. Ang kabit-kabit na sa na amo na siya, no. Actually damo and there are still others na due time ng diferensya siguro sa kadugayon ang mga sobra gid na pagdaya mo lang ato confiscate. Okay. So after sini, Mayor, so confiscation lagi ang inyo ni and then may warning. May mga warnings, kasi may market code kita mo nang ginagamit na may mga warnings and everything. Pero ako nakita ni Bombo Ponce, this will be the basis. Okay. Nakiti nagtapos ng aton new public market. So eventually i-award ni naton, no, sa mga unahon naton ng existing na mga stalls, no. Mga stall owners. So kung batinggilan ka daya, atrasado ka magbayad o wala ka gibayad, dasun madakpan ka pa ng kiluhan mo, may diferensya. These are points na add sa imo. No?
nagabuhin sa imong credibility. So probably by the time will come na ulihi kaya sa pili. Kaya unahon nato itong mga good standing stall owners. But anyway, ako gina-preempt no, ang atong eventually na ordinansya ng mga supersede no, sa distribution sa atong bag-o na stalls sa new market. But most probably, amo ning recommend ko na basis, part of the basis no, ng mga good standing nato ng mga stall owners will be given also priority to select para man sa ila gusto. Oh, okay. So Mayor, pwede tayo mabalaan sa pag-check ninyo, mga pila ka gramos ang daya? May ara din ganito 200 grams. Grabe Bilang ba? ang isa mo kilo 800 grams na lang yung bilhin. No? May ara man yan na 50 gramos na pero masupot ng black pwede gid makoreksyonan no kung aga kung serious kasi mo negosyo tungtong mo nang imo kiloan na check mo kung 0-0 siya ka magsugod mo balik. Oo. Ara gid yan natin siyempre may mga style man sila na magdaya na madakpan mangyapon at the end of the day. O mayo lang kay at least aktibo no Mayor ang inyo dira nga market supervisor kag ginapatuman gid bala no kay kalaw ay man nga mamintaha kasi sigmo ka pareho bala Mayor. Correct na siya. Sakto na siyang nahambal mo natin. Pwede mo lang mabuhay sa eksakto nga mamintaha kita, man. No, easy come, easy go. Kung naman dito nga budayan, kasi dito mo maganda ang pangabuhay sa kalibutan na hindi madala sa isang kadlaw na magpangabudlay, kundi serious. Sa malawig kang consistent nato na pagpangabudlay, kung trabaho, kamit gina nato ng aton handog. Pero hindi paagi sa magtunto sa aton ni Sigataw. Oo, okay. So after sinabot ko na pinsaran ninyo Mayor, ngati dapat may monthly kita abi nga calibration da or to check no sa mga kiluhan kag mabakalang gid abi kita sang kiluhan ngati accredited man abi nga mga supplier o kun ano. Well, actually ang aton ginhimo hindi man ta ka-intra no sa day-to-day activities ng ating mga stalls kasi hindi man ginatanan ng stalls may gamos na. But ang aton niya pati kayo no, nabutang na lang kita kiluhan ng bayan, timbangan ng bayan, actually what they call it. No? So revive na natin, pakanyara na kami subog na ginaplastar na sa aton market. So sa aton mga konsumidor, you can always test no, sa inyong ginabakal, tungtong na nakadali, wala na bayan, then you will be sure na ang inyong ginabakal, eksakto ng timbang. Amo magani no. Sige, anyway, at least no. So mangin example man sa tanan, mayo kati no unahan mo gid sa kadamo-damo gid ano sa mga gid pang so lasak ti hindi na gid mapangpuslan nagnilipis na gid Mayor ang mga kiluhan no. Wala na laptang gid ang kambalan ko gani kinantis na mag-andar so pison. Linggo po hindi nato na pangayuon ng ano. Kilo? Panghatag ko to sa mga manugutan dos bukid no, at least kabal. Oh. Reperon dal di rin galing ang layi galing hambal na dunoton gid i-dispose gid dali. Kasi okay wala tabihin ko. But then again it serves as a lesson no na hindi gid pwede. Sabi niyo mamintaha, we will be happy at the end of the day na nami ang ibubinta so imo ito konsumidor din ang balik kay perdi kasi at sanggi na negosyo kay ang isang kilo baboy 80 gramos ang perdi yan negosyo di wala siya kita so manabasili ko na let's do what is right wala na sundod lang lahi wala ni problema matawa yung pagkabuhi natin. Correct gid. Sige. Anyway, congratulations sa inyo dira Mayor. Anyway, anong mensahe mo sa mga pumuluyo mo dira sa Sudad Sangkadis sa Mayor? Well, first of all, salamat Bobo Ponce sa kay kayo na naginhatag para maka-air man to sa kahanginan. And sa pumuluyo sa Sangkadis, rest assured ang inyong gobyerno will always look at the welfare of everybody. Hindi lang ato mga empleyado, hindi lang ato mga stall owners, mga negosyante, but likewise aton konsumidor sa paglantaw nato no, sa aton day-to-day activities. No? Ang inyong gobyerno will always look for what is best and what is right para sa tanan. Gusto ko na ako i-mensahe sa subukan. Sige. Mayor, salamat again and mayong gabi. Thank you, Bobo Paul. Thank you, and mayong gabi liwat sa tanan. Sige. Si Honorable Salvador Escalante, ang Mayor sa Sudad Sangkadis. Ang konti makabanan sa bahin sang sining mga kiluhan nga may daya.
no nga lasak no sang pison, no? So tag 200 grams, 300 grams, sobra-sobra naman na. Motogling sa linggo na hindi to 40 grams sa tag 400, 300, no? Dari mga daya. Sa aton sa may bahin sang sa bahin sang sudad dia sa Bacolod 72 ka mga may daya ka weighing skills. Tanan pinangkuha ni sa bahin sang public market sa sudad sang Cadiz ang pangguba kay na pagi sa pagpalapak sang pison, no? Ti ara, no? Sa Makabanan I think presensya, no, sang aton siring DTI Provincial Director si Ma'am Rachel Nofable, no, and the rest of the others, no, ato mga PNP personnel, no, ang nagkwansinin, no, nagpatigayon sa Makabanan sa siring ceremonial nga distraction sang mga depektibo, no, nga mga no, depektibo makabang nga mga kiluhan. So nami man na kay minurso ang kiluhan ng bayan, no? So ti paratis plariho bala, no? So ti amo ni sa Bacolod, no? Sa una do may-ari man di, no? Kumo dumang sino pa to anang chairman before sa kay sosway mato lampagak mato nga klasik konsehal nga chairman sa Committee on Market da, no? Nga si Orula, no? Lampagak nga klasik konsehal nga chairman sa Committee on Market. Why gito sa may na kwanto, ay gito sabay paggiho sa sentra sa mga merkado naton, no, pinabayaan man, no. Salamat gani ko ay nagdaog. Kito wala man performance ng klasik konsehal na o sino pagida. Ti subong no, taga Chansas Councilor Rosilio Pro. Palabot yun siya kay kwanta na nato na di nagligad kay ato nagagather ta mga ebidensya. Papakita ko na sa inyo bla, no, kumanindahan ko may mga file na ko di. Mindahan ko ulit sa mga tatlong merkado na ginabidyuhan ko na ko pilang kilo tapos paabot sa balay may kiluhan mo ko takon sakto ged ginakilo ko man damo kulang kadako 150 200 grams kadako na nga bagay, no? So ti na pagpangtunto na, no? Pamintaha sig ka pareho tabla. So mga tsimpo mahal ng tanan ti baw maluoy man kamo. Balikdan nyo man ang ginalukdot ang krusubong daw hindi na naton mainsindihan. Ang isa ta kalibo daw sinsilyo lang. Tanan nga mabalaklon daw hindi naton makuan. Hindi naton tawag sa gini, no? Hindi naton niya mapagar ang pagsaka, no? Sa mga presyo sa mabalaklon. May kiluhan man di kita nga ginpang distribute na sa mga markets naton. So i-review naton no, kung ano ang kung ano ang madangatan siya, no? Ti kun ara pa na basi way na to, basi gin pa kilo na to. Ang bulos na mga digital laban kalabanan digital nga kiluhan. No, nga may daya no? Siyempre, ala nga may hindi ta pabalon nga wala daya. May daya gid na bisan gamay-gamay lang. Pero masupot man. Sige, no? Simpuan nato na isa nga semana interview sa chairman sa Committee on Markets. Anyway, congratulations nila, no, sa team ni Mayor Bading Escalante. Iti na ninguha sa gipamunuan gid nila niyo. I hope this will serve as a example, no, sa pila ka mga LGUs nga maghimo man kamo sini, no, nga mga tikang para nga ti everybody happy kita. Di ba? No? So magakabuhi kita sang tarong, no, diri sa ibabaw sa kalibutan. Kay ti magkaladula magikita diri ti pasensya na lang, no, kun diin kay mo iya makadtong kalag nyo, no, basta ti isa sa aton may nahibulan na. Kun kabalaw na kun diin kita mo din makadtong kalag tay kun madula kita diri sa kalibutan, no, pagpununto sobra-sobra pagpununto hindi man na mayo may malain man na nga magbalik sa imo, no, ang lain paglapa kun magkalalupog kag hindi ka nakalakat da. Because ang sobra-sobra mo nga pagpamintaha. 29 minutos sa kaligad sa tak ng results sa gabi. Balikan ta report di mo Dennis Rubica, report di mo Gracelyn Lobaton. Dari sa aton sa ring pagpalagad at kita mga panumdom, standby.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanong? Balik na rin sa aton sa ring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Check natin is time report ni Bombo Dennis Rubica. Now, dari man sa bahin sa aton sa ring nga pagpangalaga, dari sa aton sa ring nga palatuntunan. No, okay man ko na, no? Ang pagpakigrelasyon din, no, ni Governor Bong Lacson sa kay Negros Oriental Governor, newly proclaimed nga gobernador sang Negros Oriental, no, Roel Digamo. Di makabanan sa bahin sang siring ginarso man, no, nga Negros Island Region, no, kay ti masadya pa ini kay daw ambot, no, pangmiyon talang no, nga bangin maayo, no, ang madangatan, no, sang pagkambyo sang liderato dira sa may bahin sang probinsya sang Negros Oriental. Ano muna kay si Gobernador Henry Teves dira, no, kasaho na gani iyang kwan, no, magpangalaga sa sulod sang 3 ka bulan tapos pitik sintas, no, golpeada lang iya makabanan, no, nga kwan, ano, nga naguntat. Oh, kasi diri kag makambyo na ang administrasyon. I-check naton, no, sa makabanan interview ni Bombo Dennis Rubica kay Governor Bong Lacson. Diri man sa ato sa riga pagalaga din standby kamanda, no, Bombo Gracelyn na baton kay no idason ta man na bumulit, no, si Bombo Gracelyn para isahon ta na lang ni, no, budgeton ta lang ang oras ta. Diri man sa ato sa riga nga pagpangalaga. Sige, no, so ti ang Negros Island Region dugay naman nga ginaduso na tanabot kun ma-materialize ini in 3 years, no, antes ang eleksyon naman by May of 2025, no, kay kung kita laya pa ng tawon, no, daw ka namin nagintani kung magabalik na kita, no, diri makabanan sa bahin sang siring sang una ti nagakuan kita, no, gina-enjoy ta nato tani ang Negros Island Region, or ginatawag mo ta sa una nga Region 18. Diri sa bahin sang Negros Island Occidental and Oriental. Sakta sa pagkalinya, Bobo Dennis, Mega Bipres kamin. Bumupon sa sining pagbalik na pagpungko ni Governor Roel Digamo sa Negros Oriental matapos nga siya sa direktang adlaw ti agin proklamar agin bayaw ya kamot sa nagdaog, no, nga gobernador sa nya Negros Oriental sa tutulugan nga Mayo nga eleksyon. Gin pahag din ni Governor sa kay Bramusan Ligad nga semana ligad ni Biyernes nagpatagon sa Governors League Assembly, no, mga gobernador galing kay daw pilantok bilog aten ko daw unsi lang, no, kadamo sang way tambong sa sining assembly sa nga mga gobernador sa pungsod Pilipinas, no. So dito bong pons gin kuan man gin
balan ang pila ka may importante man nga issue abi bombo po so kagadriya nakuha sa Pagis Governor Lacson kung anong yan sini pananawan so sining pag-proklamar ako pag-declare kay Ruel Digamo bilang gobernador sa Negros Oriental. Sila ni Governor Lacson nga okay mo may problema kay since pa man niya ang Negros Oriental Negros Oriental wala man niya sing maayo man niya ang relasyon kasi legal pa nga mga administrasyon especially bumbosong pag NIR kon pag Negros Island region sa Oriental Occidental. Hindi ako naman niya sa Comelec problema respetuhon tanaya kaya naman sa Comelec okay mo yung magkapadayan magyapon niya ang maayong relasyon no in between sa magtimbang probinsya Oriental Negros Occidental kaya bukan siya nagpungko man si Teves bilang pila ka bulan mga tatlo sobra iti way niya padayon man ang mayong relasyon sa Oriental Occidental sunod pa gobernador nga bisan sino madi mapungko sa Oriental ining duso no ning liwat nga pagbuhi sa Negros Island region ngati amo nagpo sa karon ang mangin masunod nga priority sa mga kongresista naton diri sa Negros nga ginasuportahan sa Visayan Block no kay after itong natapos na ining postponement sa SK barangay election amo naman ang mangin prioridad ko sa aton mga kongresista diri sa Negros Oriental Occidental ining hagda nga pag buhi sa Negros Island region. Kaya hindi man nangin sining Governor Lacson, hindi man namangin sa vlog na sa sining handom liwat naton nga ibalik ta Negros Island region kung si Governor Digamo man niya magapungko liwat dira sa may Negros Oriental. Pamatian ta si Governor Eugenio Bong Lacson. Well, you know, if that's what Comelec says na si Governor Digamo is the true winner, then so be it. No, I think they cited the reason. I think they even cited the Supreme Court. No, so I'm not a lawyer, so we as a league. We are ready to work with whoever is the governor of Negros Oriental. You must remember last time the Governor Digamo was also with us, and by the way, Governor Teves was also in that General Assembly meeting, and of course, I asked him how is our NIR, and he gave me a thumbs up. No, so he also wanted to also push it, no. So either, no, if it's Governor Teves or Governor Digamo, I don't see any problem as far as our creation is concerned. Bawang po sa moto ang payag ni Governor Lacson. Gawin na iya. Napsili magpungko tuloy-tuloy naton for Negros Island region. Bawang po. Okay. Manapilatan ka mga update report ikan sa Kapitulo Provincial. Inis Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Salamat sa kay Bombo Dennis Rubica, oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 47 minutos na. Ang nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. Ang sa kaso di Governor Well Digamo, na may emisaryo kita nga ti, as nga sini pa sa makapungko, ini isa na maghatag sa interview. Sa pila ka mga nagapininawag siya, especially ang ining mga katapo sa media, no, sa dito makabanana, no, there is sa Negros Island sa Oriental kag sa Occidental. Kaya ko ining balita no, ang natabo, no, sa dito makaba pag bag-o sa pagsulod sa impormasyon dira sa bahin sang area sang Negros Oriental. No, but siling unti mabalikid man gali, no, bilang gobernador si Digamo matapos nga gin-declare nga no isan sa tong kanimsek ya. Panini matugli matuntuod niya pangalan pero ambot nga ang nasulat to sa baluta sa official balot, no, sa Commission on Elections. Sige, bukas, no, selebrasyon niya makabaran sa World Teachers Day. May mga aktibidades man ang aton sa mga grupo sang manunudlo dira sa bahin sa Negros Occidental.
na interview ni Bombo Gracelyn Lubaton ang PIO kon Public Information Officer sa Dili Makabanan sang probinsya sang Negros Occidental. So may mga programa patigunon niya Makabanan for the past 2 years, so magbalik sa face-to-face classes ang ang ini mga programa, so nami man at least mata enjoy 1 month na lang gali ang nabilin makuana kita face-to-face classes 100% na face-to-face classes Makabanan sa ato sa ring mga taga-Paramati sa bulan sang Nobyembre. Nabase man na isairan sa saring bag-o nga administrasyon diri sa may bahin sang pungsod Pilipinas. So duwa ini ka mga punto nga bungat sa aton ni Sir Ayan Arnold Arnaiz ang PIO sa Negros Occidental DepEd Negros Occidental diri man sa aton sa ring pangalaga. Sa isa sa mga nalabot ni ni Bombo Gracelyn Lubaton diri man sa aton sa ring pangalaga. Sige, sakta sa Bombo Grace sa ring report. Bombo Gracelyn sa report, please come in. Bombo Pons. Yes, go ahead. Happy Teachers Day sa aton sini nga mga teachers Bombo Pons worldwide, kag syempre ini nga tuig ginakabig tagin nga blessing para sa aton tanan kay diri sa pungsod Pilipinas nagbalik na kita sa face-to-face classes, although nga hindi lang siya galing full blast pa kay ginawala ta pa ang bulan sa Nobyembre diri sa aton pungsod nga makabalik kita sa 100% nga full full na face-to-face classes. So Bombo Pons regarding diri sa handa naton sa sining madako man nga celebration was ang World Teachers Day. Babalik kita sa normal, pero may face mask lang sa gihapon nga nasuksok kay sa kada eskwelahan iga-celebrate ni naton with the presence of students and of course our celebrators amo na ang mga teachers naton. So diri sa DepEd Negros Occidental ang aton sining division kon ang opisina naton may ginpreparar man para sa bilog nga teachers nga ari diri sa probinsya. So may sila sang morning program and then meron man sila sang afternoon program. Bombo Pons. So sa morning nada ang tawag ba lang may contest na sila virtual contest. So ang ila sining contest amo na ang pagpakita man sa mga abilidad sa aton mga teachers ang tawag nga Guro Galaw Dance Showdown diri sa aton nga probinsya. So i-premiere na siya was nga adlaw sa aton sining Facebook sa ilang Facebook page kaga sa hapon naman Bombo Pons may ara sang recognition para sa ating mga teachers dira na tagaan sang award ang mga manudlo nga nagdugay na nagdugay na sa ilang serbisyo kung may ara sila 30 years nga length of service mga more than 30 years kag ara pagid ang service award sa mga teachers nga more than pa sa pila na ka oras kasi sa adlaw matudlo more than panginahimo nila may ara pagid sang extra effort aton nga mga teachers nga ginahimo although hindi man tanan pero may ara gid siya nga mga nagahimo pagid sa mga pamaagi nga hindi ta ma-imagine nga kaya yagal imuon para sa ila lang iya nga mga students Rason Bombo Pons may ara man siyempre mga estudyante sa kada eskwelahan hindi na paulihi kay sila gini ma-prepare sila ni ma-facilitate sa mga programs para sa ilang mga teachers aran dira ang paghatag sa mga flowers, mga letters, mga regalo kung ano pa nga pangabudlayan gid sa aton sining mga estudyante. So imagine 2 years ni nga wala kag way back 2 years grabe ang paminsara sa aton sining manunod kung paano sila
no, ang DepEd, ang Central Office, paano sila makadulong sa quality education closer bisan pa nga pandemic, no? Layo sa eskwelahan, wala sang mga nagakatabo bala sa eskwelahan ang danta, no? Kagati ang ila Cebu nga team amo ni ang the transformation of education begins with teachers. So ini nga team bumapon sa inspire man ni sa tungod nga nag-abot, no, nga COVID-19 nga pa-stop gid sa aton sa mga estudyante ta teachers nga magkadto sa eskwelahan kag dira iya ang nga tawag nga center o kun base, no, para sa edukasyon, no, nga ginatawag. Okay. Opo, sumatian tabi ang pahayag ni Sir Ian Arnold Arnaiz, spokesperson sa DepEd Division of Negros Occidental. 5 to Wednesday is the World Teachers Day. A National Teachers Month that starts September 5 and then it will culminate sa October 5. Sa division level, we have prepared, kaya duha ang nag-prepare. First, ang mga student government officers na doon. Medyo short preparation na kay bago lang na-elect man ang aton federation officers, so medyo short man ang ila preparation time. Pero ang ila virtual, ang ila activity, niyara sila guro galaw nga daw dance showdown, wherein ang mga teachers na from the different districts na grupo-grupo sila, and then they created this video nga kasao sila. And then ginasubmit nila for judging social media kag ang judging sa mga judges. And then in the afternoon sa October, so sa morning na siya sa October 5, so it will be premiered through the Facebook page of the Youth Formation sa Negros Occidental Division. Yes. And then in the afternoon, ang iyan ka division office naging prepared niya through the Human Resource and Training and Development section, mahatag recognition sa mga retirables, ang mga manug-retire nga mga teachers, ang mga service awards na ipanghatag sa mga 25, 30, 35, 40 years in service na. Pero at the end of the month, medyo hindi siya mahingagaw sa October 5. May ara pagkitaya sa recognition for teachers which is called the Teacher Ikaw Na. Iniya base iniya sa ilang submission sa mga accomplishments nila. May ara kita mga recognition for the teacher 1, teacher 2, the different positions of the teachers na available sa aton ng mga school. So, amo na sa mga amo naging prepare for the World Teachers Day nga celebration. Sir, aning adlaw sang World Teachers Day, may mga presence na sa students sa school? Well, actually, kaya World Teachers Day nga maskin sa una pa, hindi na siya holiday or hindi na siya kaya tungod na ang mga bata, sila na ang nag-prepare sa eskwelahan sa mga programa nila para sa mestra nila. So, it's usually led by the student, pupil or student government, no? Ang SSG kag SPG, sila nang nag-organize. Amo na nga aragin na sila during the World Teachers Day in school. Kasi sila man ang naghahatag tribute, sila man ang nagpasadya sa mga teachers nila. Kasi kung wala sila sa school, wala sa may mahatag honor sa mga maestra. So that's why ara sila. Kag class days na siya, why na siya ging declare as a holiday or no class day. Amo lang nagaling during that time, puro programa lang ang ginaubra nila sa sulod eskwelahan. So more or less, mas sinara sila sa school, wala pa sila gyapong klase. Oo. Kagati, mga 2 years man, wala, sir, naka-celebrate with the presence just ang student, no, sa eskwelahan. So, nami ka nang balik na subong. Anong imo, sir, Mayara sila mga school-based activity, na sila man yung prepare dito, mga SSG nila kag SPG. So, amo niya, base sa most probably kaya sa October 5, may kanya-kanya activity in kada school. Okay. Sir, anong imo nga mamensahe sa imo nga mga co-teachers sa sining palabuton nga World Teachers Day, sir? Oh, well, the Schools Division of Negros Occidental really honors our teachers for their dedication, for their hard work, for their commitment to their sworn duties and responsibilities.
So ang ginahambal tala sa terming ginahambal sa division sa aton mga manunudlo nga magpadayon lang kita, may mga kabudlayan, may mga limitasyon kita nga gina-experience, pero magpadayon kita kay tungod amo na ang aton naging panumpaan na obra. Dapat naton gid yatag ang maayo nga serbisyo sa aton nga mga estudyante. Ano po? Yes, may pagitani no kung bala nga tawag nga salary increase mag-abot ba. Sama na siya. So, kapon sa piyak nga bahin, no? Ang DepEd. Grace? Yes? Reserve na lang na. Okay. So, pamapon sa muna ang report na nagikan sa patrol, ini si Bombo Grace, Lynn Labatol, para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, sa radyo. Bombo! Sige, salamat sa patrol, sa kay Bombo Grace Lynn Labatol. Report, no? Balaon na ito rin buwasa, no? Saksihan taman, no? Sa rin ba kabanan ang ining nasabit iyang serbasyon buwas, no? Advance Happy World Teachers Day. Buwas nga daw. Nasa lingko natin, mga teachers naton, mga baganihan ini, mga modern day hero ini. Sige, no? So, kabay pa nga ti mahilang aton sa ring alawas, no? Kag, siyempre, pasalamatan, tamas gyapon, no? Ining kabuhi nga ginhatag sa aton, iya makabaran sang aton nga manluluwas sa matag adlaw nga tanan. Alalay, tiyempo naton rin sa aton sa ring pagpalagad, 1 minuto na nakaligid sa takdang last 9, standby na kamo sa Santos nga Rosario. Martes, subong ang presentasyon rin sa aton sa ring pangalagad, pizza 2, o kon pizza 4, sa bulan sang Oktubre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May nabilin 82 dias na lang, Pasko na. Ang ilagad si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upapo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa.
Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagiparamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo,
luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidya tong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon.
kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit,
Pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinigidyaktong man akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon,
o mahinuklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imubugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw, nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun, we're here
for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,